dalan sang Ginoo, nagapanaksi sang kabuhi sang Dios, nagatinguha sa paghimo sang maayo dira sa aton isigatawo. Amo manikro nga cross nga magadala sa aton sa ginatawag kabuhi kag kaluwasan. So ang cross nga panginmatyan sa Ginoo ginlansangan sang aton Ginoong Kristo nagahatag sa aton sa ginatawag paglaom nga sa ulihi nga mga inadlaw kun mangin matutom kita ka mangin tampad kita sa aton pagsunod sa iya mangkon naton ining kabuhi kag kaluwasan. Kag subong man ang cross nga ginasaulog naton nga ang iya nga kapistahan kag ginahimaya naton nagadalaman sa aton sang tagsa-tagsa ka meaning kag kahulugan sa aton nga pagpangabuhi. Ang cross nga ginlansangan sang atong Kristo nagaimbitar sa aton nga sa tagsa kapag himo naton sang maayo nga butang no ginahimo naton nga may kahulugan kag ginahimo naton sing bugtos para sa iya. Kag paagi sina nga bagay kag butang sa aton nga pagpangabuhi kag subong man ang cross nagahatag sang meaning kag kahulugan sa tagsa ka ginahimo naton labi na gid sa aton pagtuo. Nga nagasimba ko, nga nagapangamuyo ko, nga nagahimo ko sing maayo. Ini tungod tanan sang cross nga ginadala sa aton. Ano ginadala sang cross? Ang kabuhi kag ang kaluwasan nga gindulot sini paagi sa sakripisyo sang bugtong nga anak sang Dios. So ang tagsa nakon kay ginahimo, ginatagaan sang kahulugan sang cross. Kay kahibalo ko nga sa tagsa kapag himo nakon sini, no nagapalapit ako sa dulot sang kaluwasan nga ginhimo sang Ginoo didto sa babaw sang cross. Madamo nga salamat Father Juji sa imo nga pagpaambit sang imo reflection upod diri sa aton sa kahanginan. Kabay pa nga ini makahatag inspirasyon kagiya sa aton mga kauturan nga padayon nga nagatinguha sa pagpanglakaton sa pagsunod kay Jesus Maestro, dalan kamatuoran kag kabuhi. Mga abyan, tubtob na lang anay kita diri. Opdanay naman kita liwat, buwas, amo man gihapon nga oras kag sa siniman nga istasyon. Akon gyud ginapasalamatan ang aton mga Pauline cooperators, collaborators, benefactors kag tagdumalahan sang sini nga istasyon. Kung gusto ninyo iupod ang inyong intention sa amon pagpanganguyo, ipadala lang ninyo ini sa Pauline's Media Center Bacolod, Daughters of St. Paul, 29 Corner Hernaez Sinari Streets, 6100 Bacolod City. Telephone number 433-1648. O kung sa Daughters of St. Paul, Iloilo, 425 E. Lopez Street, 5000 Haro, Iloilo City. Telephone number 320-9487. O kung mag-text sa 0943-541-0771. Sa ngalan sa mga mothers and daughters of St. Paul, ini si Sister Mercy Rosano. Kabay nga ang pagyudait ni Kristo nga amo ang dalan, kamatuuran kag kabuhi, magpabilin gid sa inyo tanan. Ini nga programa hinadulot sa inyo sa mga Madres and Daughters of St. Paul kag sang Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo. Bombo Radio Bacolod. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress.
Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang
Nakaibalo-bala ka mo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo, ka mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ring ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa-relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagkakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtub 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman kamakalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice sang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 35 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Maayong aga Pilipinas, Western Visayas, Syudad sang Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental. Nagapangalagad na ang Bombo Reports First Edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 14 sa bulan sang Setyembre sininga tuig 2024. Inyong mga kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Kita ang mabatian sa 630 kHz frequency sa inyong mga radyo, kasubong man paagi sa aton nga Bombo mobile app, kag sarang mga tablatawan live paagi sa aton nga official Facebook page, kag sa aton nga live stream sa YouTube.
Sa aton diri nga mga headlines sa balita lokal, maulanon ang tiyempo diri sa karona sa syudad sa Bacolod kag pila ka bahin sang probinsya sang Negros Occidental humalin kagabi nag-ulan-ulan diri sa syudad sa Bacolod and kahapon may ara sang pila ka mga residente nagikan sa naglain-lain nga mga barangay diri sa syudad ang nag-evacuate bangod man sa pagsaka sining tubig tuga sang pag-ulan nga ginatuga sining southwest monsoon o kon ining habagat nga ginpa-enhance ni tropical storm Ferdy. Mag-checkar kita karon sang pila ka mga evacuation centers diri sa syudad sa Bacolod with Bombo Gracelyn Lubaton. Samtang sa balita nasyonal kahapon nga adlaw Setyembre 13 kadlawan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ika-67 sini nga kaadlawan and nagpabutyag diri ang presidente nga ang iyang handom ang iyang birthday wish is mag-improve ang living conditions sang mga Filipino farmers kag sang ilang pamilya especially sa bahin sang sektora sang agrikultura. Giparegayon man nga programa didto sa may Malacañang kahapon kadungan sang kaadlawan sang presidente. Sa dugang panaton nga balita nasyonal, si Pastor Apollo Kibuloy nagplead sang not guilty sa qualified human trafficking kaso batok sa iya kag sa apat ka mga co-accused sini. Magapabilin ining si Kibuloy sa Campo Crame sang Philippine National Police ang iapat ka mga co-accused mula yang pagkasaylohon sa Pasig Jail. Iti may ara sang security nga bahin bala o kon may ara abis sang gina-issue dire may kaangtanan sa kay security risk ni Kibuloy. So magapabilin siya sa custodial center sang Philippine National Police sang sa ibutang ini sa isa ka regular nga prisuhan. Samtang ining doppelganger bala ni dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Goo nagatubang na sa National Bureau of Investigation. Ining si Catherine Salazar medyo chinita maning iyang itsura laba ang buhok itom ang buhok man may glasses man ini siya ti ginalantaw nga do ginpatalang ya kuno ining aton nga mga otoridad ginpatalang ya kay ti isa ini siya sa mga nagfacilitate man sa pagpanotaryo balas ang counter affidavit ni Alice Goo apisar nga wala na diri sa pungsod nakagwa na gali sa luwasang pungsod ining anay alkalde imbestigahan sa karon kumyara ginmambalas ang pag-mislead nga natabo may ara gin mambalasang tuyo or ginhimo nga pag tuyo nga may ara sang idobol sa kay Alice Goo agod nga mapasala ining aton nga mga otoridad. Ang taon mo sa malapitan hindi man gid sila anggid itsura ni Mayor Alice Goo. Sa balita international, si Pope Francis gin criticize lunsay si Kamala Harris kag Donald Trump. Ginambalan ang mga Katoliko nga mga Amerikano nga pilion na lang kung sino dira ang lesser evil. Sino kunong hindi mas evil sa duha. Kay ti duha sila nakaangkon sa kritisismo nagikan sa Santo Papa natuhoy man sa pila ka mga issues. Natuhoy sa ilaman nga mga panindugan kag sa bata sa ilang debate nga ginpatigayon sang tinalikdan. Philippine Standard Time 40 minutos ang nakaligad sa takna alas 4 sang aga. Nagapig-angot ka sa karon kay Bombo Gracelyn Lubaton. Mag-checkar kita sang mga evacuation centers diri sa aton sa syudad sa Bacolod. Checkar natin dito sa may bahin sa Barangay Sumag. Dito madamo dito sang pamilya nga nag-evacuate. As of 11 p.m. kagabi mga kabombo, ining si Tropical Storm Bibinka nakasulod na sa Philippine Area of Responsibility and may-ari na ini siya sa karon sang local name nga Ferdy. Letter F kita sa karon. Tropical Storm Ferdy. Ang sentro sang mata ni Tropical Storm Ferdy ang nakabase 1,285 km east-northeast sang extreme northern Luzon. Nagapadulong ini northwestward sa 35 km per hour kang miara sang maximum sustained winds nga 85 km per hour malapit sa sentro kag gustiness nga tubtob 105 km per hour. Mahinay man lang ining siya
Ferdy actually, no? So wala man sang tropical cyclone wind signal naging paidalom sa maskin diin nga bahin sang aton nga pungsod. Pero gina-forecast ini nga magagwa sa Philippine Area of Responsibility today subong aga, no? And throughout the forecast period, magapabilin nga malayo sa landmass sa Pilipinas ining si Ferdy. Hindi na siya maglandfall ng mga kabombo, magapabilin na siya bilang isa ka tropical storm kag amat-amat man nga magahina. Pero gina-forecast nga mag-re-intensify ini into a severe tropical storm today man kag posible gani nga malabot ining typhoon category, pero nakagwa na siya sa aton nga Philippine Area of Responsibility. Bilang isa ka bagyo, hindi gin man siya makusog, pero ginalauman nga iga-intensify sini ang southwest monsoon o kon ang habagata. Rason kon nga ma-experiensyahan naton sa karon ining mabaskog from time to time nga mga pag-ulan, no, dito sa may bahin sa Southern Luzon, diri sa aton sa Visayas kag sa bahin man sang Mindanao. Tungod sa pag-ulan nga dala sining hanging habagat kag maskin pabaskog pa sang bagyong Ferdy, may mga barangay sa pilaman ka mga LGUs diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental, no, pila ka mga local government units ang ginbaha, no, dito sa may banwa sang Pontevedra. May mga ginpang-evacuate to nga mga pumuluyo 95 ka pamilya nagikan sa barangay San Juan ang nag-evacuate bangod sa pagbaha tugaman sang madamol nga pag-ulan. Dira sa inyo mga kabombo, kamusta, no, sa pila ka bahin abis ang probinsya? Kamusta dira sa inyo ang tiyempo? Check naman natin ito with Bombo Grace Lynn Lobaton ang tiyempo diri sa syudad sa Bacolod kagabi, no, mga alas 10 tubtob alas 11 wala untat gid ini mabaskog nga pag-ulan. Pagkadangat sa alas 12 do medyo naghinay-hinay naman, no, mambala nga binabahi man lang pag-ulan so far diri sa syudad sa Bacolod, pero may pipila ka mga areas nga nagsaka man ang tubig. Rason ko nga nag-evacuate ining mga residente. Sa nasiling tanan dito sa may Pontevedra, no, mayara sa mga evacuees 25 ka pamilya, and nagatender ini sila sa karon sa barangay hall kag sa elementary school sang nasambit nga banwa. Magluwas sa barangay San Juan, may mga ginsugat man ang mga otoridad didto nga mga evacuees nagikan sa barangay DSB. Nataga naman sila, no, sang makaon kay preparado man ang LGU sang Pontevedra, and may mga food packs man na prepare, no, sa mga evacuees. Sa bahin man sang Valladolid, dito sa surgid nga bahin sang aton nga probinsya, nagpadagayon man gani kahapon sang forced evacuation sa pila ka mga residente kay nagsaka man tong level sang tubig bangod man sining makusog nga pag-ulan, no, padagayunan to sang forced evacuation ining mga residente kay may mga coastal areas na daan bala, no, dira sa may Valladolid, and ang ila didto nga mga opisyales naglibot man, no, ang ilang mga otoridad kagaupod ang mga rescuers sugin pa evacuate ining mga nagapuyo malapit sa mga coastal areas sang nasambit nga banwa. Sa may syudad sang Bago, kapin 600 ka pamilya, mga kabombo, ang naapektuhan sining mabaskog nga pag-ulan kahapon, no. As of 7 PM, mayara sang 1,943 ka mga individuals dito sa may Bago City, no, nagikan sa 652 ka pamilya ang naapektuhan sining pag-inulan kag pagbaha malapad-lapad nga daan ining syudad sang Bago, no, sa sur gihapon nga bahin sang aton nga probinsya. Kahapon nagpanugyan naman gani sa Govlacson sa mga pumuluyo, especially sa southern portion, bangod man sining forecast nga pag-ulan or heavy rainfall rather, no, subong nga weekend. 11 ka mga barangay ining naapektuhan, no, barangay Lagasan mayara sang 234 ka mga apektado nga mga individual. Sa may barangay Atipuluan may 40, barangay Napoles 254, sa Dulao may 108, sa barangay Sampinit 50, sa barangay Pakol may 5, sa Balingasag may 508, sa may Busay may 369, sa Maaw may 9, sa Sagasa 228, kag sa Malingin may ara sang 38. Sa karon 1,354 ka mga individual ang nagatiner sa naglain nga mga evacuation centers, and isa dito sa ginatineran gani or nagserve as evacuation center sa Bago is ining ila Balanga Coliseum, no, ang Manuel Y. Torres Memorial Coliseum and Cultural
Center. 589 ka mga individuals ang yara sa gwa no sang mga evacuation center. Di sa aton sa syudad sa Bacolod, may pilaman ka mga pamilya, residente nga nag-evacuate. No, partikular na abi sa pipila ka mga barangay diri sa aton dito sa may Panukoy, sa may barangay Sumaga sa Alihis. By the way, magakuha makita sang update karon kay ti latest diri naton nga information kahapon padayon pagid gihapon no ining pagpangita sa 4 ka tuig nga bata nga nalunod didto sa may suba sa Purok Pag-asa, Barangay Alihis, syudad sang Bacolod. Sa karon ang aton nga Bacolod Disaster Risk Reduction Management Office Emergency Operations Center activated na no, naka blue alert status, on standby man ang aton nga DRMO, and preparado man ang Department of Social Services and Development para sa mga assistance nga kinahanglanon sa mga residente kag mga nag-evacuate. Sa karon naton sa bahay nabi sa Barangay Sumaga, kamusta didto ang sitwasyon sa mga pumuluyo nga nag-evacuate bangod man sa mataas or mga kusog nga pag-ulan kag pagsaka sang tubig. Yara sa pangalinya si Bombo Grace Lynn Lubaton. Bombo Grace, good morning. Please come in. Bombo Jairo, mga kabombo, subong kaagahon na sako-sako diri ang Sumaga Elementary School kaya mo nang ginimo nga evacuation center sa mga taga-barangay Sumaga, syudad sa Bacolod. Amo niyang barangay nga mayara kita siguro sa pinakadamo nga evacuees. Kumalong naman natin last natin nga data, there are 37 ka mga families kag i-check natin subong kung bala nagdugang ang mga pamilya nga nagpadulong diri sa elementary schools, no? So ang kapitan diri nila si Kapitan Rodney Carmona kasi Bungaga wala siya galing pero may ari diri nga mga tawo nga ginilinan ang atong kapitan kag ari man diri nga gaubra man sa syudad sa pagbantay kag sa pagkuha man sa pila ka mga information sa aton sining mga evacuees kag subong may ari di aso-aso kay tigaluto sila sa ilang nga pamahaw jay kay ti Bombo Grace sa karon nga matugnaw ining tiyempo amo gani no kag ang iban diri ga pula pangapi ho sa katugnaw sa tiyempo ila mga kabataan mga gadmay para gugtaw man upod sa ila kung bata ka pa yati ga temprano ka man gugtaw Bombo dire no so diri kalabanan nakita tagaling ara na sa legal na edad may mga ulo edad na may diri nga naga-assist man no sa pila naton ka mga trabante abi sa barangay para sa ila sa nga pamahaw na kung ganyan kaldero kumbuday ang ila sa nga ginagamit subong kag mga pila diri ka mga container sa mineral water nga wala naman gani daw because kadamo sa mga nag-evacuate sang kagabi subong aton sa karon ang ila diri nga data Bombo Jaire kay ti mayo subong kay wala ka ulan. Gani, so far subong Bombo Grace matawhay ining aton nga ang kalangitan kagabi. Grabe kakusog ito sa pag-ulan mga 11 PM Bombo Grace or mga 10 to 11 PM. Ado dra gid nga mga oras nagsaka ang tubig sa pila ka mga barangay diri sa syudad sang Bacolod. Pero Bombo Grace subong kaagahon do katugnaw gid sa dapya sang hangin. Amoged. Pero sa pagkadumdum ko Bombo Jay, wala labot sa alas 10, alas 11 nga grabing ulan. Baskog pagid ang hangin sa alas 6. No? Alas 6 sang gabi, grabe ang hangin sa dalan, Lacson, kag sa iban pang bahin sang syudad. Kay ti mo na galing nga oras, no? Nagsulod si Bagyong Ferdy kag dinabasagan gid naton diri sa syudad sa Bacolod ang mga gadmay nga mga salak ang mga gadmay nga mga vehicles so mapalid man sa paghuyop sang hangin Bombo Day kag ang iban ti wala na gid ka kagwa pa sa mga sa gabi daan ara kami sa gwa gakaon la ti may atop man so nabasa pagid kuya Bombo Jaire no may atop na ha ti ang ibang wala lang nagwa kay ti mas grabe gid ang hangin so amo to kagabi nag-evacuate ang pila naton ka mga auto diri sang nagbaha sa ila mga puluyan usually may mga puro kita nga ginatandaan man
nga permiga baha kung sige-sige ang ulan, no? Kaya isa pa malapit kalabanan sa mga suba. So, ma'am, good morning. Good morning. Oo, sino diri subong ang makuhaan naton sang data? Nga, okay. Kay Bumbudsay nagdamo ang nag-backwit sang kagabi mo. So, pag-usa ton nga data sa subong. Okay, sige. Ma'am, mayang aga na pangalan na? Margie Villacampa. Margie Villacampa. Oo, si Ma'am Margie Villacampa. Ano ka din, ma'am? Ng kami, ng Child Development Worker. Okay. Oo. Oo. Okay, so Child Development Worker under sa DSWD si Ma'am Margie. Okay. Ma'am Margie, kamusta ang aton nga data? Kamusta danay? Kamusta subong? Okay lang. Tulong? It's okay lang, ma'am. Oo. So yun, mugin na yan. Nagpulaw sila Bombo Grace diraling kagabi? Oo, halin 4 a.m. Ay, halin 4 p.m. Sa subong, wala pa may tulog. Pero do wala, hindi nilang balan. Maintain ang beauty. Naiya. Fresh lang yapon Elastic kami ka sa make-up. Yes, para hindi wala nun. Oo. Para hindi man makulbaan mga tao. Oo, ma'am. Dali man. Oo, di dapat may lipstick yung Bumbudsay, bahala na. Okay, sige. Ma'am, kamusta itong nga data? Ang data, ma'am, ang number of families ng 147. Gusto ang number of individuals, 575. Ang adult is 301. Ang senior, 46. Ang PWD is 1. Ang pregnant women is 3. At children, total 199. Ang infant, 29. Ang isang mga 575 individual. Oo, individual. Okay. Kadamo, Bombo Grace ba? Oo, kadamo. Gani. Kadamo, ma'am. Oo. Ano ni nga mga purok, ma'am? Ng Purok San Jose, ng Bagong Dalan, at ng Kaisahan, ng Patimados, may Progreso, Mandi. Purok na Minami, Uno. Nami. Oo, Nami. Ang nasa mga purok nga, ng... 5 ka purok. Permi nga ginabahan. Oo, amo na sa mga purok nga lapit sa amo sa suba. Oo. Amo na ang mga pinakadamo. Kaisahan, gid. Purokahan. Oo. Kanina na yun ganit, ma'am. May oo, kay ara ang suba mo. Okay. May kasanagan kada magi sa naman da survey ng kaisahan. Ano oras nagdamo mga evacuee? Ako gid pa 10 to 11. Dira. Oo, damo. Grabe ang ulan. Ang police station 9, ang amon nga ng barangay council, mga tapo, pasro, amon po amon nga barangay council, araman sila, ang amon nga barangay secretary si Ma'am Shukay. Okay. So, Bumbudsay? Oo. So, aglang na tanan Bombo Grace ang arada, no? Ang sa paano ko, yata sa lain, mas lang evacuation center? Yes, sorry, come again. Oo. Sa puro lang naratanan mga evacuees ang barangay Sumag, Bombo Grace, no? Sumag, alone lang ni ma'am. Oo, kadamo Bumbudsay from 37 ka gabi, mga temprano, nag-raise siya into 147 families. Kaga 575 diri sa 100% ka mga individuals. So, mas madamo Bumbudsay ang numero sang adult. Mera kita sa 300. Madamo maning 29 ka mga lapsag, no? So far, kamusta man dira? Wala man sila nagahinibi kagabi? Kamusta ang mga lapsag tama? Okay man, kay si Kagawad Medina, siya ng chairman sang health, may naging padala sa mga BSW ka BNS nga amo ang ma-assist ng together with our barangay nurse nga na-assign sa barangay Sumag. So may mga medicine sila nga igahatag sa like ng may nakihilana, sakit ilatyan. Tapos may bulong sila nga ginapainom tapos may mga pilas na sila gubog sila sa baha. Oo. Bali, isang kagabi, may ara, gito nagalain mga chat. Oo, may ara. Mga bata, ganyan. Oo, mga senior, damo kami sa senior. Oo. Wala man sa may matiga, ulo. Wala man
Kaya sige, at least may tanod na nga assign si Kap yung hatag diri ng mga barangay workers, hindi padala si Kap. Ang mga kagawad na rin hindi. Kung kada pamilya nga ari diri wala man to minalimtan sa ilang nga puloy-an nga membro sa pamilya. Wala ginadala man nila yung mga bata nila. So subong, ano ang mga nabulig na sa mga pamilya ma? Nabulig sa pamilya ng halin sa kagabi. So ang barangay na si Kap na may ginahatag nga hot meals para sa ila, na ano sila ng arroz caldo, may tinapay, may kape, may pagkaon nga sa ila ginahatag. Oo, so far pagkaon wala gid sa problema. Oo. Tubig sa lima. Ang tubig naara man ang council nga ginhatagin padala ara man. Oo. Kaya sumay na assignment si Kap nga maluto dira ma-assist na gahatag sa ila sa pagkaon. Sa aga pa, wala na tulog. Oo, wala. Ang iba, wala katulog. Mga bata, mga kanya sila nakatulog. Okay. Nakulbaan sila guro. Oo. So, bali, mga oras, subungad, lawabi, subungad, dumayo may naman ng tiyempo. Mga mapuli na sila karon. Sila, hindi ko rumang sa panahon, sa tiyempo, kumiyara pa announce. May follow man kami na sa, okay. Oo, sa advisory. Pero nila nila. Okay, pero wala pa pinusubod yapon ang pag-evacuate sang pila ka pamilya. Mga five na damo na kung katalipin. Sige. Pumujay, may pamangkot ka? Oo, ati okay naman ba mo Grace so far preparado man dira no bastante man ang igahatag abi sang barangay council dira no nga mga kinahanglanon na sang mga residente nga naga-evacuate bulubantayan na lang gid no karon ining tiyempo kay hopefully kung magmayo-mayo na ining tiyempo kay kinalantaw Bombo Grace nga magwa man dayon sa Philippine Area of Responsibility ining bagyo ining si Ferdy kung magmayo-mayo na ining tiyempo ti makaamatamat naman sila balik sa ilang mga puloy-an Bombo Grace so far wala man reported nga mga damages gid Bombo Grace no sa ila to mga ginbayaan nga mga pamalay. Yes, Pambojay. Ma'am, thank you so much. Ma'am, ha. Ma-ask kita, di ba, sa mga residente, di Pambojay. O, kamusta sila? Ma'am, yung aga. Good morning. Ma'am, makaya ka da. Hindi ka. Oo. Ma'am, anong aton nga pangalan? Rhea. Rhea, Marcelo. Rhea. Marcelo. Taga-diin ka, ma'am. Taga-Kaisahan. Naghalin ang pinakadamo ng mga evacuees. Pero may kag-evacuate. Oo, last year, ba't nag-evacuate mo kami? Taga-diin ka mo gestad na yun. Puro Kaisahan. Lalo. Ipilai mo kang mga optiring nga nag-evacuate sa pamilya. 5 kami kabilog. Dala sa mga utod, mo kami. 4 kami kapamilya. Pero sa imo pamilya, 5 ka mo. 3 ka mga kabataan. Oo, 3 ka kabataan kag bana. Nang imo bana. Tapos sa balaga, bagan sa rusak. Kasi nag-subside ng tubig. So, kada evacuate nyo diri, kamusta? Hassle para sa'yo? Hassle mo? Wala ka mo sa ilohan? Waan. May sa ilohan? Masaylo? Hindi man. Muna dahil duta mo? Ay, yun na duta. Paano na ako magbaha? Nagbaha na sakit. Tungod ang tika-tika na mo last na narumpag mo. Dasig magsulod ang tubig. Pero kung kayo, itong tika-tika, hindi mo na magsulod ang tubig. Dapat na kayo, ubit ang tika-tika. Hindi nga, gaw pa man dahil hindi ka pinitry ko bara ang BP. Guro kayo tungod niya takbas ng taob. Taob. Pero kung mas makayo na da, oo, ano na ka mo, mahagan-hagan na da, permi, no? Nyo, balay, ano nisa, si conference? Dabaw dalo man. Dalo? So, like materials na lang. Hindi man gisa, mas dalom. Ano oras ka mo na i-vacuum? Sige na, mga alas 6, siguro, na kami din. Saan ka gabi? Oo. Okay. Basta mag-ulan, tudo, handa ka na gina. Oo, preparar na kami daan. Ilang edad sa mga kabataan? Ang ako niya, subang 17. Grade 12. Sa Baguio. Ang kadua ko, grade 6 diri sa elementary. Pag kinder. Ay lang, wala klase subong. Wala, yun si, ni Mayor, ginanaw sa mga ni Mayor, nga suspended ang klase.
Baha, permisin niyo, mga kabataan mo, naanad na ni. Naanad, dapat sila magbabayo ah. Kaya ka-evacuate nga bata pa na sila, baby pala. Away man. Pila na ka mga years sa kaisahan? 28 na. 8 years, okay. Anong pangabuhian sa iyong pan? Construction. Oh, yeah. Housewife na. Okay. Yan, ginalang mo lang na ako, kapoy pala mag-housewife. Karon okay na puli na kamo. Oo, okay. Sama sa team. Super, kamusta man diri ang pagamumasin? Okay man, may pagkaon man. May masasapang way man. Kabay pa, makayo na itong tika-tika. Kabay pa eh. Baskog man, baskog, bakod man. Bakod na brand na. Pati ka nga nila maguba. Hindi na maguba, luwas. Kapila na maguba? Isa-isa na naguba. Tungod ka? Bagyo to nagligad nga, ano ko nga bagyo, bilang nga sensit sa mo, no? Sinilangan. Lang nagligad nga tuig. August 28? Oh, imo ni ba? Hindi. Sige, thank you, kid, ha? Oo. Sige, Bombojay. Ano tayo liwat pa nga ta, Rhea? Rhea Marcelo. Rhea Marcelo. Thank you, kid, ma'am. Oo. Ang istorya, tabag ulang Bombojay, Rhea. Oo, ati Bombo Grace, amo na no? Mojay. So far, Bombo Grace? Oo. Bombo Grace, Mojay? mo ko? Bombojay? Oo, Bombo Grace? Yes, Bombojay. Nadula ta. Oo, Bombo Grace, sige, nagapakikangot kita kay Bombo Grace Lynn Lobaton, i-check karon nato ng atong connection sa iya kay do nadula guro ining aton nga pag-connect sa iya no. Ang gina-establish naton ining naton nga connection kay Bombo Grace Lynn Lobaton live dito sa may Sumag National High School. Madamo dito sa karon nga mga residente, mga kabombo, ang actually bugtaw na sila gani aga pa lang makitaan man naton sa live ni Bombo Gracelyn ti kagabi pipila pa lang to ka pamilya no, hindi pa kalabot isa kagatos pero sa karon 147 families na ang nag-evacuate 575 mga individual. Bombo Grace? Bombo Grace, mabatian mo na ko. Oo, mabatian ko na sis. Okay, medyo natula lang kita kainaan, no? So far, Yes. Bombo Grace, bugtaw na dira sila tanan, no? Mostly gid sa mga pumuloy iban gani guro wala nagtulog at nagbantay man sa nga sitwasyon, but then mambalaton nga matawhay naman sa karon ining tiyempo, hopefully hindi na maglain pa para makapauli naman sila, pero if ever nga hindi gid man preparado man ang barangay council dira sa barangay Sumag. Check karon taman Bombo Grace karon ang pila pa gid ka mga barangay kit kahapon, grabe tong pagbaha sa may Singkang Airport. Yes, after diri sa may barangay Sumag, makadto naman kita dito sa may barangay. Barangay Singkang Airport kay permi naman na ginabaha ang pila ka mga purok every time nga mag-ulan sa Malawig. So, pasunod-sunuron ta lang niya. Ula ka na diri sa may pinakadamo, Bombojay, sa may barangay Sumag, down to pila ka mga barangay karon para nga ma-update naton ang aton sini nga mga kabombo nga nagatutok man sa aton. Bombo Grace, thank you, Gid. Yes, Bombo Jair. So, like, dito sa may Sumag Elementary School, ini si Bombo Grace Elementary para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Damoy nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lobaton live dito sa may evacuation center sa Sumaga Elementary School, mga kabombo. No, ang ginatiniran sa karon sang masobra 500 ka mga ka mga individuals no, 147 ka mga pamilya. As of 5 AM mga kabombo, ti kagabi alas 11 nakasulod na diri sa Philippine Area of Responsibility ining si Tropical Storm Ferdy. Sa karon as of 5 AM wala na siya, no, nakagwa na siya. Aran siya sa gwa sang Philippine Area of Responsibility. Ara na nakabase ining iyang sentro or sentro sang mata sini 1,210 km east-northeast sang extreme northern Luzon or sagwa na gid siya no sang aton nga Philippine Area of Responsibility. Kasig man lang ini nga pagtiner diri sa aton nga pungsod and ti wala man siya maayos ang direct nga effect amo lang ginpa enhance ni no ang aton nga hangin habagat o kon ang aton nga southwest monsoon. Hopefully magmayo-mayo ng tiyempo subong nga adlaw no para matamat naman nga makabalik sila mga puloy-an ining mga pumuluyo sa diri bala no sa bahin sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental nga nag-evacuate. Check man naton karon ang pila pagid ka mga evacuation centers, kamustahon naton ang pila man ka mga barangay, especially ang mga ginbaha
kagabi. Philippines Standard Time, 5 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Pagbalik sa atong latuntunan, may pila pagitita ka mga tupiko nga pagadiskusyonan. Standby. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Philippines Standard Time, just minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Balik kita diri sa atong latuntunan na Bombo Reports First Edition. This time, mga kadto naman kita sa may syudad sang Bago, partikular na sa bahin sang Barangay Taloca.
Checkero naton ining sitwasyon, checkero naton ang tiyempo kahit sa Bago City dumadamo gito sa gin-evacuate kahapon no. Yara sa pangalinya si Bombo Carlito Malunes. Bombo Carlito, good morning. Please come in. Yes, thank you good Bombo Jaire. Sa sumong sining mga tineon, live kita nga nag-report diri sa may GL Aranita Elementary School nga sa din madamo man sa mga nag-evacuate diri tungod sang ang baha Bombo Jaire no nga sumugod alas 6 o kuno alas 5 kapon sang hapon tubtob mga alas 7:30 sang gabi ang mabunok nga ulan ang nagtupa man diri sa may barangay Talok kasi din among gintunaan sang pagbaha no. May pila ka mga purok diri Bombo Jaire nga nag-evacuate diri sa may GL Aranita Elementary School. May ari subong diri number of families nga nag-evacuate diri 106 ang number of families nga nag-evacuate diri sa may eskwelahan. May kabilugan naman or total of individuals nga naglambot ini sa 346 Bombo Jaire. 167 sini ang lalaki ag 179 ang babaye. Ang senior citizens 16 sa bilog kag ang nagabusong 4 kag ang PWD 2 no. Amo ini ang kabilugan nag-evacuate diri sa may GL Aranita Elementary School Bombo Jaire no. Ang gintunaan man sang pagtaas tubig diri sa may barangay Talok tungod sining pagtaas man bala sang or high tide pagtao bala Bombo Jaire nga nagsugata man sa tubig baha nga naghalin sa may bukid. That's why nga among gintunaan sang pagbaha diri sa may barangay Talok no. Hindi lang sa may barangay Talok ang nagbaha. Madamo man nga mga kabanwanan kag kasideran ang nagbaha man Bombo Jaire no. Kay actually kagina sang kagahon mga alas 2 madulong ko dani ako sa akon nga bata nga nagaubra sa kuan sa call center. Why kami ka guwa Bombo Jaire tungod nga 30 kadalom sa tubig no. So nag-decide na kami nga magbalik. Taga-liog ang tubig dito kay na Bombo Carlito nga hindi ka mo kagwa sa Talok Mandira. Sa may kuan kami Bombo Jaire diri sa may Talok Baybay no. Ang baybay kag ang suba nagalapitay lang na Bombo Jaire no. That's why nga nanadlong ang tubig sa kurbada nga suba amo nang gintunaan sang pagbaha no. Dalom kayo kag ginang tubig no. Tungod nga nagtaob man ginsugata sang tubig halin sa bukid ang baha amo na nga nagtaas ang tubig kag nagbaha no. Pati amo na may mga dito mga ni sa amon nga nag-evacuate man diri Bombo Jaire pero daw duwa lang bla ka pamilya. Actually ang mga purok nga nag-evacuate diri sa may barangay Talok amo ang Purok Ramos, Purok Paho South, Purok Hilado, Purok Baybay Talok. Daw amo ni sila nga mga purok ang nag-evacuate diri Bombo Jaire no. Actually basta magdamol ganing ulan ining Purok Ramos kag ang ining Paho South amo gid ining masaming may nag-evacuate diri Bombo Jaire tungod nga ining porsyon sang duta nila daw nanubuan bla Bombo Jaire tapos ari ni sila sa may kilid man sang suba no. So amo ni nga mga purok dayon ang nagabaha. So basta may amo-amo na gani nga sitwasyon nga aton sini nga barangay naga-coordinate na dayon dito sa amo nga purok kay tiya mo na dayon ang una-una gid nga gina-evacuate sa aton nga barangay no. Gina-inform dayon sila nga basta magtaas gani dayon ng tubig maalarma na sila kay o na ma-standby na sila kay pagka dugay-dugay na pick up po na sila sang service ang barangay agud nga mag-evacuate diri sa may eskwelahan no. Actually sa nagligad yan nga pag binaha bla Bombo Jaire duha kang aton evacuation center sini ang eskwelahan dire kag ang simbahan no. Tungod nga sa nagligad nga pagbaha damo gid na iyang nagwan damo gid to ang nag-evacuate sang pagbagyo to bala Bombo Jaire pagbagyo nagtaas man ang baha amo na nga damo nag-evacuate pero sa subong 346 lang ang individual no. Partial pa man ni Bombo Jaire way paningat man babalaan kon bala may madugang ini
karon pa o kung basi wala naman atong sini mga kauturan na matamat naman ni mapuli guro karon. Oo, tis Ang dira sa atong sini inyo nga mga dito madasig gid no magsaka ining tubig kay ti malapit ka mo dira sa coastal areas. Pero so far subong ang tiyempo dira sa may Bago City. Kamusta, Bombo Carlito? Dire sa amon nga subong Bombo Jaire, medyo kanay-kanay na no daw puro panalithi na lang. Daw ano lang blaga abot-abot lang makalithi tapos mahulaw. Actually amon nga lugar ya Bombo Jaire. Kuan mo ning baybay tapos suba tapos may kurbada lang nga suba magbulhogan ng tubig alin sa bukid ya panadlong na lang na dayon Bombo Jaire sa nagligad tunga pag binaha nag-angot na gani ang kuan mo ang baybay kag ang suba. That's why nga why man kami maakaagi to bisan sa baybay kay hindi man maagyan ang dalan kay didto nagagi ang nagpanadlong man ang tubig no. Amo ning masami nga nagakatabo dire sa amon nga Bombo Jaire no basta magdamol na ganing ulan balantayan na di dayon sa nagligad way kami kay evacuate tungod nga na ano kami to na trap kami to sa sulod hindi kami kagwa hindi man kami kasulod so dito na lang kami nagtiner sa may mataas-taas nga porsyon sang amon nga puro Bombo Jaire no iyari man diri nga itong napisan nga mga BHW no ari gid subong nagapulaw bugtaw man si Ma'am Pura sa ila Bombo kali pwede kita makapamangkot dira maka-interview abe sa barangay health workers abe or sa mga nagabantay dira haring kagabi. Kamusta ang sitwasyon sa mga evacuees? May mga naglain man abe ang pamatsyag kagabi? Yes, Bombo Jaire. Ari si sino gani ma'am? Si Miss Fatima. Fatima no? Fatima Banghero, baker worker kami. Yes. Miss Laura. Ikaw na masyok sang pamangkot Bombo Jaire? Oo, sige no. Kay Ma'am Fatima. Ma'am, good morning. Si Bombo Jaire ni siya, ma'am. Oo. Ma'am, so far, kamusta dira sa karon ang sitwasyon sa mga evacuees sa inyo dira sa may barangay Talok? Sa Subong, okay naman sila. Na naka-ulo-adjust naman sila gamay sa ila subong sitwasyon May ara ma'am kagabi ma'am reported abi or nagpalabot dira nga naglain ng ilang pamatsyag o kung napilasan bangod man sining pag-evacuate? Ay wala man gid. So far wala man gid. May ara may na-record kami nga ginaubo pero daw ano man lang na sila. Duha man lang kabilog, amo man lang na mga hilanat or ano da wala man. Sa bahin ma'am sang mga pagkaon sa mga assistants abi sa ila so far bastante man dira ma'am no ang sa bahin sang barangay? Oo. May assistants pa ng barangay naghatag man pagkaon, tubig. Kompleto man. Mga today tinapay. Mga today Hello? ma'am Fatima ginalauman makabalik man din sila sa ilang mga puloy-an or mga ano paganding ilang mga sitwasyon karon ma'am magulo adlaw ma'am? Ate, kung mag-ulo adlaw, kung wala naman gin sang ulan, pwede naman lang din sila makabalik sa ilang balay. Pero sa Subong, ari pa din sila, hindi pa sila namon, pwede di kapahalin kasi hindi pa ban bala sigurado ang chimpo. Wala pa takabalo kung anong matabo karon sini kung ano man gid ang kung magmayo naman gid siguro ang chimpo, pwede naman sila makabalik. Pero so far, ari pa din sila Subong sa GL Aranita. Elementary school. At subong ma'am maskin amo na mama sitwasyon preparado man ano kaga nakapreparar gid Oo, preparado man ang barangay halin pa kagapon. Ma'am Fatima, thank you gid ma'am. Thank you man. Thank you gid. Yes, Bombo Jaire. Oo, so far Bombo Carlito dira apisar no nga madamo sa evacuees actually hindi lang dira sa may barangay Talok damo gid sang evacuees sa may Bago City di malapad ang inyong syudad no tay kali pero preparado man no ang mga local government units ang mga opisyales ang barangay especially abi sa mga food packs wala sa mga assistants man nga ginapanagtag nila dira mamahaw naman dira guro dugay ining mga evacuees. Siguro Bombo Jaire no kay base pagkatapos nila pamahaw kung magmayo naging man ang chimpo kay actually daw okay naman lang so para hindi din man tama dito okay kay damol pa man galom Bombo Jaire mo gagalom pa
hindi pa nato ni malabala ano ang lakas ng panahon kasi ang bugso plus ang kwan sang ulan bala bumbojere mo nang nagapos ang kwan mo sang baha mo magdamol bala bumbojere. Amo gani, although nga tinakagwa naman sa Philippine area, our responsibility subong gid lamang nga kaagahon ining si Bagyong Ferdy, pero balantayan gid gihapon ang sitwasyon tay ano kayang forecast dire subong weekend mangin mailanon gid. So madamo gid nga salamat. Bombo Carlito, halong kamo dira kag magakuha lang kami sang update sa inyo from time to time. Thank you gid. Yes, thank you gid Bombo Jaire no. Direkta dire sa may JLR Ranita Elementary School ini si Carlito Malunis naga-report para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Madamo gid nga salamat kay Bombo Carlito Malunes, live didto no sa may Barangay Taloca, Syudad Sambago sa paghatag sa aton sang situational report. Update man abi natuhoy man sa ila didto nga sitwasyon. Kinsa siling tanan dito sa may Bago City, madamo-damo gid ang mga evacuees andito sa may bahin sa Barangay Taloca, especially nga daan sa mga malapit bala sa Suba no, kag madalom ining ilang nga ginahamtangan sang ilang mga puluyan according to gani kitay ining mga pumuluyo kada maglain ng tiyempo automatic yan naga-evacuate gina sila ti alerto man no ang mga barangay health workers sa pag-evacuate sa ila no kaya ti amugid ni ang ginabantayan especially nga daan nga tig-ululan. So far maayo man dito ang sitwasyon sang mga pumuluyo and ang mga local government units, ang mga barangay officials, ang mga barangay health workers nagapreparar man or preparado man sila kating preparahan Manila actually no ining paglain man sang tiyempo tuga sining epekto sang typhoon Ferdy abe sa southwest monsoon o kon sa hanging habagat. Sa Surgid actually ang apektado ay dito sa may syudad sang Silay Hambal dire kani sa atong kabombo si Sir Eric Sayon wala tayo nagaulan sa ila. Dito gid sa south nga portion gid miara sang mga evacuees no sa Valladolid, sa Pontevedra, sa syudad sang Bago. Magbalik kita dire sa syudad sa Bacolod, check karon man naton, balikan naton si Bombo Gracelyn Lubaton, kamustahon naman naton ang sitwasyon abi sa may bahin sang barangay Singkang Airport no sa mga evacuees didto kay kagabi grabe man ang binaha no dito sa may bahin sang barangay Singkang Airport. May mga nagpakibahin man diri sang ila man nga mga videos magon man sa pagsaka sining tubig no kadasig magsaka sang tubig sa pila ka mga kabaranggayan diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Akong lantawon naton gani ti grabe man nga daan ining pag-ulan kahapon mga alas 6 sang gabi and then makanay naman no or mauntat naman and then pagka alas 10 grabe man ining pag-ulan wala man untata tubtob alas 11 kagabi. Isa man diri nga daan sa nagapadugang bala sining pagbaha or ining pag hindi bala gilayon nga mag-ilig ining tubig is ining mga basura man gani amo nang isa man sa mga problema gid pagilantaw hindi lang actually diri sa aton sa Visayas kundi sa bilog man nga pungsod. So amo maning dapat nga masolusyonan bala kag matagan gid mahimuan gid sang tikang nagasugod man naghihapon sa tagsa-tagsa especially sa aton dira nga pag pagdisiplina sang aton nga mga kaugalingon sa paghaboy sang aton nga mga basura kahit ining mga basura ini sa mga drainage man no isa man sa mga naga-clog bala no nagapasupon man sa mga drainage. Preparahan gid dapat man sang aton nga gobyerno kay ti may palabuton pagid nga daan bala nga La Niña no so lauman pagid ining mga pag-ulan man sa masunod nga mga binulan. So check karon naton ining sitwasyon dito sa bahin sang barangay Singkang Airport with Bombo Gracelyn Lubaton. Bombo Grace, please come in. Jaire. Jai. Liwat daw. Pasunod pa lang ko no sa JR Torres Elementary School or Jose R. Torres Elementary School sa likod. Nahamtang natin yung mga evacuees. Dulong-dulong diri sa area. Di ko gani ilak. Hindi ko nagpululi na sila. So, dulong lang gali. Tapos, diri sila na hamtang sa may likod. Kag makita natin rin sa naman. No, ang ila sining area. Makatuta sa may arik sila. Sa may covered court.
Kumujay, usually diri sila ga tener or ginapatin niya isang barangay, no? Aton siya karon kadali lang gid ang aton sa mga kauturan diri sa may barangay Singkang Airport sa ila sa may pagstay diri halimpas ang kagabi. So may ari diri nga naga-stay man sa stage room mo jay. Ning aga sir. Ning aga ma'am. Ning aga. So amo lang ni sila. Amo lang ni sila bilin sir. Okay. May record ka da? Kada lang din. Okay. Sige. Ano ka diga ni sir? Kagawad. Kagawad. Dali mo medhay. Tamingan ko. Dali naman ni sir. Kagawad. May aga. Makita yun naman nga. Grabe. Gurong baka-baka. Kagabi, no? Sila lang. Sige. Anong pangalan kagawad? Ngayong aga, Kagawad, DJ Andrade. Ganun. Okay. Sige, Kagawad DJ Andrade. Oo. Bali, pila subong ang pamilya ang ari diri? So far, mayroon kita, as per record natin, since last night, 14 families and a total of 40 individuals. Anong mga purok? Mayroon kita from Sampaguita 2 and Kabulacan 1. Ang permigin na ginabaha. Oo, amugin na sila so far. So ang Kabulacan 1, amo ni sa ang aton nga purok diri sa may likod sang Sugarland. And then ang aton Sampaguita, ang Sampaguita 2 after sang aton Taytay diri sa may airport. Okay, so bali wala pa may nagpauli. So far wala pa man, and then ang ginamonitor ginamon is of course yung ilaman nga mga pamilya nga nabilin man dito. And then ang ilang mga balay gina-update man namon if kamusta na kay since last night may mga areas naman nga so far amat-amat sa subside ang tubig. Mayo kid kay dutay lang hindi parehas ang bigay nga kadamo. Yes, and we just hope and pray nga kung tani hindi nagid amo na kamadamo because gusto gid naton nga ang hindi tabala matamaan ka mapiktuhan sang ini nga bagyo. Oo, so karon kung mayo pag ang tiyempo pwede na sila kapauli. Yes, and actually ang amon lang is we also remind them nga tani ma-monitor man sila sa ilatag sa Kapanimalay. Kay may ara man nga areas nga for example if alin sila and then may mga tutupad balay man sila nga nagstay. Pero as much as possible, we also want them nga take ng ma-monitor from time to time. Kasi gusto namon nga kung need na gid mag-evacuate, ginaano gid natin sila. Dili ka nagtulog? Oo. Pag kami sa mga aton mga social workers, mga iban, mga aton mga child development workers, kasi gina-make sure natin nga kung ano gid man. Kasi since last night, around as of 11 p.m., amo nang post ko kagabi nga nagasigi-sigi pa man na oras nga nag-ano sila ang iban actually earlier nang nagamat-amat na sila so as of 11 kagabi amo to na fix namon may kita 14 families and 40 individuals and then ang gina-make sure naton nga open kita ya sa pagbaton sa tanan nga mga possible nga evacuees and at the same time ging alert man naton tanan nga mga evacuation centers before nga ato nagamit especially diri sa may city airport and then dito sa city o Kalong-Kalong. Ayun, lastly, okay man ang inyo diri nga paghihula asang kulang? So far do okay gid. And then ang aton nga kapitan si Attorney Cesar Distrito ga-update kit from time to time and then ga-provide especially ang tanan nga barangay personnel kay ang barangay disaster naton activate since last night pag confirm naton nga nagsulod naman ang bagyo and then buligay gid a good ma-make sure nga kung ano gid man ang pululigan kag anong pwede i-provide mahatag naton. Thank you gid Kagawad DJ Andrade. Kagawad DJ Andrade ka sa mga social worker to diri nga nakabantay kag naga-assist sa aton kini nga mga evacuees diri sa may barangay Singkang Airport Mamujay ron. Mamujay? Mamujay. Dula siya. Mamujay re. Dula. Mamujay.
Oo, Bombo Grace. So far sa karon na dira sa may bahin sang Barangay Singkang Airport, medyo madamo-damo no ining mga nag-evacuate man kagabi, pero so far pagpasulod dira Bombo Grace, wala naman nagabaha no? Oo, nagapagangot kita liwat kay Bombo Grace. Yes, so dahil nga. Yes, so amo to na batian naton si Kagawad DJ Andrade sa Barangay Singkang Airport. Oo, so far sa karon Bombo Grace, sa nasiling tanaw wala naman nagabaha no? Dira sa may Singkang Airport sa mga kaagahon. Wala man sir no, nagabaha na, nag-subside naman. Yes, so far, amat-amat naman nag-subside and we are still in close monitoring man sa talagang mga areas. Okay. So far, mo dyan okay naman Kabay pa mag-okay na gid karon sining adlaw. May pang tiyempo naga-okay na ka Bombo Grace no. Sige, thank you gid. Yes, Bombo Jaire. So lapit na diri sa may JR Tours Elementary School sa Bombo Grace in Libatan para sa most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines sa radyo. Bombo. Madamo nga salamat kay Bombo Gracelyn Lubaton. Philippines Standard Time 32 minutos. Nakaligas sa kalasing kusang agayara nato mga sister station. Mga kabombo no, may mga gina-experience kita nga technical difficulties sa subong aga. Oras 32 minutos na makaligad sa alas 5 sa aga. Kag ti panugyan liwat mga kabombo no, may patigiyunon nga interruption sa may may tagiyonon nga ang Iloilo Electric Corporation akon iliko nga power interruption subong nga adlaw sang Sabado magasugod ina subong nga alas 6 sa aga. Kay mag-charge na sa aton dira nga mga kabombo, ilabi na ang mga nasakupan sa nga power interruption sa may province o kon sa probinsya sang Iloilo. Iti ibalo naton mga kabombo ang latest nga update nagikan sa aton nga mga bombo sister station sa Bombo Radio Bacolod. Maayong aga, Bombo Radio Bacolod! Good morning, Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas. Diri sa syudad sa Bacolod, kag probinsya sang Negros Occidental, sa amon diri nagapanguna nga mga balita, kumpirmar diri sang amon nga gobernador sa probinsya sang Negros Occidental nga nagsuggest diri ang Office of the Civil Defense Region 6 nga magpatigayon sang preemptive evacuation sa mga residente nga nagapuyo sa sulod sang 6-kilometer radius nagikan sa Bulkan Canlaon. Suno diri kay Governor Eugenio Sebong Lacson gina-suggestion diri sang OCD ang preemptive evacuation bangod sa aktibidad sining Bulkan Canlaon. Tiining mga local government units nga apektado is ginalakipan sang syudad sang Bago, San Carlos, La Carlota kag La Castellana. Naghuo man ang amon nga gobernador sa sa nasambit nga rekomendasyon and ining nasambit nga mga LGUs nakahanda man sila no sa in kaso abi no nga may mga further pageda nga mga instructions kay ti nagapabilin sa karon nga yara sa alert level 2 ining Bulkan Canlaon, Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas, pero ginamonitor ini padayon sang FIVOX kag sang amon diri nga mga otoridad sa Negros Occidental, partikular na abi dito sa may Banuas ng La Castellana kag sa may Canlaon man sa Negros Oriental bangod sa increasing activities ini. Sa nagliligad nga mga inadlaw, so mayara pagid sang pahayag man ang FIVOX nga posible magpatikayon or may possibility gid nga maglupok iniliwat or mapasaka man sa alert level 3. So amo na ang ginabantayan gid sa karon sang amon diring gobyerno sa Negros Island Region. Samtang maulanon man ang tiyempo diri sa amon sa syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental humalin kagabi Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas bangod sining pag-ulan dala sang hanging habagat nga mas ginpabaskog sang Bagyong Ferde nga ti subong kaagahon nakagwa naman sa Philippine Area of Responsibility. May pipila diri sa amon ka mga local government units nga nagsaka ang tubig kag ginbaha sila diri sa mga naapektuhan kag nagpatigayon man sang evacuation sa amon sa probinsya sa Negros Occidental, ang Banuas sang
Pontevedra. No miyara to kahapon as of last night nga data Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas, VND 5 kapamilya nagikan dito sa may Barangay San Juan ang nag-evacuate samtang sa may Banwa sang Valladolid miyara man sang evacuation or forced evacuation nga ginapatigayon bangod man sa pagsaka sang level sang tubig kiti malapit nga daan sa coastal areas ining Banwa sang Valladolid sa may syudad sang Bago man mga sur ni sila nga bahin or mga ano ni sila mga local government units ni sila sa sur nga bahin sang probinsya ining apektado gyud kiti sa northern portion do wala gid man to mayo pag-ulan pero sa southern portion grabe ba ng pag-ulan kahapon. Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas nagdangat sa kapin 600 ka pamilya ang naapektuhan man didto sa may syudad sang Bago kag madamo man ining ila didto nga mga evacuees. Diri sa sa syudad sa Bacolod may pilaman ka mga barangay nga naapektuhan nagsaka ang tubig kagabi and naka-checkar man kami gani kaina dito sa may barangay Sumag and sa may barangay Singkang Airport may mga nag-evacuate man dito and so far nang preparado man ang mga barangay health workers, ang mga opisyales ang barangay bastante man ining ila ginahatag assistance kag mga pagkaon sa mga residente. Naka-standby man 24 hours ang amon diri nga Bacolod Disaster Risk Reduction and Management Office. And mayara man sang assistance or preparado man diri ang amon nga DSSD o kanang Department of Social Services and Development. Masubo-subo lang gid kahapon kay mayara sang na missing bala or nalunod sa suba no nga 4 ka tuig nga bata dito sa may Purok Pag-asa, Barangay Alhis, syudad sang Bacolod. Sa latest diri namon nga information sa karon nagapadayon pa ang search and rescue operation nga ginapatigayon sang amon mga otoridad. Amoy na so far, Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas, ang mga reports nga natipon namon diri sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Ronel. Rino kag diri gani sa bahin man sa syudad sang Iloilo ang pilaman ka mga coastal barangays kaangay na didto sa may Kalaparan Arevalo no kapon nga adlaw may mga motorbangka nga ginpang higot na lang gani sang mga nagapanag-iya sini kay mabaskog ang balod nga dalaman sang sini nga southwest monsoon nga dala ni bagyong Ferdy kay ang iban gani nga biyahe no nga padulong man sa may Guimaras kagapon nga adlaw kag dito subsubong wala pa man nakapagwa ang PCG kung magabalik na gid man ang biyahe sa Guimaras to Iloilo City vice versa. Kag sa karon ayara man sa may piyak nga linya kay aton hibalon ang mga dalagkuan nga balita man kaupod si Bombo Su si May sa may Bombo Radio Rojas. Bombo Radio Rojas, maayong aga. Welcome man kag mga aga Bombo Ronel, Bombo Radio Western Visayas sa mga dalagkuan man namon diri nga mga balita sa palibot sa ngamon sini nga probinsya. Naga-serbe diri nga drug runner ang ining nadakpan nga 16 anyos nga lalaki sa sininggit kasamaan nga drug bypass operation sa may barangay Luktugan, Rojas City. Kag ini man mismo ang ginpahayag ni Police Major Chris Artemios Divaras sa diin sandig sa ila siniya nga monitoring sa laligan sang high-value individual nga si Paul Jana Colasino, 42 anyos, si alias Che, kag amo man niya ang iya sini nga ginatugyanan sang pila ka mga transaksyon sa Banwa sang President Rojas sa diin na ang mga ini nagapauli. Kaya matandaan nga nakuhaan ini sang duha ka sachet sang shabu ang solterito nga nagtuyo kaya nga magpalagyo apa nga gilayon man nga nadakpan sang amon siniya nga mga otoridad. Gani nagapati man si Divaras nga magluwas sa solterito may iban pa nga mga runners sang droga si Colasino nga nagadalaman sang supply sa ila siniya nga mga parokyano sa piladri ka mga kabanwahanan. Samtang sa dugang panamon diri nga mga balita, bulto-bulto man didto nga mga droga ang na-recover sang mga kapulisan sa sininggin kasamaan nga drug bypass operation sa may barangay Linaw sa Banwa sang Panaya. Kinkilala ining nadakpan nga si Marvin Bermejo, 32 anyos, kag residente man iniya sang Marita no sa Banwa sang President Rojas. So na-recover didto kay Bermejo ang ining 8 ka sachet sang shabu nga nagdangat sa kapin 75 ka gramos o kon
510,000 na pesos ang iya siniya nga street value. Kaga sunuman didto sa amon sini nga pagpakigangot kay Police Captain Ronald Tunogan, ang hepe sang Panay PNP, nga posible may kaangtanan ining suspect sa unang nga nadakpan nga si Paul Jana Culasino nga taga Banwaman sang President Rojas, kani magapangatubang sang panumbungon man nga paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ining nadakpan nga durugista. Sa katapusan namon diri nga mga balita, Bombo Ronel, Bombo Radyo Western Visayas, ginbawian diriho sang kabuhi ay ning 14 anyos nga angkas sang motorsiklo kaga pilason man ang 4 ka iban pa matapos ang ining nagluntad nga pagabungguanay sang 2 ka Suzuki Smash nga motorsiklo sa sitio Kabugao, Barangay Bruyas, Mambusaw, Capiz. Sa nakuha namon diri nga impormasyon sa himata sang sining 14 anyos nga bata nga lalaki, ginpadangat pa ini sa ospital. Apang ang malain kay ginbawian ini sang kabuhi kaga didto ginapayag nga halin sa birthday ang ining biktima nga si Sir Ting Jeff sakay sa motorsiklo nga ginamaneho man sang iya siniya nga pakaisa nga si alias John sang aksidente nga nabungguan sang kasugatan nga motorsiklo nga ginamaneho man niya sang minor de edad sakay man ang duha man sini ka minor de edad. Ginpadangat pa diri sa ospital si Jeff kag John apang nag-angkon niya sang patal nga pila sa ulo si Jeff rason man sang iya sini nga kamatayon samtang gin-transfer naman sa ospital diri sa syudad sang Rojas si John para man sa dugang nga pagbulong. Minor nga pilas naman diri ang naangkon sang ila siniya nga kasugatan nga driver suspect kag 2 ka mga angkas. Amo na so far mga balita namon diri sa amon sini nga palibot sa amon sini nga probinsya. Balik sa imo, Bombo Ronela. Maraming salamat, Bombo Sonny May, isang Bombo Radyo Rojas. Kay Tio, makahalunusbo nga 14 anyos pa lang, nagtaliwan gid bangudban sa pagmaneho sini sa iyang motorsiklo. Makaluluoy ini kay 14 anyos pa lang, wala na gid na tabangan pa. Kag diri man gani no sa may bahin sang pila pa naton ka mga sister station man diri sa may sa may Western Visayas, no? Ara sa may linya o kun saylo kita sa piyak nga linya sa nga aton nga Bombo Radio Station o kun sister station. Mga kabombo no, oras 43 minutos na makaligad sa alas 5 sa hapon. Di panugyan gani no sa aton man nga kabombo nga maghalong gid sa may aton nga dalanon. Ayara sa piyak nga linya si Bombo Radyo Kalibo. Bombo Radyo Kalibo, maayong aga. Welcome and good morning, Bombo Radyo Western Visayas. Ang mga balita namon diriya sa may Banwasang Kalibo kagabilogran nga probinsya sang Aklan. Padayon diri ang pagpadumdum kag paghatag sang alerto ang mga kabombo namon sa amon diri nga may probinsya sang Aklan, particularly ang PDRMO sa iban pagid nga mga MDRMOs no sa sa ini nga padayon nga pag-ulan diri sa amon nga may probinsya sang Aklan nga nagatugas sang baha diri sa amon nga may Banwasang Kalibo bangod man sa sini nga bagyong Ferdy. Subong gina-check sang amon nga patrol ang water level sa amon nga may water level matapos nga ulan kami diri kagabi no, makusog nga ulan diri sa amon nga may Banwasang Kalibo even sa bilog nga probinsya sang Aklan, but so far daw ara pagid sa normal ang water level sa may amon nga Aklan River. Pero sa gihapon padayon diri ang pagpadumdum nga magapaom sa posibleng nga mga pagbaha kag landslide ilabi na sa mga nubo nga lugar nga nasakupan diri sa amon nga may Banwasang Kaliban even sa bilog nga probinsya sang Aklan. Samtang sa dugang panamon nga balita diri emosyonal nga nagpadulong diri sa broadcast center sang Bombo Radyo Kalibo ang mag-inabala matapos nga ginbayaan sang ila diri nga Iloy nga isa ka 48 anyos kinasugid sang bata nga babaye nga nagsunod ini sa iya nga kulkanidang or kabit bala ginbaylo ang napulo diri ka mga kabataan kag ang iya diri nga asawa nga sa isa ka 72 anyos may masakit pa suffer subong sang masakit di ang siling sang iya nga nanay. Aura Iloy, hindi naging matakuran ang sitwasyon sa
ila diri nga pamilya kay tuman kapigado kag hindi gid mababatas bala nga or ginbayaan gid ang iya diri nga asawa nga isa ka 72 anyos nga may ara nga sakit subong ginatry sa mag-ina nga sulangon didto kon sa diin to nahamtang ang iya nga kabit bata nagpamalibad ini nga mag-upod pauli to sa ilang nga balay kaya nga malang din ang problema ginabandona ang halos napulo tanan ka mga kabataan sa pagi diri sa Bombo Radio basi bala kon ma-touch bala or konsensya ang ini nga Iloy nga ginbayaan ang iya diri nga pamilya kag ginbaylogid nga mag-upod sa iya diri nga kabit. Samtang sa dugang panamon nga balita diri sa may Banwasang Kalibo, problema naman sa Japon diri Bombo Radio Western Visayas. Ari naman ang presensya sa mga badyaw diri sa amon nga may Banwasang Kalibo. Kinatan-aw nga nakasunod nabi diri ang Bermans nga kung ang nagalabutan kag nagadamo naman diri ang presensya sa mga badyaw sa amon nga may Banwasang Kalibo. Isa ka netizens diri ang nagpaabot sa iya nga concern nga ini ang style bala sa mga badyaw sakay sa mga papasahero nga jeep and then pangayo-ngayo didto kag muna gani nga medyo disturbo kag nagapakita nga daw di mayo bala sa iban diri nga mga kabataan ang pagpangayo kag paglapta naman sa sini nga mga badyaw subong ginapanawagan sa amon diri nga mga pila ka netizens especially sa among nga gobyerno nga tamatagan bala sang aksyon diri ang abo naman nga presensya sa mga badyaw diri sa amon nga may probinsya sa Aklan. Atin duna karon ipaabot namon ini kung ano ang magiging taken action sa sa liwat sa amon diri nga gobyerno. Amon ni so far ang mga balita namon diri sa may Banwasang Kalibo kag kabilugan nga probinsya sa Aklan. Balik sa imo Iloilo. Madamang salamat, Bombo Radio Kalibo, sa inyong nagapunguna nga mga balita dira sa may probinsya sa Kalibo. Iti diri man gani no kabahin man sa gyapon sa epekto sang malain nga tiyempo no ang mga coastal man nga mga barangay areas diri sa may syudad sang Iloilo nag-experience man kagapon sang adlaw kag tubtob kagina sang kagahon sang mabaskog man nga balud o kun pagdapya sang paghampak sang balud mga kabombo no. Iti ang iban gani ito nga mga motor bangka o kun ila nga mga sakayan padagat ang ginpang higot na lang sa ila man nga mga poste agud man nga hindi na o kun hindi pa pag dalon sa sini nga mabaskog nga balod diri man sa mga coastal barangay sa syudad sang Iloilo, specifically diri mga kabombo sa may Kalaparan, Arevalo no. Ito gani no nagpanugyan ang barangay kapitan man sa among lugar nga kung may naga-experience ang ila ang mga residente sang hindi naman nami nga tiyempo ko na delikado na si ilang puluyan labi na ang mga nagapuyo bala malapit sa kilid sang baybay no ginapanugyanan man sini nga magpadulong gilayon sa ilang evacuation center agud nga hindi na malala pa ang epekto sang sini nga mabaskog nga balod sa coastal areas no. Ito gani no, ito gani sa bahin man sa may probinsya sang Antique no, mapauli lang man to sa tani magkuha sang iya nga baka apang makahalunusbo nga wala na ini nakabalik pa bangod man gani sa dala sang sining malain nga tiyempo suno gani ito sa may Antique PDRMO no, isa lang ni siya ang na-missing no sa halos masobra 1,000 ka mga pamilya nga naapektuhan man sang sini nga malain nga tiyempo. Iti mo man na no, isa man na panugyan man sa mga aton nga kabombo no sa tagpalamati naton nga kung hindi na gid masarangan ang mabaskog nga dapya sa hangin kung inali nga maghampak ilabi na kung ang pagmadlos bala sa hangin nga may dala nga pag-ulan hindi na pag-irisgo pa ang aton nga kaugalingon nga magpadulong pa sa isa ka lugar o kung mahimuon pa ikaw agon nga hindi naman masaalang-alang ang imo nga kabuhi no. Ini kung tani makakuha lang man sang iya nga baka apang nadalagid sang sini nga malain nga tiyempo Bombo Radio Western Visayas. Ang motugani no diri man sa may balik kita diri sa may syudad no iban man nga biyahe kahapon nga adlaw no specifically kahapon sang alas 4 sang hapon no ginsuspindi man ang biyahe sang
Gimaras to Iloilo City or halin diri sa may Parola Wharf sa city proper, insuspinde sang PCG ang biyahe bangod man sa malain nga dala sang sininga bagyong 4D Bombo Radyo Western Visayas, no. May ara gani didto nga nagpilit gid nga magapauli man kay nagsiling nga Sabado subong adlaw kay gusto niya gid nga makita ang iyaman nga mga himata kag mga abyan sa isla sang Gimaras. Apang may yara sa gyapon nga pamahog nga dalaman sang malain nga tiyempo. So nagdesisyon na lang man ang Philippine Coast Guard diri sa may syudad sang Iloilo nga kanselahon na lang ang biyahe agud man mapabilin ang safety sang mga pasahero. Apang no nagdinagusto sa gyapon dito kagapon ang mga pasahero kay wala natigayon ng iban. Duwa lang kang ferry boat ang ginpahanugutan sang Philippine Coast Guard man diri sa syudad nga magbiyahe bangod man gani sa pagpamaw nga dala sang sining bagyong 4D, no. Hapon gani nga adlaw samtang nga alas-las ini sa may ang dalaman sang trough niya kagabagat, no, hindi gid makita ang probinsya sang Gimaras kung diri ka sa bahin sang syudad sang Iloilo. Wala ka sang may makitaan nga isla bangod man sa tuman kadamol nga clouds o kon panganod iti dalaman sang pag-ulan-ulan nga dala sang sininga bagyo. Mutugani man mga Bombo Radyo Western Visayas, no, nagapanugyan maliwat ang lokal man nga pamunuan diri nga maghalong kag likawan gid ang pagpilit nga magbiyahe man sa aton nga mga ferry boat kung malain ang tiyempo, no, kay hindi man naton sa ulado ang lakat sang panahon, no, kay mutugani nga medyo hindi gid makasarangan ang ginpakita nga tiyempo kahapon nga adlaw, no. Tugani subong man nga aga, no, kagina sa nga mga kagaon around 4 o'clock diri sa syudad kag sa iban nga bahin sa probinsya Bombo Radyo Western Visayas, no, may pag-inulan-ulan sa gyapon nga mabatsyagan, no. May pagtaas man lang isang tubig sa may suba, no, kay amon agani, no, apisar nga gamay lamang nga pag-inulan-ulan nga dala sang sini nga bagyo, no. Knowing nga wala pa ini nakatupa gid sa may kadutaan diri sa may Visayas, nagtuga sa gyapon ini sang pagbaha. Ano na lang kung inipaihan ang naglabay pagid diri sa may aton nga rehiyon ng Bombo Radyo Western Visayas. Muna gani, no, panugyan man nga mga kabombo, no, muna gani, speaking of moto gani mga kabombo, may mga emergency alert man nga ginapang dagdag o kung pagwa ang National Disaster Risk Reduction Management Council agod pahanumduman man ang aton nga mga kabombo, no, diri sa may Western Visayas, Bombo Radyo Western Visayas. Hindi ginpaidam kahapon nga adlaw man sa may orange alert ang probinsya o kon ang syudad diri man sa may Iloilo bangod man sa sini nga habagat kag draft Bombo Radyo Western Visayas. Hindi mo gani, no, gamay lang nga pag inulan madasig na nga nagataas ang tubig baha kag sa mga tabok bala sa mga aton mga kabombo nga natagpalamati dira sa may probinsya man nga nagatabok pa sa suba agud nga mag kuha or may iubrahon pa sa ilang mga kaumahan na panugyan man nga maghalong gid kag aton nga aligmat mangin aligmat sa dala sang tiyempo sini mga kabombo. 54 minutos na makaligad sa alas 5 sa aga mga kabombo. Madamo gid nga salamat sa aton nga Bombo Radio Station. Alright, Bombo mga Radio kabombo, Bacolod. Madam, nga salamat sa atong mga sister station ng Bombo Radio Western Visayas para sa aton nga regional tie-up. Philippine Standard Time 54 minutos ang nakaligad sa takna alas 5 sang aga. Wala na sa nga tiyempo mga kabombo, standby na sa pagpangalagad sa Bombo News and Views Morning Edition. Ininyo ng kaupod si Bombo Jairi de los Reyes para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una,
Dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo, ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa Atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote.
Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sang huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sang anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o kon pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kon lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob anong ka semana o kon napulo ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo!
Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 5 minutos sa kaligid sa takna alas 6 sa agaming aga makabombo. Nagapalag na ang Bombo News and Views sa Morning Edition. Karoon nga daw sang Sabado, Petsa 14 sa bulan sa Setyembre tuig 2024. Kagkaroon, lito na kita sabay sa ato sa Rigama Headline sa babalita lokal. Apat ka tuig bata nahulog sa suba sabay sa Barangay Alihis, Bacolod City para yun pa nga ginapangita. Mga evacuees gikan sa along barangay syudad sa Bacolod bangod sa pagbaha nagdangat na sa 226. Pamilya nga gin-evacuate bagod sa babaskog nga ulan sa Bago City nagdangat na sa Santos. Banwasang Pontevedra kag Valladolid nagpatuman man sa evacuation bangod sa mga pagbaha. Office of the Civil Defense nagpanugyan sa sang preemptive evacuation sa mga nagapuyo sa 6 kilometers danger zone sa palibot sang bulkan. Sa mga balita ko sa pinakalang lakat sang panahon, Tropical Storm Ferdy nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility alas 4 kaina sang kaagahon. Sa mga balita national, Pastor Apollo Kibuloy, kamako-accused nag-plead not guilty sa kaso nga qualified human trafficking. Ginaalegar nga nagserbe nga doppelganger ni Alice Guo nagatubang sa National Bureau of Investigation. Samtang Office of the President nag-host ang handog Pangulo Salo-Salo sa Palasyo kahapon kadungan sa kadawan ni President Bongbong Marcos Jr. Sa mga balita international, 12 ka daw nga paglibot ni Pope Francis sa pila ka mapungsod sa Asia Pacific natapos na. US Presidential Candidate Donald Trump hindi na magsulod sa debate batok sa kay Vice President Kamala Harris. Sa balita sa negosyo, House Speaker nagpasalig nga kung magapadayon na ang pagdubo sa presyo sa bugas tubtob sa Paskwa. Philippine Olympic Committee nagaprepara na sa mga international sporting events nga pasakupan sa mga atleta. Sa balita sa entertainment, Taylor Swift may pinakamaramo nga nadagaan nga MTV Video Music Awards kag Video of the Year Award bilang solo artist. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time, 7 minutos ang nakaligad sa takna alas 6 aga kagkaroon. Mga kabombo, lito na kita sa mga detalye. Kami ang inyo mga taga-balita. Glory Faith Alciario. Taga-Karaman si Bombo Pons Espino. Talangiso ng isa kay Eloy matapos nga wala sa gihapon na makita ang iya nga 4 ka tuig bata nga nahulog sa suba matapos makadanlog sa pika-pika sa bahin sa Puro Pag-asa Barangay Alihis, Bacolod City. Para yun pa nga ginapangita sang rescue units kag mga otoridad sa sunod sa Bacolod. Ang nalunod nga bata sa antipisang Bombo Radio Bacolod kay Michelle Aligato, ang iloisang bata alas 4 ang takna kahapon. Sang hapon nagpauli nagikan sa nagpauli sila halin sa ila sining nga ginaobrahan apang naglabay sila sa pika-pika kag nakadali na sila kag nahulog sa suba. Nasalbar siya kag ang duha niya ka mga kabataan apang 5 ka tuig bata ang ginanod sang tubig baha. Samtang sunod naman sa Michelle nga nagingagaw pa ini sa kasagdan matapos nga mahulog sa suba agod nga magpangayo sang tabang bagod wala sang nakabati sa iya. Nakasabar ang 7 ka tuig bata ka grade 5 sining bata apang 4 ka tuig bata naman ang ginanod sa babaskog nga dalodo sang tubig. Laom si Michelle nga makita pa ang iya bata. Puro mamiyari kami di ma'am sa barangay, takulingap bal Manila, ma'am kinarescue to nila, ma'am. Ma'am, 5 years old, ma'am. Ang saya, ma'am, nakasalbar. Ang ako ito kasi 7 years old, nakasalbar na, ma'am. Ang ako niya, ma'am, 5 years old, yung kaya, ma'am, kaluwa. Ang kabahin sa pahag ni Michelle Aligatong Iloy isang nalunod nga bata. Samtang padayon pa ang search and rescue operation ang ginapatigayon sa mga otoridad ng syudad sa Bacolod sa 4 ka tuig nga nalunod nga bata ang nalunod sa suba sa Purok Pag-asa Barangay Alihis Syudad sang Bacolod kahapon. Sa interview sang Bumulali Bacolod kay Edward Ramirez, Chief Operations Officer sang Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office, wala pa sa gihapon nakita ang 4 ka tuig nga bata. So kay Ramirez katapos ang Chamber Amity, Bacolod City Fire Station, mga kapulisan ka Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office ang nagapangita sa bata. So diri sa suba sang Golden Field kag sumag ang mga rescuers kung mga otoridad ang nagahulat sa bata. So diri sa suba sang aminado man ini nga may kabudlayan ang search and rescue operation bangod magluwas sa madulom kag nagainulan mabaskog pa ang current sa tubig. Samtang nadangat naman
Kon sa piyak nga bahin na nagdagat naman sa 76 ka mga pamilya o kon kapin 226 ka mga individual ang gina-evacuate sa 6 ka mga barangay sa syudad. Santo sa data sa Department of Social Services and Development as of September 3, 37 ka pamilya ang gina-evacuate sa barangay Sumag, 15 nagikan sa barangay Handumanan, Napulo, sa barangay Pahanukoy, 8 sa barangay Kabug, 5 sa barangay Singkang Airport, kag isa naman ang nagikan sa barangay Alihis. Ang mga evacuees ang yara sa pinakamalapit nga eskwelahan o gymnasium sa ilang nga lugar. Pila sa mga ini ang ginpa-evacuate na nga daan bangod sa nagasaka nga level sang tubig nga dala sa madamol nga pag-ulan bangod sa hangin nga bagat nga mas ginpabaskog pa ni Bagyong Ferdy. Nagpanugyan man si Ramirez sa mga residente nga magaligmat kag kung ginapa-evacuate, mag-evacuate naggilayon. Ongoing pasubong ang ano ma'am, ang search and rescue operation nakabay pa makita siya, ginausoy pasubong ang ano, ang tatlo na po lagyan bala ilan na nadagdagan. So sa subong aton mga rescuers ano pagyapon search and rescue as of the moment. Eduardo Ramirez, ang Chief Operations sa Bacolod City Disaster Risk Reduction Management Office. Samtang nagdangat naman sa kapin sa 600 ka pamilya apektado sa babaskog nga ulan tugas ang hangin na bagat kagin pabaskog pa sa Baguio Ferdy sa sulod sa Bago sa datos sa Bago City Disaster Risk Reduction Management Office alas 7 Setyembre 13 meron sang 1943 ka mga individuals nga nagikan sa 652 ka mga pamilya sa syudad ang apektado sa ang pag-inuran kag pagbinaha. Ang nasambit nga mga individual ang nagikan sa 11 ka mga barangay nga ginlakipan sa barangay Lag-asan nga may 234, Antipuluhan nga may 40, Napoles nga meron sa 254, Dulao may 106, Sampinit may 50, Pacol may ara sa 5, Balingasag may ara sa 506, Busay may ara sa 369, kag sa Maaw nga meron sa Siyam, kag sa nga may 226, kag barangay Balingin nga may 36. Sa nasambit nga numero 1,354 ka mga individual ang nagtinir sa karon sa naglalain nga mga evacuation center kag isa sa mga ginatiniran sang mga ini ang Miguel Ocon Manuel Y. Torres Memorial Coliseum and Cultural Center. Samtang nabili naman nga 589 ka mga individual ang sagwa naman sang mga evacuation centers. Samtang bangol sa pag-ulan nga dalas ang hanging habagat kag mas ginpabaskog pa sang Bagyong Ferdy, may mga barangay sa pila ka mga local government units sa Negros Occidental ang ginbaha. Sa Banua sang Pontevedra ginpahayag sa alkalde nga mayara sa nag-evacuate Alonso. Mayara sang 25 ka pamilya nga nagikan sa barangay San Juan sa sambit nga Banua ang nag-evacuate. Ang mga iniya nagatindel sa Barangay Hall kag Elementary School sang Banwa. So kay Alonso magluwas sa Barangay San Juan, mayara man sila sang ginsugat nga evacuees nagikan sa Barangay DSB. Ang mga evacuees ang nahatagan naman sang makaon kag mayara man sang ginhatag nga food packs ang Banwa. So kay Alonso, ang Banwa ang nagapera para man kag kun magsige ang kang paglain sang tiempo, mahimo nga madugangan pa ang mga evacuees kag magapatay man sila sa pagmonitor sa lakat sang panahon. Parang kung barangay na doon, subong ko daw, maganda doon daw kataman. May-ari ko di subong daw mga 25 families na no, halin sa barangay San Juan, sa barangay Hall, kag sa North Elementary School sa Banwa. Sa barangay DSB subong may ginakuha kami to, no? Neto na to sa daycare center, may ginutang kami to, pero wala pa ko figure kung pinapagit, kaya ginapangwa pa sila. Pero doon nagtaho-taho naman ang ulang subon, hopefully manahong na. Si Pontevedra Municipal Mayor Jose Maria Alonso. Samtang sa dugapin nato sa nga babalita nagparigan naman sa forced evacuation sa pila ka residente sa Banwa sa Valladolid, Negros Occidental bagod sa nagsaka nga level sang tubig bagod man sa pagulan dala sang hangin habagat nga masgin pabaskog pa sa Baguio Ferdy. Sa tabi sa Bombo Radio Bacolod kay Valladolid Mayor o Municipal Mayor Enrique Bibot Miraballes nagsaka ang level sang tubig sa Banwa sa Valladolid kag nagpatuman man sila sa forced evacuation sa mga residente nga posible maapektuhan sang pagbaha.
Suro kay Miravalles nga ginlibot nila ang banwa agod nga tsekeron ang mga sitwasyon sa mga residente. Nagtawag naman ini sa provincial government kag may ginhatag nga mga bukas kag subong man para sa mga residente nga mag-evacuate. So diri ang mga coastal areas ang nalibot na Manila kag ginpanuginan nga mag-upod sa mga rescuers kung sila ang ginapa-evacuate bagod magluwas sa madamol nga pag-ulan ginabantayan man ang dako nga taob. Dugang pa sang alkalde nga dalagko man ang balod sa mga coastal areas sang Banwa. Ginpasiguro man sa alkalde nga hindi man sila pagpabayaan sang ila kinahanglanon sa tion nga mag-evacuate. Barangay na din, subong ko daw, maganda doon daw katamaan sa barangay Aligis. Sige, ginalibot na mo, tapos ang sige naman ang ginapreparahan naman din, tapos ang contacts para sa mga practice. Kami sa kuhaan ang ginapagamit din naman ng mga emergency, ng mga sitwasyon sila. Ang kabayan sa pahag ni Valladolid Mayor Enrique Bibot Miravalles. Samtanging kumpirmar sa gobernador sa probinsya sa Negros Occidental nga ang Office of the Civil Defense 6 ang nagsuhestyon nga magpatigayon sa preemptive evacuation sa mga residente nga nagapuyo sa sulod sang 6 kilometros gikan sa Bulkan Kanlaon. Sa interview sa Bombo Radio kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Wong Lacson, ginsuhestyon sang OCD 6 ang preemptive evacuation bangod sa mga aktibidad sang Bulkan Kanlaon. Ang mga local government units ang ginalakipan sang Bago, San Carlos, La Carlota kag La Castellanas. So kay Lacson naghuuman ini sa suggestion sang OCD apang i-refer niya ini sa local government unit kag nakaibalo man ang mga ining ang mga LGUs kag nakahanda naman ang nga kag nagabantay sa sitwasyon sa Bulkan Kanlaon. So sa gobernador ang Banwa sa La Castellana ang mayara na sa patigay nga preemptive evacuation. Yung payag man sini nga ang probinsya ang nakahanda naman nga magbulig sa La Castellana mangod sa nakaligad nga Hunyo isang naglupok ang bulkan, nagpatigayon man ang mga ini sa evacuation kag ang budget sang Banwa ang apektado na. So no, sa gobernador ginokomendar sang OCD ang paggamit sang Panaad Park and Stadium sa Bacolod bilang evacuation center sa mga pumuliyo ang malapit sa Bulkan Kanlaon sa tion nga maglupok ini. Nagpangabay man kang nagapangamuyo ang gobernador nga hindi na maglupok ang nasambit nga bulkan. Because the OCD, Region 6, has suggested na we will have pre-evacuation up to 6 kilometers. Actually, Bago, San Carlos, La Carlota, and La Castellana. In principle, I said yes, but of course, I have to refer this with the local chief executive. And so, the 4 LGUs that I mentioned naman, their DRRM are vigilant already, no? Si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Wong Lacson. Samtang sa ato sa katapusan nga balita lokal magpaparigayon sa demonstration ang Commission on Elections sa CONCOMELEC sa paggamit sa automated counting machines sa probinsya sa Negros Occidental. Sa kay COMELEC Negros Island Region Director Attorney Lionel Castellano sa Sabado, Setyembre 14 magapadulong sa probinsya si COMELEC Chairman George Erwin Garcia kaupod ang mga COMELEC officials para nga magparigayon sa voters education kag pag-demonstrate sa automated counting machines nga gamiton sa 2025 midterm elections. Saro diri kapaligiron ang demonstration sa University of Central Bacolod sa Sabado. Samtang sa Nobyembre tub Enero naman may gapadala katag isa ka automated counting machine sa tanan nga masyudad kag Banwa sa bilog nga pungsod agod nga ipadala sa tagsa ka mga barangay kag i-demonstrate sa mga pumunuyo. Saro kay Castellano ang demonstration ang patigiron agod nga matagan sa ideya ang mabotante sa paggamit sang machine. Sa September 14, that is a Saturday, the chairman would arrive to attend first the voters education and voter registration fair starting end of November, I think hanggang January, gagawin niya ng roadshow. Each municipality and city have one automated counting machine, ACN, na i-roadshow ng election officer sa bawat barangay. Ang kabayan sa pahag ni COMELEC Negros Island Region Director Attorney Lionel Castellano. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time. Jason 9 minutos sa kaligad sa tak ng alas 6 aga makabombo. Sa amon sa riga pagbalik hibalonta ang pinakuling lakat sa panahon update sa kay Bagyo Ferde. Kag subong man ang detalye sa mabalita national, international kag iban pa pagkatapos gidamang sini. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona
nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa Sa ato sa liga pagpalagad, 21 minutos sa kaligad sa takna, alas 6 aga makabombo. Ibalota pinakuling rakat sa paro, nagikan sa ato sa liga Bombo Weather Center, kapon si Bombo Saldeforo II. Yes, Bombo Phones mga kabombo, sa aton nga weather update, alas 3 kayo na sang kagahon, nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang Tropical Storm Ferdy. Ini ang ulihingan na siklatan 1,215 km east-northeast sang extreme northern Luzon, dala sang bagyong kabasugon sang hangin, nga nagadangat sa 85 km per hour kag pagmadlos nga tubtob 105 km per hour. Ang bagyong nagahulog sa nakatungdan na aminhan nga direksyon sa kadasigon nga 20 km kada oras. Subong nga Sabado ang southwest monsoon ukon hangin na habagat ang lauman nga mag-apekto sa southern Luzon, Visayas kag sa Mindanao, samtang ang trafo kon ikog sang tropical storm Bibingka nga anay gintawag bagyong Ferdy ang mag-apekto sa nabilin nga bahin sang Luzon. Padayon naman yung mabatsyaganang mabaskog ng mga pag-ulan diri sa aton sa Negros Occidental, Western Visayas, kag Mimaropa, tugas ang habagat, nga ginpabaskog pa sang bagyong Bibingka. May dugay-dugay nga pag-ulan man nga mabatsyagan sa Bicol Region. Sa bahin sang Bicol Region, kag nabilin nga bahin sang Northern Island, Negros Island Region, bangod gihapon sa habagat. Apektado man sang ginpabasog nga habagat ang Metro Manila. Nabilin nga bahin sang Visayas, Zamboanga Peninsula, BARMM, Socsargen, Caraga, Northern Mindanao, Calabarzon, Zambales, kag Bataan. Samtang pisar nga apektado sang habagat, mangin makanay na ang panahon sa nabilin nga bahin sang Mindanao, apang mahimo gihapon nga makabatsyag sa mga gulpyada, apang makadali lamang nga mga pagulan, kasubong man sa nabilin nga bahin sang Luzon, nga apektado naman sang trafo kon ikog sang tropical storm Bibingka, padayon nga mag-aligmat, bangod nagapabilin gihapon ang tsansa sang pagluntad sa mga pagbaha kag landslide, samtang sa aton man nga atad sang temperatura diri sa aton sa syudad sang Bacolod, 25 to 28 degrees Celsius, 100% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 19 km per hour nga may pagulan sa Metro Manila. 26 to 28 degrees Celsius, 41% ang tsansa sang pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 3 km per hour, mostly cloudy to Gigaraw. 24 to 32 degrees Celsius, 5% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour, mostly cloudy, Kalibo. 26 to 28 degrees Celsius, 40% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 14 km per hour nga may light rain showers, Davao. 26 to 32 degrees Celsius, 12% ang tsansa sa pagulan. Ang hangin na may kabasgon nga 8 km per hour, cloudy.
Ang adlaw nagbutlak alas 5:38 subong nga aga kan magatunod. Alas 5:49 karon sa hapon gikan diri sa Bombo Weather Center ni si Bombo Zaldifor, the second person, number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 24 minutos sa kaligid sa takna kalas sa isaga kagkaroon mga kabombo. Lito na kita sa mga detalye sa mga balita national. Nag-plead not guilty si Kingdom of Jesus Christ founder kag televangelist nga si Pastor Apollo Kibuloy kag ang iya nga maku-accuse sa mga kaso nga qualified human trafficking. Si Kibuloy kag ang apat ka maku-accuse na ang gina-arraign sa Pasig City Regional Trial Court branch 159 sa Biyernes sang aga bangod sa makaso nga human trafficking. Sunod sa KOJC Chief Legal Counsel nga si Israelito Torion nga hindi na sila magatag sa dugang mga komento bangod era na sa korte ang kaso. Sunod kay Torion, not guilty ang plead sang mga iniya. Antes ang arraignment, si Kibuloy ang nagsoksok sang orange shirt kag isa ka bulletproof vest kag itom nga jacket kaupo ng isa ka Kevlar helmet kag face mask ang naghatag sang malipot nga mensahe sa iyang mga followers. Nagbi lamang ini sa matinaga nga tatag lang. Bilin sa Philippine National Police Custodial Center sa Campo Crame si Kingdom of Jesus Christ founder Apollo Kibuloy nga nagapangatumang sa karon sa mga kaso qualified human trafficking kag iban pa. Ini santo sa isa commitment order nga gini-issue sang Pasig City Regional Trial Court Branch 159 na batok sa kay Kibuloy kag apat ka iban pa. Ang korte ang nag-cite kay Kibuloy bilang isa ka security risk sa pagpahanugot sa iya sa pagpabilin sa Philippine National Police Custodial Center sa isa ka regular nga prisuhan. Samtang ang apat naman sini ka mga co-accused ang iga-transfer sa Pasig City Jail sunod sa Bureau of Jail Management and Penology. Spokesperson J. Rex Bustenera. Ang mga co-accused ni Kibuloy ang igabutang kaupod ng iban nga mga detainees ngayara na nga daan sa pasilidad. Mayara sa 1,500 ka mga inmates sa male dormitory samtang 138 naman sa female dormitory. Sa iban paginaton sining mga balita national, nag-atubang sa National Bureau of Investigation o NBI ang isa ka assistant dismiss Mayor Alice Guho sang Papantarlak agod atubangon na ang aligasyon nga hungod nga ginpatalang ang otoridad sa ila pagpangita sa alkalde sa talikdan nga Hulyo. Ginibisigaran sa karon sa otoridad ang aid ni Catherine Salazar ang nag-atubang sa baylo nga sa anay alkalde ang notaryahan o kon ginotaryuhan ang counter affidavit ni Guho apisar nga wala ini sa pungsod. Sa Senate hearing natukiban nga si Salazar ang ginalga responsable sa pagpangita sa notaryo o kon pagpakita or pagpangita sa notaryo. Sa NBI Assistant Director Attorney Lito Magno makabulig siya sa gipergan nga investigasyon na patikaran na sa backtracking agud may buloan kung nagagamit si Guho sang doble. Si Salazar ang mayara sang malaba kag itom nga buhok kag nagasoksok sang glasses sa nagatubang ini sa NBI. Antes ini nga nagpalagyo kung antes na palagyo siguro sa Pilipinas ang Hulyo, siya maitom kag malaba nga buhok. Samdan sa katapusan nga balita national bilang pagselebra sa ika-67 nga kaadlawan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nag-host ang Office of the President sa handog ng Pangulo sa Lusalo sa Palasyo sa Kalayaan Ground sa Malacanang kahapon sa Setyembre 13. Ini ang nag-culminate sa isa ka semana nga series sang free meals nga magsugod sa September 11 ug 12 sa Presidential Action Center o kon PACE. Ang mga attendees nga kalabanan benepisyaryo nagikan sa PACE ang ginatagan sa libre nga private o kon libre nga pack meals nagikan sa nagkalinlain nga food stalls kagin provide sa sikat nga fast food chain ang kagin donate sa private sector. Madali yung birthday wish. Paparami ito ng talagang lahat ng bawat magsasaka sa buong Pilipinas maramdaman itong programang ito at lahat ng programa na ginagawa natin sa Department of Agriculture, lahat ng ginagawa natin sa pagtulong ng DBP, lahat ng mga financing institution, lahat po yung buong sistema ng agrikultura ay ang birthday wish ko, mabuo na natin para maganda ang takbo ng sektor ng agrikultura para gumanda ang buhay ng bawat magsasaka, ng kanilang pamilya at ng bawat Pilipino.
At si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. samtang ang event ang naghatag man sa kahigayunan sa publiko. Ang good greet ang Presidente sa iya special day kag magpabutsyag sa suporta bangon sa iya leadership kag brands sang governance nga bagong Pilipinas. Nagpabutsyag naman si Marcos nga ang iya handom para sa iya kaadlawan amo ang pag-improve o kung mag-improve ang living conditions sa mga Filipino nga mangunguma kag sang ila pamilya sa sektor sang agrikultura. Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 31 o 29 minutos ang nakaligad sa taknang alas 6. Agaliton kita sa detalye sa Babarita International. Gintapos ni Pope Francis ang 12 kadlaw sa liga pag-tour sa Asia Pacific kahapon kag gindefy ang mga kangawa na to sa kayong lawas agud makakonekta sa mga tumulo nagikan sa akon kalasangan sa Papua New Guinea padulong sa bahin sa skyscrapers sa Singapore. 87 anyos kasato pa ang nagtapos sa Asia Pacific Tour matapos ini nga nagpauli nagikan sa Singapore. Ubanin sa tuig 2022 ang Argentine Pope ang nagsalig sa Welche bagod sa pagpalanakit sa iyang tuhod kag Sasha. Nagpadalom ini sa isa ka hernia operation sa Hulyo tuig 2023 kag sini nga tuig nagsuffer sang flu kag bronchitis. Ang baragtason nga tour nga una ginplano sang 2020 ang na-postpone bagod sa COVID-19 pandemic. Ini ang gilakipan sa 43 ka oras nga flight time kag kalayon nga 32,000 kilometros. Kag sa katapusan nga balita international, gimpayag ni Donald Trump nga hindi na ini makigbahin sa isa ka debate kaupod si Kamala Harris kadungan sa pagbalik sang White House rival sa battleground states samtang naghilapit ang US presidential election. Ini ang gimpayag sang anay presidente kag sa kag sa karon Republican candidate duha ka adlaw matapos ang iya labing una nga televised clash batok sa Democratic nga vice presidente kung sa diin ginbutang ni Harris si Trump sa defensive. Sa Truth Social platform, yung payag sa 78 years old nga si Trump nga wala na sa ikatlo pa nga debate. Madumduman nga ang una nga debate siniamo ang bato kay President Joe Biden. Ginclaim ni Trump nga santo sa polls maathag nga siya ang nagdaog sa ila debate ni Harris apisar nga sang pila ka mga snap surveys nga nagapakita nga si Harris ang nagpanguna sa ila pagatubangay nga ginlantaw sa masobra 67 million nga Americans. Samnang sa balita sa negosyo, ginpasalig sang gobyerno nga magapadayon pa ang pagnubo sa presyo sang bugas tubtob sa masunod sa pagsulod sa ang Pasko. Suno kay House Speaker Ferdinand Martin Romualdez, asud-asud na ang pagnubo sa nga bugas sa merkado kung kagpila sa maayo nga klase ang mabakal sa 42 pesos kada kilo. Suno kay Romualdez nga sa idalom sa Executive Order number 62 ang pagnubo sa taripa sa 15% ang nagikan sa 35% nga ginpatuman sa Hulyo 5 kag gilantaw nga sa pagnubo sa presyo sa bugas. Gindugang man sini nga hindi lang ang pagnubo sa presyo sa bugas ang natutukan sa gobyerno kundi mismo ang ugas ang problema. Kalakip na ang pagplastar sa solusyon sa pagpasaka sa domestic rice production, pagkayo sa import regulation kag paglagas sa mga individual nga yara sa likod sa illegal trade practice. Santo sa monitoring sa Department of Agriculture, ang average retail price sa mga bugas ang yara sa 47 to 51 pesos kada kilo. Para sa foreign exchange rates sa Bankers Association of the Philippines, ng US dollar may bayad ng 55 pesos and 95 centavos. Sa Bangko Sentral ng Pilipinas, ang Singaporean dollar may bayad ng 43 pesos and 5 centavos. Hong Kong dollar may bayad ng 7 pesos and 18 centavos. Euro ang may bayad ng 62 pesos and 9 centavos. Kagang Saudi Arabian Riyal ang may bayad ng 14 pesos and 94 centavos. Ang foreign exchange rate update is brought to you by Queen Bank Business Banking. Ang average na presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex, sa Petron stations, 58 pesos and 35 centavos to 61 pesos and 78 centavos ang presyo sa unleaded. 59 pesos and 35 centavos to 68 pesos and 68 centavos ang presyo sa premium, kag 52 pesos and 30 centavos to 54 pesos and 68 centavos naman ang presyo sa diesel. Sa balita sa inampang
ginaprepara na sa Philippine Olympic Committee kon POC ang pila ka mga international sporting events sa tabungan sa Batlata sang pungsod. Sunod kay POC President Abraham Pambol Tolentino nga sa karon pa lamang ginapalawanan nila ang patigiron nga Southeast Asian Games nga patigiron sa Bangkok, Thailand sa masunod nga tuig. Makapila sila o kon magapila sila sa mga organizers sang SEA Games sa bagod ging kakas nilang apat ka sports sa sabit nga torneo. Sa tion nga makakas sa sabit nga mga sports mahimo nga mobinan na sang 8 ka mga bulawan nga medalya ang pungsod. Ging kakas sa organizers sa SEA Games Thailand ang mga sports nga weightlifting, wushu, jitsu kag karate. Nagalaom si Tolentino nga pagapaboran sila sa SEA Federation sa ginpadala nila nga appeal. Samtang sa balita sa entertainment, nakahimo naman sa record sa maragtas sang MTV Video Music Awards ang singer nga si Taylor Swift. Naghakot ang singer sa kabugusan nga 7 ka award kaupod na ang top prize nga Video of the Year. Bangod sini siya ng solo artist nga mayara sang most win o kon most VM wins. Kag artist niya may most Video of the Year nga nadag-an. Sa iya nga acceptance speech, ang ginpasalamatan niya ang nobyo nga si Kansas City Chief tight end Travis Kelce. Gininganyo man ini sang mga o kung ginainganyo naman sini ang maedad nga naga sang 18 pasaka nga magboto sa US presidential elections. Madumduman nag-endorso ni Swift sa pagka-presidente sa Estados Unidos si Vice President Kamala Harris. Pila sa mga awards nga nakuha sini amo ang Video of the Year sa music video nga Fortnite. Artist of the Year, Best Collaboration, kaupon si Post Malone sa kanta nga Fortnite, Best Pop, Best Direction, Best Editing kag Song of the Summer sa kanta sini nga Fortnite. Karon sabay sa ato sa nga balitang espesyal, may pila sa aton ang bangod sa pagtutok sa trabaho nangin routine na ang balay, trabaho, balay, kag nadula na sa aton pinsar ang magpaliwaliwa. Abi ko, pati pagpamana, kag pagkasawa ni patana. Apang, paano kung ano, ang kompanya, nga mismo ang magtanyag sang paid leave, agad nga makapaliwaliwa ka na, may chance ka pa nga makamit na sang imo gawan. Maning na siling ko. Batunon mo ay han, sa isa ka kompanya sa Thailand, ang management, ang mismo ang nagatanyag sang pag-iagod nga makadate ang ila ginatos ka mga empleyado. Madamo gid ang mga interesado bangod sa pinasay nga benepisyo nga ginatanyag kag ini ang paid date leave. Gintawag ini nga ukon man ini nga paid tender leave nga isa ka unique benefit sa dalam sang White Line Group nga isa ka marketing agency sa Thailand. Daw pareho man ini sa sick leave o vacation leave kag ang employee nga luwag nga mag-avail sini ang dapat nga maghatag man sang 1 week advance notice para sa hindi man mabutang sa alang-alang ang trabaho. Wala na butang sa reports kung tubtub pila kaadlaw ang mahimo nga gamiton apang limitado lamang halin sa Hulyo tubtub Disyembre tuig 2024 ang benepisyo sining sunod sa kompanya ang ila mayor nga tuyo amo nga i-boost ang well-being sang ila 200 ka mga empleyado. Magluwas sa paid date leave, meron man sila sa paid tender platinum kag tender gold subscriptions sa sulod sang 6 ka bulan para sa luyag nga mag-avail. Oras sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 37 minuto sa ang nakaligad. Sa takna nga sa isaga ka mga Bombo inyarbatihan ang kabugusan nga mapagbalita sa Bombo News and Views Morning Edition. Karon nga daw sang Sabado, Setyembre 14, tuig 2024. Kag kami ang inyo mga taga-balita. Bombo Glory Faith Alciario. Kag ako naman si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Kagaron, sabay sa ato sa ring Bombo News Analysis nga ginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tiguro mag-aligmat sa tig-ululan. Manami magtulog kung nagaulan. Matugnaw ang palibot, kapin pa, nagakup-kup sa ulunan. Pagtupas ang ulan sa atop, manami pamatian, para sa iban, musika ini sa dulunggan. Kadungan o galing sang madamol nga ulan, isa ka lalaki sa CCTV camera ang nadakpan. Sa isa ka balay, nag-ala Spider-Man. Nakasulod gid ang kawatan, wala sang upang. Ginabantayan ini sang may malain nga katuyuan. Mga butang nga makagalanyat sa panulukan. Nagasaka ang kaang radar sa pwede mapangahuyan. Nagahimo sang pagi, agud ila makwartahan. Sila ining mga tao nga tamaran, ginahimo nga rason ang pigado kuno nga kahimtangan.
Tamaran apang sa pagpangawat sila ang mapisan, ginaintinisan ang iya sang iban. Amo gani nga mag-aligmat gid kun nagaulan. Siguruhon nga pirtahan ang trangkahan. Kung may nagapanuktok sang 10 oras, hindi pagbuksan. Basi kawatan na ina nga may kutsilyo nga ginauyatan. Aton man ginalauman nga nagalibot ang kapulisan. Sining panahon sang tigkiliwi, kita ang mag-andam. Agud hindi mabiktima sang nagabantay lang sang kaygayunan. Ang ini nga panguna-una pananawan ang ginpadala ni Justin Bustillo sang Barangay Mansilingan, Bacolod City. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabom
bombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang nga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine peso denomination nga mayaras ang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo. Hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang, nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala. Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 47 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Maayong aga mga kabombo. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Report 2nd edition. Adlaw kita sang Sabado, petsa 14 sa bulan sang Setyembre sining nga tuig 2024. Inyong maging kaupod si Bombo Jairi de los Reyes. Sa atong mga headlines sa balita lokal, may update karon na si Bombo Gracelyn Lobaton natuhoy sa pagpangita no sining 4 ka tuig nga bata nga naanod sa suba sa Barangay Alihis sa syudad sang Bacolod. Kaya naman sang abiso ang Philippine Coast Guard diri sa aton sa syudad sang Bacolod natuhoy sa biyahe sang mga barko sa aton diri nga kadagatan. Sa balita national, ang net satisfaction rating sang Marcos administration sa quarter 2 sang tuig 2024 nagsaka o kon nag-improve. Samtang sa balita international, si Pope Francis ginkondenara ining kamatayon sa mga Palestinian nga mga kabataan sa isa na naman kapag pambomba o kon military strikes sang Israel sa Gaza. Philippine Standard Time 48 minutos ang nakaligad sa taknala sa isang aga. Pagbalik sa atong palatuntunan, atong pagkakuha ng mga report ni Bombo Gracelyn Lobatona. Standby. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa kagatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo.
Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agod mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Philippines Under Time 51 minutos ang nakaligas sa taknala sa isang aga balikat diri sa atong latuntunan Bombo Report 2nd edition. This time kuha nato ng report ni Bombo Grace Lynn Lubaton, update na tuoy sa bata no 4 ka tuig nga bata nga naanod sa suba sa Barangay Alihis, syudad sa Bacolod kahapon. Kamusta ini ang sitwasyon sa karon nakita na ini bala samtang may ari man diri sang abiso ang aton nga Coast Guard sa syudad sa Bacolod na tuhoy sa biyahe sang mga barko sa kadagatan. Bombo Grace, please come in. Opo, direct, mga kabombo, wala pa gid sa gihapon, makita ang bata nga nagaedad sang 5 ka tuig nga naanod nga sa sakop na nga suba sa Barangay Alihis. Actually, ang ini nga suba, boundary sini sang Alihis or ini sa Alihis, kag boundary man at the same time sang Barangay Takuding, no? So, bali, halin pa sang last 4 kagapon, tubtob nga nag-agabi, hasta subong, wala pa gid ini makita. Kinakasubo taman ini, kay ti, syempre, 5 katuig nga bata, no? Ang ining nalunod, or naanod, I mean, sang bingakaret nga tubig kagapon, sang hapon sa suba dira sa may Barangay Alihis. So it could be kung wala siya bombojay na sangit man, no, ti ang iya nga padulungan bye-bye gid na. Ari kini diri sa may bye-bye nga sakop sang Barangay Singkang Airport, bombojay re sa subong, grabe man sa gihapon ang balod or current sang tubig. In fact, may mga dako diri nga pagtipon sang 30 ka madamo nga basura kagin check ta kagina. So pertigid ang pagtipon niya diri, actually palaba ini kay pinipikapik diri kag may lambay lang kay delikado man kung wala sang lambay. May mga tao ta diri nga makita nga nagakuha sa mga kawayan nga maanod sang sining tubig dagat, humudayang nga nako, no? Yes, kag
Kasi hambal sang Coast Guard naton, ang Coast Guard Commander sang Northern Negros Occidental nga si Commander Johnson Benjamin nga bisan na mo ni nga maulanon kag managkuang balod wala sang cancellation from the shipping lines kag man sa bahin sang Coast Guard kay wala kitiya sa gihapon day sang storm warning signal na dala sang bagyo Ferdy. So, ginapa naman, no, na-remind lang sa aton sini nga mga Coast Guard personnel nga hindi gidanay magapangisda kay perte pa ang balod. Bisan pa nga wala tayo sa storm warning signal. So, may man ni padala ang Coast Guard Northern Negros Occidental kagapon nga isa ka team sa pagbulig sa mga tao bala assist sa ila sa pag-evacuate kag sa pagbulig man pagpangita sa sini nga bata na nadula 5 ka tuig ang edad Bombo Jaire. So pamaten naton ang pahayag diri sang commander sang Coast Guard Northern Negros Occidental si Commander Johnson Benjamin. Pamatian nato ni Nabit mo Grace ang pahayag diri ni Commander Johnson Benjamin kita importante man kay although ti sa karon wala na sa aton nga Philippine Area of Responsibility ining si Ferdy pero ang tiyempo diri sa aton mo Grace subong gani nga aga no naga ulan-ulan pa kag kadulom gid sang kalangitan diri sa Bacolod. Mojay. Yes. So, ang gani, pasa ko da sa tiyak. Bali, habang mo dyan sa Viber. Ito sa dong, Mojay re, wala naman siya, damol na, ulan kanina, mga alas 6, early of 6 a.m. Ulan, pero subong, wala naman, pero wasog lang ang hangin, Mojay. So, yung kapalbaan man, titi ang mga atop daan nga, mga makita mo sa baybay bala, sin lang, tapos na ang ila foundation, mga kawayan, siya mo na nga dapat magalong gate, batantay hambal ni Commander Johnson Benjamin, isa Bombo Grace, basi pwede ta mapagi sa email, kay do medyo may problema sa isa naton kaplagyan para at least pamatian diri naton ang paalinton man sa nga aton diri nga Coast Guard Commander no ti subong nga daan nga Sabado sang aga no mga kabombo kamusta mo diri sa pila ka areas sang probinsya sa Negros Occidental especially sa sur nga bahin kay diri sa syudad sa Bacolod sa pagpanglibot masang patrol kay ina basa gid ining dalan although subong naguntat naman no ining pag-ulan kay ina mga pasado alas 6 ka gid kabasko gid pero sa silita na binabayi man lang ning pag-ulan dire sige pamatian naton si Commander Johnson Benjamin. Ma'am, so far wala pa magkimi sa may na baton niya maritime incident. Hopefully sige lang. Ang ulan to kapon ang nalunod niya bata sa may may nabalita naman to. Takuling, no? Oo. Subong wala pa siya nakita answer, no? Wala pa kami report, ma'am. Pero namon, ang kaya nag-dispatch kami sa habang sa team dito sa city. And kahapon may mga na-rescue man sila dito sa Isumag River sa may Supag. Oo. Sir, may biyahe subong? May cancellation sa mga shipping lines ta? Ma'am, with regards sa biyahe, wala ang pag-asa weather forecast, wala kita sang ginatawag na storm warning signal. So in effect, ang mga biyahe natin sa barko, sige lang Japon. So meaning wala cancellations and wala mga bisang may nabaton from the shipping line na ilang nga barko nagpa-cancel sa biyahe. Ay, okay, sir. Sir, subong gina-expect nga makagwa or magwa na ang bagyo si Ferdy. Oo, pero ano subong yung mga pahanong doon since subong ga hinalan pa sa ibang nga part sa Northern Negros Occidental, sir? Yes, ma'am. Subong nagkusog naman na ning ulan, no? Ang nga mo lang panog doon, magaligmat man, bantay ang panahon. Ang importante, mag-monitor sa radyo, ang balita, ragida. Tapos, ang mga magsakay kabilang sa barko, check yung gidanay ang weather forecast. Kaya ara lang sa smartphone ang Pag-asa ang website. Pag may storm warning signal na, definitely may cancel na, hindi na sila mag-support kaya hindi na makali ng barko. Oo.
License po. Mga mangisda. Yes, ma'am. Oo, tiyan mo lang gid na maghalong gid ang tagsa sa Bombo Grace kawan lang gid anay sa karon sa mga manupang isa dara nato ang pagpadulong sa mga baybayon ipaiway lang anay ito importante ang kabuhi. Bombo Grace, thank you gid. Yes, Bombo Jaire. Ako naman ang nakikan sa patrol. Ini si Bombo Grace in the Baton Press #1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta radyo. Bombo! Namuging nga salamat kay Bombo Grace Lynn Lubaton. Philippines Standard Time 59 minutos. Ang nakaligat stock na sa isang aga-dugay mga sulod na ang Bombo Network News. Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! This is Bombo Network News Morning Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Sabado, Setyembre 14, taong 2024, 102 days to go, bagong araw ng Pasko. Sa ating mga headlines, sa ating ulat panahon ng bagyong Ferdy, nakalabas na agad ng Philippine Area of Responsibility. Unang pagharap naman sa hukuman ni Pastor Apollo Kibuloy at mga kapwa-akusado nito naging maayos ayon sa Philippine National Police. Police Regional Office 11 o dyan sa Davao Region, siniguro na malakas ang kanilang hawak na ebidensya laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Kampo naman ni Attorney Harry Roque tumangging tanggapin ang arrest order ng Kamara pero Roque pinabulaanan na tinanggihan niya ang naturang kautusan. Kasong qualified trafficking in person, ihahain ng Department of Justice laban kay Alice Go sa susunod na linggo. Sa ating balita sa ibayong dagat, itong si Chile sumama na rin sa naghain ng reklamo sa ICC laban yan sa Israel. Si Pope Francis naman binatikos sina Trump at Vice President Kamala Harris. Sa ating balitang palakasan, Los Angeles, sabik na para naman sa hosting ng Olympics 2028. At live nationwide via satellite, dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Bombo Weather Update. Tuluyan na ngang lumabas ng Philippine Area of Responsibility mga kabombo. Kaninang madaling araw, itong tropical storm na si Ferdy na mayroong international name na bibingka. Sa kabila nito ay hahatakin ng naturang sama ng panahon. Ito namang southwest monsoon o hanging habagat na magdudulot ng mga pag-ulan sa malaking bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. At makaapekto naman itong trough ng naturang bagyo dito naman sa may nalalabing bahagi ng Luzon. Huling namataan ang naturang sama ng panahon sa layong 1,210 km east-northeast ng extreme northern Luzon. Ito ay may lakas ng hangin pa rin na umaabot sa 85 km per hour at mayroong pagbugso na 105 km per hour. Kumikilos ito sa bilis na 20 km per hour o west-northwestward na direksyon. At simula ngayong araw mga kabombo hanggang bukas asahan na itong monsoon rain sa western Visayas at maging dito sa may bahagi ng Negros Occidental. Panakanakang mga pag-ulan naman ang maranasan dito sa may bahagi ng Bicol Region at nalalabing bahagi ng Negros Island Region. Magiging maulap naman ang papagurin at magkakaroon rin ng mga pakalat-kalat na pag-ulan dito sa Metro Manila sa lalabing bahagi ng Visayas, Zamboanga Peninsula, Bangsamoro Autonomous Region, Muslim Mindanao, Soxargen, Caraga Region, Northern Mindanao, Calabarzon, Zambales at Bataan ngayong araw. At dahil nga mga kabombo sa mga nabanggit na panahon ay posible pa rin ang mga pagbaha at mga insidente ng pagguho ng lupa kaya pinapayuhan natin ang lahat na mag-ingat at maging handa. Sa mga karagdagan nating balita, naging maayos naman ang takbo ng pagharap sa korte nitong sina Pastor Apollo Kibuloy at kanyang mga co-accused maging ang pagsusumiti nila ng motion for reconsideration sa Pasig City Regional Trial Court Branch 159. Yan ay para sa pananatili
sa kustudiya ng Philippine National Police, partikular na nina Jacqueline Roy, Vicente Canada, Ingrid Canada at Silvia Simanes. Sinabi ni Attorney Mark Tolentino, abogado ni Kibuloy, na naawa sila na magkakahiwa-hiwalay ang mga ito at matitira si Pastor Kibuloy dyan sa custodial facility at wala raw makakausap. Magkakasama ang 5 sa piitan kahit paano umano ay nagkakaroon ng pagkakataon na magkumustahan ng mga ito kahit pasigaw lamang. Ito lang umano ang tanging paraan upang malaman ang kalagayan ng isa't isa at maiwasan ang matinding pagkabagot, lalo pat hindi man lang daw pinapahintulutan ang pagpapatugtog kahit ng mga religious songs sa loob ng Philippine National Police Detention Facility. At kaugnay niyan, narito pa ang pahayag na ibinahagi ng abogado ni Pastor Kibuloy na si Attorney Mark Tolentino. Reconsider yung motion for reconsideration nila kasi we believe sa rules of court. Sabi ng rules of court, pag may motion for reconsideration, it will stay the order of the court. Naawal ako ni Pastor kasi kung matuloy, siya lang mag-isa maiwan dito. So it's not only about the situation, mainit. He is already 74, 75 years old, so bang init. Kahit music, walang music. Kahit social media, imagine kung wala kayong social media, tingnan lahat dito. Ano maramdaman ninyo? So walang social media, walang TV, kahit music man lang na religious songs, bawal. So tapos siya na mag-isa, at least may kausap man lang. At least yung, kasi yung kulungan nila, pag ganun lang, mga ilang square meter, mga 6 or 7 square meter. Bahagyan ang mapahayag ni Attorney Mark Tolentino, abogado ni Apollo Kibuloy. Una nang inanunsyo nga na nagdesisyon ang Pasig City Regional Trial Court na mailipat ang 4 na kapwa-akusado ng pastor doon sa Pasig City Jail, habang mananatili nga ang naturang pastor dyan sa Custodial Center ng Philippine National Police habang pending pa yung resolution sa motion ito na magpa-hospital arrest dahil naman sa iniindang sakit. Pero una na ngang tinanggihan ng Department of National Defense yung unang hirit ng kampo nitong si Kibuloy na doon sumailalim at manatili sa kustudiya ng militar. Sumailalim din itong si Kibuloy sa medical check-up at sa mga susunod na pagkakataon ay muling susuriin batay na rin sa kanyang pagsasabi na meron siyang masamang nararamdaman at kondisyon sa kanyang katawan. Narito pa ang patuloy ng mga pahayag ni Attorney Mark Tolentino. Not guilty. Well, sa lahat. Doon sa Quezon City Court. But online yung arraignment sa Quezon City, unlike sa Pasig na personal talaga silang pumunta sa Pasig. But sa Quezon City, online. Ang Quezon City na kaso, bailable naman yun. Nakapag-bail na so, paano sila mag-bail na may isang non-bailable? So, maybe will post-bail but irrelevant yung bail kasi wala pang resolution. Bahagi pa yan ang mga pahayag ni Attorney Mark Tolentino, isa sa mga abogado ng nakakulong na pastor na si Apollo Kibuloy. Sa naging assessment naman ng Philippine National Police, naging maayos umano ang takbo at pagbabantay ng mga tauhan ng pambansang pulisya doon sa pagharap ng mga akusado dyan sa korte sa Pasig City Regional Trial Court, pati na yung online na pagbasa ng sakdal doon sa Quezon City Regional Trial Court. May ilang mga pagbabago rin sa proseso, ngunit handa raw ang Philippine National Police sa anumang magiging kautusan ng hukuman kung sakali na may mga maililipat na mga bilanggo, ngunit ngayon ay nananatili pa rin ang mga ito sa kanilang jurisdiksyon at kanila itong babantayan alinsunod sa umiiral na mga patakaran. Narito ang bahagi naman ng pahayag ni Police Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita ng Philippine National Police. Natapos na po yung scheduled arraignment at nag-plead po ng not guilty po lahat po ng akusado dun sa 2 counts of qualified human trafficking po. Supposedly, magsasagawa po sana ng pre-trial din after po nilang mag-arraignment. But prior to the arraignment po ay nagkaroon lang po ng mga minor corrections as to the middle names no po ng mga akusado so for purposes of amending the information po. So nag-enter din po ng respective appearances po nila, yung mga lawyers po ng mga accused as well as yung ating mga
public prosecutor. So binasahan po sila ng information at like I said earlier, so lahat po sila ay nag-plead not guilty doon po sa 2 counts po ng qualified human trafficking po. Bagi naman yan ang pahayag ni Police Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita ng Philippine National Police. Abangan pa mamaya ang iba pang mga update hinggil naman sa mga kasong kinakaharap nga nitong si Pastor Kibuloy dahil may nagsusulputan ng mga panibagong testigo at mga nagrereklamo laban sa naturang pastor. Sa kaugnay na balita, magpapatuloy nga ang pagdinig sa mga kaso ni Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy at iba pang mga akusado matapos na maghain ng mga ito ng not guilty plea. Pasado alas 7:29 ng umaga kahapon nang dumating sa Pasig Regional Trial Court si Kibuloy kasama sina Jacqueline Roy, Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada at Silvia Simanyes. Nagpasok ang mga ito ng not guilty plea para sa kasong qualified human trafficking. Sumunod ay binasahan din naman ito ng sakdal sa Quezon City Regional Trial Court alauna ng hapon at parehong plea ang kanilang inihain para naman sa kasong child at sexual abuse. Nailipat na rin sa Pasig City Jail ang 4 na kapwa-akusado ni Kibuloy habang mananatili naman ang pastor dyan ho sa may bahagi ng Kampo Krami. Gita man ang kampo ni Kibuloy, inosente ang kanilang kliyente at nakahanda silang depensahan ito. Kinumpirma ng Department of Justice na maaaring nalalapit na ang Estados Unidos sa pagsusumiti ng kanilang extradition request para sa Pilipinas. Ito ay may kaugnayan para mapunta sa kanilang kustudiya ang umano'y sexual trafficker na si Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy. Si Kibuloy mga kabombo ay pinaghahanap din ng mga otoridad sa Amerika dahil naman sa pagkakasangkot nito sa mga kasong sex trafficking at cash smuggling. Pinaghahanap si Kibuloy ng Federal Bureau of Investigation mula pa noong 2021. Anya kay Department of Justice Undersecretary Nicolas Felix T., sa ngayon ay wala pa silang natatanggap na formal request mula naman sa Estados Unidos. Una nang sinabi ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na kailangan munang hanapin o harapin itong si Kibuloy ang mga kaso dito sa Pilipinas. Paliwanag ni T., ang request ay kailangan munang dumaan sa Department of Foreign Affairs bago naman ipasa sa Department of Justice. Samantala, tumanggi ang kampon dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque na tanggapin ang arrest order ng House of Representatives laban sa kanya. Kinumpirma ito ni House Secretary General Reginald Velasco. Ayon kay Velasco, alas 9 ng umaga kahapon nang dalhin ng House Sergeant at Arms ang arrest order sa law office ni Roque, ngunit hindi ito tinanggap ng kanyang mga staff. Kung maalala, muling ang na-cite in contempt itong si Roque ng House Squad Committee dahil sa pagmamatigas nito na isumite ang mga kinakailangang dokumento na hinihingi ng mga mababatas para sa naturang pagdinig. Nanguna nga sa paghahain ng motion itong si Representative Jonathan Flores para ma-cite in contempt at maditine itong si Roque na magtatagal hanggang maisumite niya itong mga kinakailangang dokumento o hanggang matapos ang serye ng naturang mga pagdinig. Kinukwestiyon kasi ng mga mababatas ang umano'y hindi maipaliwanag na yaman ng korporasyon ni Roque na Biancham Holdings and Trading. Batay sa datos, sa loob lamang ng 4 na taon, umakyat ang itong asset nito mula 125,000 noong 2014 sa 67.7 million naman noong taong 2018. Si Roque nga ay iniuugnay sa illegal na operasyon ng Pogo sa bansa, partikular na sa Lucky South 99, bagay na itinanggi na ng dating opisyal. Samantala, tinawag naman ni Roque na political inquisition ang ginagawa ng Quad Committee ng Kamara laban sa kanya at maging sa pamilya Duterte. Naniniwala rin si Roque na isa itong uri ng political harassment at power trip laban sa kanila. Narito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ni Attorney Harry Roque. Pero malinaw naman sa tingin ko sa buong bayan na ang nangyayari dito sa Quadcom ay hindi investigasyon. Ito isang witch hunt. Ito isang kangaroo court. Mula nang binuo nila ito, ang kanilang pakay lang ay sirain ng mga Duterte at ang kanilang mga alyado. Ako na nga yung alyadong yun, no? Dahil dalawa na kami hindi Duterte na pinupuruhan dyan, si Man Scarpio na asawa ni VP Sara at ako. No? Pero malinaw din na meron ng desisyon ng Korte Suprema, no? Lalong-lalo na doon sa kaso ng Bengzon versus Senate Blue Ribbon Committee, no?
na dapat ang mga bagay-bagay na itinatanong, ang mga dokumentong hinihingi ng isang investigasyon ng Kamara at ng Senado ay mayroong kaugnayan naman sa iniimbestigahan. Ang iniimbestigahan dito, Pogo. Ano naman ang kinalaman ng mga personal record sa Pogo na yan? Samantalang, yung aming family corporation na Biancham, binuo yan 2014 pa, wala pa sa Pilipinas ang mga Pogo, no? At yung mga karamihan ng ari-arian na kino-question kung saan nanggaling, nabili yan bago pa dumating sa Pilipinas yung Lucky South. Yan ang naging pahayag ni dating Presidential Spokesperson Attorney Harry Roque. Kaugnay pa rin niya, nilinaw ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque na wala pa itong natatanggap na warrant of arrest mula sa Kongreso. Sinabi niya na mula nitong gabi ng Biyernes hanggang sa umaga ng Sabado, wala naman siyang natanggap o kanyang opisina hinggil doon sa sinasabing warrant of arrest. Taliwas yan doon sa naging pahayag ni House Secretary General Reginald Velasco na hindi umano tinanggap ng kanyang staff ang naturang arrest order. Una kasi ay sinabi ni Velasco na isinilbi ng House Sergeant at Arms ang arrest order doon sa law firm nitong si Roque sa Makati City. Subalit hindi umano nila ito tinanggap. Nakaantabay din ang mga kasapi ng National Capital Region Police Office para naman sa implementasyon ng warrant at kaugnay niyan ay iniimbestigahan ang naturang pangyayari at yan ay may kinalaman pa rin sa mga koneksyon umano itong si Attorney Harry Roque sa operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operators sa ating bansa. Samantala sa iba pang mga balita, panibagong kasong kriminal naman ang kakaharapin ni Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Ito ay matapos ipag-utos ng Department of Justice Panel of Prosecutors ang paghahain ng kasong qualified trafficking in person laban sa dating alkalde. Kung maalala, inihain ng Presidential Anti-Organized Crime Commission at ng Philippine National Police CIDG ang naturang reklamo sa Department of Justice noong Hunyo. May kinalaman nito sa umunoy illegal na operasyon ng Philippine Offshore Gaming Operator SAB na sinalakay sa kanyang bayan sa Bamban at sinasabing sangkot nga itong si Alice Go. Ayon sa Justice Panel Prosecutors, matapos nga ang kanilang sinagawang preliminary investigation sa inihayang reklamo, nakitaan nila ito ng prima facie evidence. Ibig sabihin, may sapat umano na batayan para iakyat ang reklamo sa korte. Sa susunod na linggo, nakatakdang ihain ng Department of Justice kasama ang itong Presidential Anti-Organized Crime Commission itong kaso diyan ho sa Tarlac Regional Trial Court. Kabilang sa mga kakasuhan ng Department of Justice, ito si Dennis Cunanan na dating opisyal ng gobyerno at iba pang mga individual, kabilang na ang ilang Chinese national. Tumanggi namang pangalanan ni Attorney T ang iba pang individual na pinakakasuhan dahil baka wala pa ito sa lookout bulletin ng Bureau of Immigration. Samantala, sa sandaling maihay ng kaso sa Tarlac, hihilingin naman ng Department of Justice na mailipat ang pagdinig dito sa Manila Regional Trial Court. Layo nito na maiwasang maimpluwensyahan ni Go ang magiging pagdinig sa naturang kaso. Narito, pakinggan natin ang bahagi ng pahayag ng Department of Justice Undersecretary Nicholas Felix T. Nandito kami upang i-update ang taong bayan tungkol sa kaso ni Mayor Alice Go na hinaharap niyang qualified trafficking in persons case ukol sa Pogo sa Banban. Gusto namin sabihin sa mga tao na napagpasya na ng ating panel of prosecutors ang preliminary investigation laban kay Mayor Alice Go at sa kanyang mga correspondents. Sa simpleng sabi na lang, ang hatol sa preliminary investigation laban kay Mayor Go ay may finding that prima facie evidence for qualified trafficking in persons. At may lumabas yung information at ipafile namin next week sa korte yung information na to. So, nais namin salamat sa prosecution panel na pinaghirapan ng pagpasya sa preliminary investigation. Napaka-komplikado ng kaso na to at kung makikita nyo, napapakal ng resolution at Nang naging anunsyo ni Justice Undersecretary Nicholas Felix T. Naghatid na yan sa atin sa oras na 17 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Inatasan ng Quad Committee ng Kamara de Representantes ang National Bureau of Investigation na siyasati ng pagpatay sa tatlong na nakakulong na Chinese national sa Davao City noong 2016.
na iniuugnay kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at ilang aktibo at retiradong opisyal ng Philippine National Police ng nakaraang pagdinig nga mga kabombo ng komite. Diyan sa Kamara, naghain ng motion ito si Antipolo Congressman Romeo Acop upang atasan ang National Bureau of Investigation na magsagawa ng masusing investigasyon upang makasuhan ang mga nasa likod ng pagpatay kina Chu Quintong at Li Lanian at Wong Mengpin dyan sa loob ng Davao Prison and Penal Farm na ipinag-utos umano ni dating Police Colonel Royina Garma, dati ring General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Isinalang naman ni Quad Committee Overall Chairman at Surigao del Norte Congressman Robert A. Barbers ang turang mosyon sa botohan. Sa mga naunang pagdinig ng Quad Committee, sinabi ng mga persons deprived of liberty o mga bilanggo na sina Leopoldo Untalantan Jr. at Fernando Andy Magdadaro na sila ang pumatay sa tatlong Chinese alinsunod yan sa utos ni SPO4 Arthur Narsolis. Si Tan mga kabombo at Narsolis ay magkaklase umano noong high school. Ang person deprived of liberty naman na si Jimmy Fortaleza, isang dating pulis na kaklase ni Garma sa Philippine National Police Academy, ang inatasa na tumulong kina Tan at Magdadaro upang maisagawa ang pagpatay. Isa pang testigo, itong si dating Warden Senior Superintendent Gerardo Padilla, ang nagsabi na tinawagan siya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte upang i-congratulate dahil sa naturang pagpaslang sa tatlong Chinese drug lords. Sinabi ni Padilla na kinausap siya nitong si Garma at sinabihan na huwag makikialam sa kanilang operasyon sa loob ng kulungan at ang tinutukoy nga ay ang pagpaslang sa tatlong Chinese drug lords. Pinakuha ng naturang lupon ang mga record at paging yung tawag at text messages sa pagitan ni na Fortaleza at Garma na dating nakatalaga naman sa Criminal Investigation and Detection Group, Davao City. Itinanggi ni Garma ang mga aligasyon laban sa kanya dahil sa pag-iwas umano na sumagot sa mga tanong at pagsisinungaling. Si Garma mga kabombo ay na-cite in contempt dyan sa naturang pagdinig nitong Huwebes at ikinulong sa detention center ng Kamara de Representantes. Bombo International News. Formal lang naghain ng kahilingan ng Chile sa International Court of Justice para panagutin ang bansang Israel sa mga ginagawa nitong paglusob sa Gaza. Kabilang ang Chile sa mga bansang nagsampa ng genocide case laban sa Israel dahil sa dami ng mga sibilyang nasasawi. Noong Disyembre kasi ng nakalipas na taon na nanguna ang South Africa kung saan sumunod naman ang mga bansang Nicaragua, Colombia, Mexico, Libya, Palestine at Spain. At hinihintay nila ang pag-aprobahan ng ICJ para makasali sa nasabing kaso. Kinumpirma ng International Court of Justice na natanggap nila ang mga applications at kanila na itong pinag-aaralan sa ngayon. Samantala na nanawagan ng United Nations sa US na dapat pressure na ang Israel na tumugon sa tigil putukan. Ayon kay UN Secretary General Antonio Guterres na mayroong sapat na impluwensya ang Estados Unidos sa Israel para gawin ito. Ikinababahala kasi ng UN ang pagdami ng mga nasasawing inosenteng sibilyan sa pinaigting na military operation ng Israel sa Gaza. Kabilang ang US sa mga mediator na bansa gaya ng Qatar at Egypt na tumutulong sa Hamas at Israel na sumang-ayon sa ceasefire deal. Sa iba pang mga balita sa ibayong dagat, binatikos ni Pope Francis ang dalawang kumakandidato sa pagkapangulo sa Estados Unidos na sina Vice President Kamala Harris at ating Pangulong Donald Trump. Sinabi nito na dapat ang mga botante ay pumili ng leader o lesser of two evils. Tinawag pa ng Santo Papa ang dalawa bilang umaayaw sa mga buhay. Hindi kasi gusto ng 87 anyos na Santo Papa ang anti-migrant policy ni Trump. Ganon din ang pagsuporta ni Harris sa abortion right. Dagdag pa nito na dapat na ang mga botante na may konsensya ay pag-isipang mabuti kung sino sa dalawa ang pipiliin. Isinagawa ng Santo Papa ang naturang pahayag habang ito ay nasa papal plane pabalik sa Vatican matapos ang 12 araw na pagbisita sa mga bansang Indonesia, Papua New Guinea, Timor-Leste at Singapore.
Samantala, sumentro naman sa problema sa pagpasok ng mga illegal migrants ang naging talumpati nga ni dating US President Donald Trump sa isinagawa nitong pagpupulong sa kanyang golf course sa California. Sinabi nito na labis na nakakabahala ang illegal migrant dahil sa pagtaas ng krimen sa Estados Unidos. Magugunit ang isa sa mga isinusulong ni Trump ay ang pagtigil sa mga illegal immigrants. Hindi naman na ito nagbigay pa ng mga detalye kung bakit ito umatras na sa muling pakikipagdebate kay Vice President Kamala Harris. Kaugnay niyan, narito ang bahagi ng pahayag ni dating US President Donald Trump. If you look at Caracas, Venezuela, they took their criminals and drug dealers and rapists off the street and they dumped them into the United States of America. Dumping ground, they call it. We're a dumping ground for Venezuela because we have stupid people running our country. And you think Biden's bad? This one's going to be worse than Biden. Over the past 3.5 years, Kamala has resettled 500,000 illegal migrants from Haiti into American communities, including over 200,000 who Kamala has illegally flown into the United States by airplane when they couldn't get through the border because the border guards backed up. They were refusing to let them in. They don't want it. They love this country. They're saying, you can't do this to our country. They flew them in right over the top of the border guards, and they're doing it right now. Yan ang bahagi ng naging talumpati ni dating US President Donald Trump. Naghatid na yan sa atin sa oras na 25 minuto na makalipas ang ikapito ng umaga. Kumbinsido ang House Quad Committee na malinaw ang conspiracy to commit crime sa pagpatay sa 3 Chinese nationals sa Davao Prison and Penal Farm noong taong 2016. Ayon kay Congressman Johnny Pimentel, natukoy sa naturang pagdinig ng lupon ng top conspirators diyan sa pagpatay ay sina dating Pangulong Rodrigo Duterte, Colonel Edelberto Leonardo, retired Police Colonel Ruina Garma at Senior Superintendent Gerardo Padilla. Aniya malinaw na ang 4 ang naging implementors ng planong pagpatay. Sa ginanap na ikalimang pagdinig ng Quad Committee ay kinumpirma mismo ni Colonel Padilla na nagtutugma ang mga pahayag ng inmate na si Leopoldo Untalantan Jr. at yan ay saan niya ipagtawag sa kanya ni dating Pangulong Rodrigo Duterte para batiin sa pagkamatay ng 3 Chinese drug lords, habang si Garma naman ay dinadawit din sa mga naunang testigong humarap diyan sa Quad Committee na may nalalaman daw sa nangyaring pagpatay sa 3 Chinese drug lords. Ayon pa kay Padilla, tinawagan siya nitong si Garma at inutusan daw siya na i-eliminate ang 3 Chinese drug lords. Sinabi rin ni Padilla na naniniwala ang kanilang panig na si Garma ang nasa likod ng nasabing operasyon. Tala, personal na nagtungo sa tanggapan ng National Bureau of Investigation ng manoy body double ni Dismiss Bamban Tarlac Mayor Alice Go. Layon nga ng kanyang pagbisita ay upang kausapin ng mga ahente ng National Bureau of Investigation na may hawak sa kaso ng dating alkalde. Ayon sa NBI, ang babae na itinatago nga sa alias na Kat ay dumating kahapon bandang 2:00 ng hapon. Dumiretso ito mismo sa opisina, National Bureau of Investigation Assistant Director for Investigation Service Lito Magno. Una nang kinumpirma ni Alice Go na ito ay kanyang tauhan. Kung maalala, sinabi ng NBI na maaaring gumamit nga ng itong si Go ng decoy para malito ang mga otoridad. Muna tayo ng pag-uulat mula sa ating mga kasamahan. Itong Department of Labor and Employment tiniyak na kanilang poprotektahan ang mga karapatan ng mga unyon at iba pang mga grupo ng mga manggagawa sa harap na rin ng samut-saring hamon. May balita si Bombo Jobino Galang. Tiniyak ng Department of Labor and Employment na kanilang nababantayan ang mga karapatan ng mga manggagawa, lalong-lalo na ang pag-organisa ng grupo o union. Ayon kay Labor Secretary Benvenido Laguesma na may mahigpit silang ugnayan sa ilang grupo gaya ng Employers Confederation of the Philippines at iba pa para masunod walang magaganap na pang-aabuso sa bawat binubuong grupo. Hinges on our collective commitment
Government agencies must commit to the unwavering enforcement of these guidelines, ensuring that our workers can exercise their rights in an environment free from fear and intimidation. Labor unions, on the other hand, are called upon to continue to champion the rights of their members, utilizing these guidelines as a robust tool to safeguard their freedoms and improve their working conditions. Mabilis din anya nilang nire-resolba ang anumang reklamo o problemang naipaparating sa kanilang opisina na may kaugnayan sa nasabing usapin. Employers must embrace these guidelines as part of corporate social accountability and responsibility, recognizing that respecting workers' rights contributes to a more just and productive workplace. In fine, yun pong responsibilidad ay hindi lamang tungkulin ng pamahalaan. Kasama po ang mga kinatawan ng manggagawang namumuhunan upang matiyak natin na magiging matagumpay ang ating pagpapatupad at pagpapakasunod ito po sa Omnibus Guidelines. Ako si Bombo Jovino Galang, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio Bombo! Sa oras na 29 na minuto bago o makalipas ang ikapito ng umaga, makikumusta po tayo doon sa isa sa mga grupo na abalang-abala pagka may mga dumarating na kalamidad at ganoon din pagka may mga iba't ibang uri ng insidenteng na itatala, no? Pangunahing rumiresponde ang grupo ng Philippine Red Cross at kukumustahin na rin natin tungkol doon sa nagpapatuloy na investigasyon dyan sa Kamara ng Representantes. Kapiling po natin sa linya ng ating komunikasyon via Zoom si Philippine Red Cross Chairman Richard Gordon, dating senador. Welcome sa Bombo Radio Philippines, where nationwide and worldwide, si Bombo Dennis Hamito po ito. Together with me, si Bombo Victor Liantino. Magandang araw po sa inyo. Unang-una, Mr. Chairman, isa naming kumusta, no? Itong naging pagtugon ng Philippine Red Cross doon sa malaking sunog na naitala dyan sa Cavite. Napakarami, libo pa lang pinag-uusapan dito. Kumusta naman po yung pagresponde ng Philippine Red Cross at anong mga pinagkakaabalahan ngayon ng inyo pong organisasyon, Mr. Chairman? Hi, maraming salamat sa Bombo Radio, our partner sa Red Cross, at sa iyo at sa lahat na nakikinig at nanonood sa ating palatuntunan. Nabuti talaga naman yan because napakalaki ng sunog na yan and about 1,000 families, kaya natalanta kami ng konti dyan because biglang mahirap tumulong sa 1,000 families, no? That's about 5,000 people kung talaga tutusin. Pero lately, bumaba na yun, lumabas 840 families. But certainly, pagka may natamaan ng sunog, walang ganyan, siyempre ubos ang gagamitin niya, walang damit, walang pagkain. I-relocate mo yan, siyempre ang stress na napakalaki at walang tubig, walang higaan. So kagad, nag-mobilize kami kagad at ngayon, pati toilets, bukas magdadala kami ng portable toilets doon ng maaga-maga sa 5 evacuation centers ng portable toilets. About 27 of them. Malinis na yun, hindi na sila gagamitin na lang nila yun, may magdilinis na para sa kanila noon. Babayaran ng Red Cross lahat yan, no? And then of course, we have food trucks. 5 food truck kagad ang pinadalo, nakapagpakain na doon ng 2,000 people. At pagkatapos may fire truck nung nagkakasunog pa, may 2 tayong tanker para sa tubig na may bladder. Yung bladder ay 2 bladder yan para may kakalat natin yan sa panimula. May mga gripo na yan, 8 gripo kada bladder. So, mabilis makakapagbigay. At nagbibigay rin kami ng mga tinatawag natin jerry cans, no? At certainly, meron rin tayong mga ambulansya doon in case may magkakasakit. At nag-check up kami dahil may dengue, nag-iingat tayo. At nag-iingat rin tayo sa mga sakit na maaaring mangyari doon, no? Sa mga health ng tao. We have 2 doctors there and 3 nurses at the moment, no? At tutuloy-tuloy yan. So nakapag-distribute tayo ng 2,100 pieces na jerry cans. At meron tayong first aid station doon. Meron tayong mobile clinic, meron tayong welfare desk para nangangasiwa kung ano mga kailangan nila dyan at saka child-friendly station. Para sa gano'n, yung mga bata hindi masyadong ma-stress.
Now remember, walang tulugan dyan. So, nagbigay na kami ng mga banig at magbibigay pa ng kumot at blanket at saka moskitero para sa mga tao. So, importante na malaman ng Madlayan na talagang malaki ang magiging participation ng Red Cross diyan sa nangyayari yan. In the meantime, nandun pa rin tayo sa Marikina, doon sa Southwest Monsoon na naganap doon. At marami pa rin tayong activities doon, like bibigay tayo ng hygiene kits para kompleto sila sa pangangalaga ng kanilang health and sanitation, no? Okay, Mr. Chairman, may tanong din ang aking katandem dito, si Bombo Victor Liantino. Bombo Vic, with your question. Magandang umaga po, Ginoong Gordon. At ngayong araw nga na ito, September 14, ay ginugunita itong World First Aid Day. At matanong ko lamang, Ginoong Gordon, sa tingin ho ninyo, gaano ba kahalaga na malaman ho ng publiko o mabatid ng publiko itong pahinggil sa first aid? Well, malaking bagay ang first aid sa Red Cross activity. Gusto ko magkaroon ng Red Cross first aider every day. Sa bahay, sa bawat bahay, no? At ang importante sa akin ay itong first aid day, ma-celebrate at magkaroon ng Sports Olympics. Maraming nasasaktan sa sports. Yung nga, si Samboy Lim. Nagkaroon ng batas dyan na walang ambulansya na doon, wala nakapagbigay ng first aid. Kaya tinuturuan natin yan at tuwing may mga athletic events o malalaking events katulad ng mga concerts, sinasanay natin ang mga tao natin. Bawat chapter meron tinitrain ng mga first aiders at bawat ambulansya nakahanda yun tumulong. At kung kinakailangan magpadala ng maraming first aiders, kaya natin yan. Isang pinag-aandaan ko, in case lang naman magkagulo o naman mangyari, doon sa Taiwan, siyempre maraming lilikas doon o kaya yan sa West Philippine Sea. Huwag naman matuloy ang gera, pero pinag-aandaan namin yan sa pamagitan ng lalong mabilis ang pagpa-first aid natin, training sa mga lugar katulad Ilocos Norte, Cagayan, Ilocos Sur, Isabela, katulad all the way down to Pangasinan, Zambales, yung mga lugar, Palawan, naghahanda tayo. Kung saan ang mga EDCA, na andun ang mga first aider natin, tinitraining natin ang mga first aiders natin. Okay, Mr. Chairman, nais ko na rin kumustahin. Ito'y napapanahon sapagkat ongoing yung pagdinig dyan sa Kamara de Representantes ukol dun sa mga usapin na iniuugnay kay dating Pangulong Rodrigo Duterte at iba pang mga opisyal ng nakalipas na administrasyon. Batid namin na kayo ni dating Pangulong Duterte nagkaroon din ng friction, nagkaroon ng batuhan din ng mga salita during that time. Unang po namin sana kayo ng reaksyon dito sa nagpapatuloy na Quad Committee hearings dyan sa Kamara de Representantes ng nakalipas na administrasyon at iba pang mga paksang kumbaga pinag-uusapan ngayon, Mr. Chairman. Sa totoo lang, Dennis, alam mo, kaibigan ko si Mayor Duterte. Hindi naman kami close, no? Pero pareho kami nag-mayor. Alam mo, siyempre, nagpupunta sa bayan ko. Tinitingnan niya, baka matututuhan niya doon sa bayan ko. Marami nagpunta dyan. Sila Bayanin Fernando nung araw. At sinabi niya, marami ako natutuhan dyan sa Olongapo nung araw. Marami mga mayor, meron ng Puerto Princesa, meron na Uhan. Dami-dami. So, binigyan ko pa nga ng leather jacket ng FedEx si Mayor Duterte. At nung inugurahan yung barko ng Red Cross, nandun siya. Alos 6 na beses sinabi niya, susunod na Pangulo ng Pilipinas ay si Dick Gordon. Hindi naman ako naniniwala sa mga gano'n sapagkat ginawa na ng ibang presidente sa akin yan. Hindi po pumapasok sa ulo ko yung ambisyon ko o yung mga pabuya sapagkat trabaho lang tayo. Nung panahon ni Laila de Lima, ako naniniwala may konting mali, baka malaking mali si Laila. Nung hindi na presidente si Duterte, nakalaya kagad. I'm happy for her, mabuti naman. Sapagkat dapat ang hustisya pareho. Hindi yung pag umalis na, babaliktad lahat. At halimbawa, yung si Mabilog, napilitan tumakas dahil sa padanakot ni Duterte, napapatayin yung kanyang pamilya, bumalik na ngayon. So talagang babalik at babalik. Kapag ang Diyos hindi natutulog, babalik at babalik
ang mga kasalanan mo sa iyo at ikaw ay tutugisin. Marami pa rin hindi pa palampasin yan, yung mga kaso na namatay ng panahon ni Duterte. Saan ka na naman makikita? Magsasalita ang presidente ng araw, I will kill you. Sabi niya sa pulis, patayin niyo, ako ang bahala. Hindi pwedeng biro yun eh. Hindi pwedeng biro. Pero nung panahon na yan, palibasa, baw tayo ng baw, okay lang. Ngayon, lumalabas na ang katotohanan, ikot na naman ang tao. Ang tukulin natin talaga, maliwanagan ng tao yung mga issue para consistent yung ating values. Pareho yung value natin kaya nakaupo, yung powerful o hindi nakaupo, dapat pareho. Hindi pwedeng, porque nakaupo, tahimik tayo. Diyan lumalaki ang mga diktador. Bumabaliktad ng tao eh. Hindi ko maintindihan. Dapat consistent talaga yung prinsipyo. Na dapat ang conviction kay Fujimori, pareho nung kay Duterte, marami raw silang pinapatay. Katulad ng ibang presidente ng Peru, na 3 presidente, marami rin namatay doon sa Peru. Ang conviction niya ay sa human rights abuse. Pero ngayon, namatay na siya, meron 3 days of warning. Parang hindi consistent ang ating bayan sa mga bagay na ganyan. Okay, with that, maraming salamat Mr. Chairman sa mga ibinahagi po ninyong impormasyon, pati na doon sa kasalukuyan ng mga tinutugunan ng tanggapan ng Philippine Red Cross. Thank you so much at magandang umaga po sa inyo. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, nakausap natin ang Chairman ng Philippine Red Cross at dating Senador Richard Gordon, kaugnay po doon sa mga ginagawa ngayon ng Philippine Red Cross and of course, yung reaksyon na rin ng dating senador hinggil naman dyan sa mga nagpapatuloy na investigasyon sa Kongreso, hinggil sa mga usaping iniuugnay nga itong si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Marami pa tayong mga balita, susunod na. Want to know what makes Enhypen's performances so explosive? Dunkin' Choco Bang! Yeah! Explosive bawat bite kasi chocolate-coated na, Bavarian-filled pa. Explosive ang flavors kasi may 3 banging toppings na. Big Bang BTN, and Big Bang Nutty. Yeah! Kaya ang Enhypen, explosive ang bawat galaw. Nothing like Dunkin' Choco Bang! Dunkin, pasalubong ng bayan. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. Tuloy-tuloy pa tayo sa ating mga balita. Sa araw ng Lunes, malalaman mga kabombo kung magkano ba talagang maaaring maging bawas presyo para sa mga produktong petrolyo. Ayon nga sa Department of Energy, maaaring maglaro sa 90 centimos hanggang 1.20 ang bawat bawas sa kada litro ng gasolina. Habang meron namang 1.30 o piso at 30 sentimos hanggang 1.60 o piso at 60 sentimos sa kada litro yan ng bawat litro nga nitong diesel, mga kabombo. Maglalaro naman mula 1.50 o piso at 50 sentimos hanggang 1.60 o piso at 60 sentimos ang ibabawas sa kada litro ng kerosene. Malaking dahilan ng nasabing bawas presyo ay ang huminang global demand sa mga produktong langis sa iba't ibang dako ng mundo. Samantala, sa iba pang mga balita sa oras na ito, duda ang Kongreso sa kontratang iginawad ng Duterte administration sa isang logistic firm noong panahon ng pandemya. Partikular ang kontratang nagkakahalaga na aabot sa 667.5 million pesos na ibinigay sa Transpac Cargo Logistics Incorporated, isang kumpanya na anilay hindi kilala. Una nang ibinunyag ni Department of Education Secretary Sally Angara sa budget deliberation ng Kamara na 1.5 million na units na mga laptop, libro, mahalagang material na pang-edukasyon ang nanatili naman nakaimbak sa mga bodega na pinamamahalaan ng logistic firm na Transpac. Nabatid na dito ay nakaimbak nga ang kalakal para yan sa 50,000 na mga pampublikong paaralan sa buong bansa noong 2021 sa ilalim ng nakalipas na administrasyon. Ayon sa Kamara, bagamat maaaring mukhang lihitimo nga ang proseso ng pagbid sa kontrata, dudaan nila sila sa kwalifikasyon ng naturang kumpanya. Ito ay dahil yan sa ang logistic firm na ito ay mayroon lamang 7.1 million pesos na cash reserves at nangungupahan lamang ito sa isang bodega sa lungsod ng Pasay.
Nagtataka rin ang Kamara kung bakit hindi naihatid ang itong mga kritikal na materyales sa pang-edukasyon sa mga pampublikong paaralan noong panahon ng pandemya. Samantala, inaprubahan na ng mataas na kapulungan ng Kongreso ang panukalang batas o Senate Bill 2474 ang naglalayon pong bumuo at magtatag ng National DNA Database. Ayon nga kay Senator Ronald Bato de la Rosa na siyang sponsor ng naturang panukalang malaking pagsasabatas. Malaki raw ang maitutulong nito para naman mapabilis yung paghahatid ng hustisya sa ating bansa. Makakatulong din daw yan sa malaking bilang ng mga pulis sa kanilang epektibong pag-iimbestiga sa mga nagaganap na krimen. Bukod dito ay magagamit rin yan ng mga prosecutor sa paghahabol doon sa mga kriminal sa iba't ibang sulok ng Pilipinas. Mandato ng itatayong database ang pag-imbak at magtapo ng mga sample na gagamitin sa forensic DNA analysis at yan ay kinakailangan kasi na proper disposal din naman yung mga samples na kanilang makukuha matapos na extract yung mga impormasyon at mailagay sa naturang database upang hindi magkaroon ng problema. Mananatili naman na secured at confidential ang lahat ng data sa naturang sistema. Samantala, hindi man lamang ipinagtanggol ni Vice President Sara Duterte ang hinihinging 2 billion mahigit na budget ng Office of the Vice President para yan sa susunod na taon, dahilan kaya hindi nakumbinsi itong mga kongresista na huwag itong bawasan. Unanimous ang naging desisyon ng Committee on Appropriation ng Kamara de Representantes na ibaba sa 733 million pesos na lamang ang panukalang budget ng Office of the Vice President mula sa hinihingi nitong mahigit 2 bilyong pisong pondo. Ang tinapyas na 1.29 billion pesos ay ilipat naman sa mga ehensya na siyang nagpapatupad o magpapatupad ng programa ng Office of the Vice President. Ayon kay Appropriations Senior Vice Chairperson at Marikina City Representative Stella Kimbo, napakahalaga ng mga impormasyon na may bibigay ng mga ahensya upang mabigyang katwiran ang kanilang mga hinihinging pondo. Sa pagdinig ng komite, ay tumanggi itong si Vice President Sara Duterte na ipaliwanag ang ginawa nitong paggastos sa inilaang pondo sa mga nagdaang taon at hindi rin binigyang katwiran ang hinihingi nitong mas malaking pondo para sa susunod na taon sa taong 2025. Nang tanungin kung ang pagtanggi ni Vice President Duterte na sagutin ng mga tanong sa pagdinig ng komite ang nagtulak sa pagbabawas sa panukalang budget ng tanggapan nito, sinabi ni Kimbo na siya at ang kanyang mga kasama sa panel ay ginawa lamang ang kanilang trabaho. Hinggil naman sa posibilidad na magbago ang desisyon ng komite o ng plenaryo sakaling dumalo itong Vice Presidente sa pagtalakay ng panukalang budget sa plenaryo, sinabi nitong mambabatas na si Kimbo na titingnan natin. Ibig sabihin bukas pa ang ituhong mababang kapulungan ng Kongreso sa naturang panukala. At binigyan diin ni Kimbo na hindi madaling desisyon na irekomenda ng komite ang ginawang pagtapya sa malaking bahagi ng budget ng Office of the Vice President. Sinabi pa ni Kimbo na binawasan ang pondo ng programa at proyekto ng Office of the Vice President at nasinita naman ng Commission on Audit dahil yan sa hindi magandang implementasyon. Sinabi niya na napag-alaman ng komite at ng Commission on Audit na ang social programs ng OVP tulad ng pagbibigay ng tulong pinansyal sa mga mahihirap at kapareho ng programa para yan sa social protection ay pinapatupad naman ng Department of Social Welfare Development at maging ng Department of Health. Sinabi rin niya na isa rin sa naging usapin ang tamang paggamit sa pondong inilaan nga sa tanggapan. Inilipat ng Appropriations Committee ang buong halagang 947 million pesos ng Financial Assistance Fund at iba pang ibinawas sa budget sa OVP sa programa ng Assistance of Individuals in Crisis ng Department of Social Welfare and Development at sa programa itong Medical Assistance Program ng Department of Health. Dagdagan pa natin ang ating mga balita dahil pinangunahan ng Philippine Red Cross ang paglulunsad ng kauna-unahang nationwide First Aid Olympics sa bansa. At bahagi yan ng programa sa pagdiriwang ng World First Aid Day. Layunin ng naturang event na mabigyang diin ang halaga ng first aid at yan ay sa buong mundo at kaugnay doon sa usapin na nakapaloob dito.
Yan ay may temang first aid and sports na inaasahan naman na dadaluhan ng Philippine Red Cross chapter sa buong Pilipinas. Ngayong araw nga mga kabombo, mga ka-Star Nation, ay idarao sa mga kakakibat na programa ay isasagawa ito sa ilang mga lugar o venue kaugnay naman ng naturang aktibidad ng Philippine Red Cross. Ako na tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ulat ng ating mga himpilan. Kuha muna tayo ng report mula dyan sa Western Visayas. Dahil may isang insidente na tinutugay-gayan ngayon ng mga otoridad, may kinalaman ho ito doon sa isang teacher. No? At yan ay isa sa mga pangunahing tinututukan ng mga otoridad ngayon sa kanilang investigasyon. Alamin natin ang pag-uulat ng Bombo Radio Iloilo. Patay ang isang high school teacher matapos walang habas na sinaksak sa loob ng kanyang bahay sa barangay Mandog Maasin, Iloilo. Ang biktima ay si Ayan Regalado, 46 anyos. Ang suspect naman ay si Jedon Toria, 35 anyos, residente ng barangay Salakay, Cabanatuan, Iloilo. Sa panayam ng Bombo Radio Iloilo, kay Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, spokesperson ng Police Regional Office 6, sinabi nito na bigla na lang pumasok ang lasing na suspect sa bahay ng biktima at ginawa ang krimen. Ayon kay Solis, dinala pa sa ospital ang biktima, ngunit hindi na nagawa pang mailigtas sa mga doktor. Sa ngayon, nakakulong na ang suspect sa Maasin Municipal Police Station at posibleng maharap sa kasong murder. Inaalam pa ngayon ang motibo ng suspect sa krimen. Yung isang teacher ay pinasok ng isang individual na si alias Jed sa kanyang bahay at sinaksak sa hindi magandang pangyayari. Ay namatay ho yung biktima ho natin, pero nahuli naman ho ng mga pulis natin yung suspect at nasa kustodiya ngayon ng ating pulisya dyan sa Maasin Municipal Police Station. Si Police Lieutenant Colonel Arnel Solis para sa Bombo Network News. Ito si Bombo Christian Hetchanova Lusada para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! 10 minuto bago sumapit ang alas 8 ng umaga. Dako muna tayo dyan sa Central Visayas. City Police Director ng Lapu-Lapu ay kasama ang hepe ng Criminal Investigation and Detection Group Region 7 at Regional Intelligence Division ay tinanggal daw doon sa kanilang posisyon. Alamin natin kung bakit. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio Cebu. Tinanggal si Police Colonel Ari Baron bilang City Police Director ng Lapu-Lapu City Police Office kasunod ng isinagawang investigasyon ng Task Force ng Department of Interior and Local Government hinggil sa narondang iligal na operasyon ng Philippine Online Gaming Operator o POGO Hub sa siyudad ng Lapu-Lapu. Sinabi ng tagapagsalita ng Lapu-Lapu City Police Office na si Lieutenant Colonel Christian Torres na ang PNP sa National Headquarters ay naghain ng utos na tanggalin si Colonel Ali kasama ang hepe ng Regional Intelligence Division ng PRO7 na si Colonel Hervasio Balmaceda at ang hepe ng Criminal Investigation and Detection Group o CIDG7 na si Colonel Marlon Santos. Sa kasalukuyan, 3 matataas na opisyal ng pulisya ang inilagay ng PNP Personnel Holding and Accounting Unit sa Campo Crame sa Cabecera habang patuloy ang kanilang investigasyon hinggil sa issue ng iligal na operasyon ng POGO. Dagdag pa ni Torres na wala pang ipinalit kang Colonel Baron at ang kanyang Deputy City Director for Administration na si Lieutenant Colonel Conrado Manatad muna ang magiging officer in charge ng LLCPO. Ibinunyag ni Torres na sa ilalim ng pre-charge investigation ang 3 matataas na opisyal upang matukoy kung may kabiguan o laxity sa kanilang pagsubaybay sa mga iligal na aktibidad sa kanilang nasasakupan bago magsampa ng mga kasong administratibo laban sa kanila. Kung saan hanggang 3 buwan lamang ang ipapataw na kasong administratibo kung mapapatunayang guilty ang 2 opisyal sa nagpapabaya sa kanilang trabaho. Pero kung makikitang mas seryoso ang pagkakasangkot nila sa kasong bilang protektor ng POGO operations, sinabi ni Torres na itutulak nila ang kasong administratibo sa PRO7 headquarters. Proclamation ni SILG, kandakan og investigation ng local government as well as Lapu-Lapu City Police Office. On our part, ang Major Besas at the same time kang Lieutenant Colonel Alaras
with Chief IDMU at ongoing na ilang pre-charge investigation to determine if there is lapses. Mula rito, sa lungsod at lalawigan ng Cebu, ako si Bombo Kenapor para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang si DOT Secretary Cristina Frasco ay bumati doon sa lungsod ng Cebu matapos na kilalanin bilang 2024 Asia's leading wedding destination ng World Travel Awards. Alamin natin ang kabuuan ng impormasyon mula sa Star FM Cebu. Kinilala ang Cebu bilang Asia's leading wedding destination sa unang bahagi nitong buwan ng prestihiyosong World Travel Awards na kadalasang tinatawag na Oscars of the Travel Industry. Pinalitan nito sa trono ang Bali, Indonesia na naging title holder sa loob ng 5 magkakasunod na taon. Sa kanyang pagdalo kahapon sa pamamahagi ng government assistance kasabay ng kaarawan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nagpaabot ng pagbati si Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco dahil sa nasungkit na award. Ayon pa kay Secretary Frasco na dahil sa pagsuporta ni Pangulong Marcos at sa pamamagitan ng Department of Tourism, ay tiniyak na mabigyan ng pagsuporta ang tourism portfolio ng Cebu. Ito ay sa pamamagitan na rin ng pag-improve sa karanasan sa turismo na makikita naman anya sa 4 na tourist rest areas dito. Umaasa naman ang kalihim na dahil sa mga tourist rest areas ay mabigyan ng komportableng biyahe ang mga turista at makadagdag sa turismo sa Cebu. Pinuri naman ito ang lahat ng mga opisyal dito sa patuloy na pangunguna at pagpapakita ng pagkakaisa. Unity, best reflected in the unity that Cebu has always had and continues to have, which is the source of strength of this one united province of Cebu. And so I thank you. Thank you, Governor Gwen, Vice Governor Junjun, to all of our officials, our mayors, and the people of Cebu for continuing to lead the way and continuing to show the Philippines how important it is to unite in order to progress as a nation. Mula rito sa lungsod ng Cebu, Star DJ Sophie Ember nagulat para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ito namang grupo ng mga healthcare workers muling kinalampag ang Department of Health sa hindi pa rin naibibigay na health emergency allowance. Alamin natin ang buong detalye ng balitang yan. Tinutukan ng Bombo Radio Kawayan. Muling kinalampag ng grupo ng mga healthcare workers sa bansa ang kagawaran ng kalusugan ng DOH dahil sa matagal o mabagal na pagpapamahagi ng kanilang health emergency allowances o HEA. Sa naging panayam na Bombo Radio Kawayan kay Private Healthcare Network spokesperson Jao Crumia, sinabi niya na may mga nakarating sa kanilang mga reklamo kaugnay sa kakulangan ng hakbang ng DOH sa pagbibigay ng kanilang health emergency allowances. Anya may ilang mga health workers na ang nagrereklamo, partikular ang ilang miyembro sa Isabela at iba pang bahagi ng bansa dahil sa hanggang ngayon ay wala pa ring natatanggap na health emergency allowance. Bilang hakbang ay muli nilang kinalampag ang DOH kaugnay dito para mas mapabilis pa ang pamahagi ng HEA sa mga kapwa nila healthcare workers. Anya paulit-ulit lamang ang rason ng DOH tuwing tinatanong ng grupo ang dahilan sa pagkaantala ng mga HEA. Sa ngayon ay gumagawa na rin sila ng hakbang upang maipabot na kay Pangulong Bongbong Marcos ang naturang hinaing. Kumbaga, hindi mo na pa pwedeng kikilos na ibigay. So ang ano nga lang, hindi siya sabay-sabay. So sa tingin ko, baka itong sa mga susunod na mga buwan o araw, yun nga, baka ma-release din doon sa mga nabanggit nating lugar o dito sa Region 2. So abang-abagan lang din natin. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Jason Felina nagulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo Foreign Exchange Update. Para sa mga nag-aabang sa palitan ng piso kontra sa foreign currencies, na itala mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang katumbas ng isang US dollar, 55 pesos 99 centavos. Hong Kong dollar, 7 pesos 18 centavos.
Singaporean dollar ay 43 pesos and 05 centavos, habang yung Saudi Arabian Rial ay 14 pesos and 94 centavos. Ang euro ngayon ay 62 pesos and 09 centavos batay sa data ng Bangko Sentral ng Pilipinas at Bankers Association of the Philippines. The Bombo Foreign Exchange Rate Update is brought to you by Queen City Development Bank. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa malalaking balita hatid ng Bombo Radio Philippines. Marito matunghayan sa pamamagitan ng ating Bombo Mobile App o Bombo Mobile Application. Pwede po sa YouTube, TikTok at maging sa Facebook Live. Sa ating mga Facebook Live programs, matutunghayan lalo na doon sa mga gusto ninyo, yung local dialect ang inyong mapakinggan, ay pwede yan. Diyan sa bahagi po ng Mindanao, sa mga Cebuano speaking, Bombo Radio Davao, Bombo Radio Cagayan de Oro, Bombo Radio Butuan at Bombo Radio Jensan. Doon naman sa mga Ilonggo speaking dyan sa Mindanao, nariyan ang Bombo Radio Coronadal. Mga kabombo, dahil nga sa mga kalamidad na malimit tumama dito sa ating bansa, sama-sama ho tayong manalangin ng Orasio Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity. We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Christmas is a time for sharing, giving gifts for Nation, sa ating Christmas countdown, 102 days to go bago ang araw ng Pasko. Luzon, Visayas at Mindanao, yan ang kalipunan ng ating mga balita para sa pang-umagang edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center, Makati, para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basa Radio, Bombo! Christmas is a time for sharing, giving gifts for everyone. What matter now is Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod sa Philippines Standard Time, 1 minuto na nakaligan sa takna alas 8 sa aga. May kakasunod sa Bacolod Negros Occidental agapalag na panatutunan ng Bombo Hanay Big Time. Karon nga daw sang Sabado Petsa 14 kita sa bahin sa bulan sang Setyembre tuig 2024. Ikaw po dyan agad Bombo po sa Espino, tugtog kita alas 10 ang takna sa ringaga sa pagdulong sa inyo kapag patpat sa pinakabadaragkuhan naton sa ringa mga balita. Balita lokal, balita national, balita sa lawasang pungsod, pila ka mga dalagkuan nga mga balita sa patag sinampang kag sa artista. Siyempre kita pagkoptan man sa bugos sa pwersa sa DYWB Bombo Radio Pato Reporters. Sa rin nga mga Bombo correspondents, Bombo volunteers, sa mga tagman sa pila ka madalagkuan nga mga balita. Welcome sa pagparagat sa pang-Sabado na sining edisyon sa palatuntunan sa Bombo Hanay Big Time. Sa mga top story of the day, no dire sa ato sining nga pagparagat. At naman sa ato sining nga palatuntunan ng mga labing tulupang doon pila ka madalagkuan nga mga balita.
Ate sina, no? Tamiyaon ta na yung mga kauturan na to, matag paramatita. Kaya pamati na karon karagalan ta via Facebook Live, no? Sa live stream sa YouTube. No? At the same time, sabay sa 630 kHz. At sa aton sining Bombo mobile app. So welcome na sa pagpangalagat sa Sabado sa edisyon sang Bombo Hanay Big Time. Tapos sa kamakaray-kanay na, no? Sinindi makabanan ato sining pinakuli nga lakat sang panahon. Diri sa aton nga pagpalagad, kamusta si Bagyo Ferdy? O kung may ara sang international name nga si Bibingka. Si Bibingka unang nahibalaan yung pangalan sa tropical storm, pero pagsulod sa Pilipinas, no? Ini ang ginhingalanan sa kay Ferdy. Si Ferdy to, mga inuras lang ang pagtiner niya din sabay sa Philippine Area of Responsibility. Pero gahana pa lang sa masulod, no? Sa aton sa Ringapar, si Bagyo Ferdy, pero grabe na ang ulan. No? Madamol na ang ulan nga ginadala niya diri sa aton. Malin pa sa nagligad nga adlaw sang Huwebes, no? At the same time, Biyernes kag Sabado. Ang rason ko nga ang pang-suspend ang mga klase, no? Sa mga kabanan, diri sa aton sabay sa Bacolod, pila ka mga porsyon na sa aton probinsya. Sumasobra sa more or less majority gid, no? Sa mga kuanaton, sa mga LGUs tang nagpa-suspend sang klase sa talikdan nga Biyernes. Pinakulaing report sa Pag-asa alas 3 kaya nasa kagahon, nakagwa na sa Philippine Area of Responsibility ang tropical storm Ferdy. Ulihi nga nasiplatan 1,215 kilometro sa east-northeast sa extreme northern Luzon. Dala sang bagyo ang kabaskugon nga hangin nga nagaragdangat sa 85 kilometros sa oras nga may pagbados tubtob sa 105 kilometro sa tagsa ka oras. Mga kabanan, inuras ang gintinan nga diri sa bahin sang kuan, no? Sa bahin sang Pungsod, Pilipinas. Pinaumanta subong adlaw sa gyapon, no? Kapag tupa sang ulan, dala sang gipabaskog pa nga trough sang bagyo kag sang hangin habaga. I-check naton karon, no? Ang ining pila ka mga lugar naton, porsyon sang probinsya, no? Sa Negros Occidental nga konsidente sila ni mas labi nga napektuhan sa mga kabanan sang sining laslas sang madamol nga ulan. Ang ulan na obserbaran nyo to, no? Daw kapugada nga type bala, no? Daw kapugada nga type sang ulan. Okay, ara na, no? Ang aton sining na experiencehan kahapon. Bauti, no? Sa sining pagtupa sang madamol nga ulan, damo naman ta to kwan, no? Damo naman ta mga nanotisyahan, no? Ang aton sining mga lugar, no? Bauti kagabi, no? Kuan bala kita to, may ara kita bala nagpag-check bala kita sa lugar, naglibot-libot tabla sa abayin sang kuan sang syudad sa Bacolod, no? Ang area sang government center do ay kita da sa tubang gibla, no? Do ay kita da sang may nakitaan nga mga pagsaka sang tubig, no? Dala sang madamol nga pagtupa sang ulan, no? Pero pag-abot na tonto sa kuan, pag-abot ta sa may sa area sang Kuri, bauti niya ang may gasoline station na blato, no? Going to Mansilingan, nan damo-damo ginada, no? Tubig naman, way ginada kasolbaran, ambot minilyon ka pesos na nadang gasto naton nga payuhon ang kwan, no? Ang drainage dira. Pero do amo Japon. And then paglapaw ta naman to sa may Bangga Kore, dito naman ta pakadto sa may area sang guti may simbahan na dato sa Mansilingan, no? Sa approach bala da sang kwan sang training center naton sa Pinpita, no? So may ano na da, may portion nga nubo, no? Pag lapaw mo sa Taytay sang Mansilingan, first sa Taytay alin sa Bangga Kore, may nubo na da nga portion, bawbit dira man to nagpugok ang tubig. Dayon, pag-abot naman naton dito sa may Bangga, Vista Alegre, dalo man ang tubig to. And then, pagkadto naman sa may traffic lights dabla, sa intersection sang Alihis, kag Mansilingan, lapit sa police station number 7, kito may nubo man ang portion to, nagadalo man ang tubig.
And then, no, paglabot naman naton da sa tubang sang Coca-Cola, no, sus, lapit sa tuhod ang tubig. Kung hindi lang taas-taas ang salakyan mo, hindi ka ganyan makatabok mo, no? So, that's how we observe. No? So, dito makaban sa maprekto sa ato si gobyerno, like sabahin sa DPWH, no? O kung sa Department of Public Works and Highways, tinano man, doon hindi kita ka-insindi, no? Nga millions of pesos, no? Ang ginaaman nga proyekto dira, palpak man Japon og obra sa DPWH. Tibot silingon, no? Si DPWH, way nagatuon, no? Aso ko din na dyan palikawon ang tubig, no? So, ano ang pinaka the most, no? Sino tayong imo naton? Kay ti sa mga lupyak na bala o kung lower portion sang kalsada, hindi man galing pwede to nga nang patason mong kalsada, no? Kaya nga, kung patason mong kalsada, may tendency mabaha lang blato sa mga baybay ta, sa sapa ta. Kung pataason mong kalsada, may tendency nga ang dira sa dalom, amo naman na ang mapiktuhan. Kung ano nga klase ka mga pagtuon iniman, ni pasugiro ng DPWH ta, ang tamburo nga ginapanglubong ta karon sa mga dalan ta, no? Pwede ka nakatindog ang tawo mo. Sa tamburong, no? Pwede katindog. Ang tawo sa tamburong nga ginapanglubong naton, tinan milyon sa billions of pesos. Ang mga flood control project naton ini din na nagkaladto subo. Or base kon resulta lang inasang kwan bala, no? Sang wala bala malimpyuhan gama dinhi sa why tani si DPWH may kwan ini, kundi may mga manholes man kita, no? Sanda nga pwede naton mabuksan sa mga kalsada ta, no? So ina nga pamaagi, no? Pwede man naton ina iya makabanan masiling iya nga kwan no nga hambalon tabing kwan nga tawag sini, no? Hambalon naton nga ti mang babakal kita bida sang kwan ano sang tawag sini ng sewer jet, no? Tapos amo na nga aton sini nga ikwan tawag sa gani, no? Pasuyop. Sa tion sini dire makabanan, no? Sang sining pagluntad o pag experience naton, no? Sang summer season. Sa sobra tang kumpiyansa, no? Sa dire makabanan, ti nagkalakuan kita, no? Wili kita sang obra sa maindi amo. Kahapon may man experience kita pila ka makasubaan diri sa bahin sa syudad sa Bacolod, no? Ang nagsalaka ang tubig bangod sa madamol nga pagtupa sa ulan. Sa area naman niya sang Southern Negros, bauti halin pa sang Huwebes ang gabiing inulan to, Biyernes bauti kahapon may papagbinaha. May nagluntad nga pag-close ang mga alagyan to bla, lakturan da from Pontevedra going to La Carlota, no? Bagod nga nagsaka ang tubig sa Suba, no? Sa area sang Pontevedra, Negros Occidental. Sa Bago City, daw mo ning isa sa mga kuan, no? Isa sa mga LGU nga may dabo-dabo nga mga evacuees, diri sa aton kay base sa record, no? Naton diri, no? As of September 14, 2024, no? As of the latest din ba kabiran, may mga more or less pila na ni ka mga pamilya, no? Ang natigayon sa dito makabanan, no? Nga na-evacuate. May 600 ka pamilya kagatumba sa diri, no? Sa kapin sa kuan man, no? Linibo, no? Ka mga individual ang apektado. Sige, balon tayo karon kay proceeding ang patrol sa area, no? Sa Bago City agad siya karon ta, no? Ang ining mga pinakuling status ang evacuees kag ang sitwasyon dito sa Southern Negros sa Valladolid may evacuation man, no? Again patigayon adto sa San Enrique kay medyo nubo man ni, no? Nga banwa, no? Kon topography ang paghambalan naton, no? Kay masami man sa nga nagaluntad ang mapagbaha kung magtupa ang madamol nga ulan. Samtang diri sa aton sa bahin sa syudad sa Bacolod padayon, no? Nga missing ay ning 4 ka tuig bata nga nahulog sa Suba tapos makadanlog sa Peke-Pika Bonano na amo na nga kadelikaduhan nga gatupa ulan danlog ang aton sining mga Suba da dira pa kita agi away kita gapangita labay sa kwan sa mga taytay.
mas safe yan kung maglabay ka sa taytay, tinga dragi kita ebi malabay. Saka kita kapag laktod nga para makapos wag madali pagpauli ta, pero may kadelikaduhan man, no? Di kita ya magantos lakat nga sigurado ka makapuli kay tawhay. Hindi mo balay. May mga kabataan pa bauti sa magirikanan, no? Oro ligmat man kamo ay, no? Ay di naman pag itaya sa kadelikaduhan. No, ang kabuhi sa inyo sila nga mga kabataan, no? So, missing patubtob karon sa Ibulaon ta na. Pero until now, doon pa man kita sa report, kabay pa nga buhi lang. No, ang bata, pero kung mag-within 24 hours na pa kita, di basi kung balta masubo ng balita nga babaton naton. But sa gihapon, why kita nagadula sa paglaom sa dire, kapag salig sa Ginoo nga makita lang, nabuhi ining 4 ka tuig nga bata. Ang taman na karon sabay sa ato sila nga pato. Ang dugang pahit nga babalita kang informasyon, no? Diri sa aton nga pagpalayon update kita karon sa siling pahayag, no? Sa Office of the Civil Defense, no? Sa kay Red Cross Occidental, ang kapano yan yung Sibong Lacson, no? As of the latest, no? Anong status na? Sa pag-alboruto man sang Bulkan Kanlaon. Kay posibilidad nga ti ipataas ini sa alert level 3 ang alert status sang Bulkan. Ang OCD o kon Office of the Civil Defense, no, nagmando na kanag-question nga ti pariganan sa preemptive evacuation hindi lang sa 4 kilometers kundi sa 6 kilometers nga ara sa palibot sang Bulkan. Di basi malabot man ang aton sa OCD Regional Director karon na. Ato ti istoryante ni kay nagligad to may propose na to nga hindi na pagpabalikon mo, no, sa 4 kilometers danger zone ang mga pumuluyo, no, kag ipermanente na lang ina, no, bisan pa nga manaog sa alert level 1 ang status ng Bulkan. Pero until now, ara pa Japon sa bahin sa alert level 2 ang status ng Bulkan. Sa bulig kag sa assistance nga ginatag sa gobyerno naton like sa bahin sa Department of Social Welfare and Development, no, kung disability at stake man kag bastante man, no, ang bulig especially na food packs, no, kag ang mga kuan, no, canned goods, no, kag bugas sa mga evacuation kon apektado naton nga makuturan di makabaran sa bay sa La Castillana. Ay 4 ni kabarangay ang posible may covered ya sang 6 kilometers sa danger zone. No, kabudlay gid siguro, no, sa sitwasyon nga muna nga nablang daw nakaandan mo na to, no, nga may isa espesyal umano ka nami kay exciting ito pangabuhi sa umamo, no. Nablang naanad ka na da nga kun hapon, no, babatian mo blang mga hunis ang pispis, no, nga nagakinanta, no, nga malingaw ka, no, tapos mo na blang temprano kapag tulog para ka sa bukid. Tapos di ma-enjoy mo man dra ang kabugnawon sa palibot bisan ano ka singkal sang init yato, pero kunara kaya sa umaka sa bukid ga star, so nami ang pamatsagan mo kay kabugnaw, especially kung ang tutupad sa balay mo da may mga kakahuyan, no, medyo enjoy mo na pagkabit mo blato sang duyan kag magtulog-tulog, no, sa idalom sang mga kakahuyan. Okay, sige. Balon na ko maka-update kita dra makabanan sa aton nga mga kabombo. Ang syudad sang Kabangkalan, no, may ara sang pagsinapol upod sa bahin sang Office of the City Disaster Reduction Management Council sa Bureau of Fire Protection sa bahin sang pilapagid ka mga ahensya sang Kabangkalan City. Agod nga istoryahan iya makabanan ining flood control project, no? Kung paano masulbar ang mga pagbaha sa Kabangkalan. Tuntuban nyo to sang Bagyo Odette, no? Nga nalubog iya makabanan ang halos 80% sa Kabangkalan City. Flood-free Kabangkalan City. No? Presenta diri sa Kabangkalan kontra baha, no? Kay ti tiyempo gid sa matag ulan sa bungo, ti basta mag-ulan gani o magtupa ang madamol sa nga ulan, no? May tendency nga nakakulbaan ang mapuluyo ta. So may mga propose na, no, so sa budget, no, kag pila pa ka mga kauturan sini naton, no? So i-expect ta na karon kami interview kita diri kay Mayor Benji Miranda sa Kabangkalan City, no, ining propose nga kuan ano gintukod nga baha task force.
Kabangkalan City Baha Task Force no agod nga masulbar no ang inyong pagbaha dira sa especially sa poblasyon nga area. Hindi man malipod nga may mga suba dira sa Kabangkalan no nga kung sa diin ti nag-aawas kung magtupa man ang madamol nga ulan. But of course, istoryahan taman kay nagligad man nga mga sinimana o first week ina sa bulan sa Setyembre. Daw nagpadulong dito si Kwan, no? Nakuha taman ng report kani sa aton nga PRO6, no? Si Police Brigadier General Jack Wangki, ato Regional Director diri sa bahinsang PRO6, no? Kag nagbisita dito sa kuan bala sa propiedad nga ginapanagyahan sang CPSU, no? Nga konsidente amo na ang target nga patindugan sa aton nga regional office sang NIRPNP. Okay man, kag daw pabor man ini sa bahin sang mga taga Kabangkalan kag Oriental o nga side o Negros Occidental kag Oriental sa boundary ibutang ang headquarters sang Negros Island Region sa Philippine National Police. Kag may ikuan makita to tingog makita des pamulitika in pa confirm naton no kay do nagagwa na blato ang kuan una nga tandem de psycho tandem so ginapayag nga si former mayor sang Kabangkalan nga si Cedro Psycho, former governor, former board member ang magapapili sa parabuton nga ang eleksyon sa Mayo tuig 2025. So ti ang katandem niya no ang iya malang hinablos nga si incumbent Vice Mayor Miguel Psycho. Sa kay Mayor Benji Miranda naman daw Miranda. Exciting to, no? Psycho, no? Psycho Mayor, Psycho Vice Mayor. Ang sa piyak naman di, Mirandang Mayor, Miranda man Vice Mayor. Lagi mo, niya kuno to nga Vice Mayor, asawa niya. Isa ka government teacher, ti kung para sa imo to, at stake na nadang serbisyo sa asawa mo, parisainon mo yung asawa mo, be? Tapos padlagan mo Vice Mayor, ti anong kasiguruhan madaog sabi? Pero habal ni Mayor Miranda, open man sa Japon, no? Sa pila ka mga talks in the sense nga ti ano kung may negosyara na abiti okay man negosyara bis Mayor Benji ati di ka na magdalagan da no kag himuon ta na lang ikaw abi nga executive assistant da hindi ka sang way kasiguruhan ang kapagdaog mo mga eleksyon di matakpakot pagdaog ni Miranda sa ligad nga 2022 ay matubabaktan. Diba? So, depende. So, istoryahan ta na karon sa aton nga pagpalagay. Samtang, diri kita sa aton nga mga kaayuhan, no? Karon alas 3 hapon, hiwato na ang aton sa ring Grand Draw, no? Grand Draw naton sa dito makabaran sa aton nga makabombo. Sabahin sang swerte sa palengke sang Star FM kag Bombo Radio. Ni kahapon nalibot na naton, no? Ang mga lugar no nga kusadigin pangbutangan naton sa aton siring nga mga dapat centers. Karon sa hapon alas 6 ang deadline no sang aton siring kuan no nga pagbato na sang inyo nga mga entries no kay karon sa hapon kahapon gali no kahapon nagtakop na alas 6 ang pagpamato naton sa inyong mga entries para sa Grand Draw kay karon na sa hapon aton nga Grand Draw alas 3 sang hapon. So bantay na kamo kag tutok na kamo kay ang tanan nga mga non-winning entries no from week 1 to week number 7 entitled ina or pwedeng ipasakop sa Grand Draw karon sa hapon no. So sa mga wala nagdaog no sang halin sa week number 1, week number 2, week number 3, week number 4, week number 5, week number 6 kag week number 7 di base kon ang tsansa nyo sang pagdaog no ari diri makabanan sa kwan no ari diri sa Grand Draw no kay ti exciting man kag dalalagko man no ang aton sining kwan no nga premyo no sabahin sa aton sining nga Grand Draw ano no so kag iban sila way man makadaog sa aton nga palengke draw activation no way man makadaog sa aton palengke draw activation so para sa akon siguro makadaog kamo sa sining nga Grand Draw
Diri ang swerte nyo sa Grand Draw. No, subong, no? So, sa mga kabombo na to nariho, ang aton nga mapremyo, no? So, magabot kita karon alas 3 sa tutok kamutsun inyo na, no? Sa Bombo Radio Bacolod 630 kHz ang inyo nga radyo. Magabot kita tatlo ka mga consolation prize winners, no? Nga makabaton sa tag 5,000 pesos kada isa. No? 5,000 pesos kada isa ang mabaton sang mga consolation prize winners naton. Tatlo na, about 15,000 pesos na. No? Kag may araman kita sa mga major prize naton, no? So ang third prize, no, magabot kita, third prize winner makabaton sa 10,000 pesos nga cash. Second prize winner makabaton sang 15,000 pesos nga cash. No? Ang first prize winner makabaton sang 30,000 pesos nga cash. Grabe, no? No, do ginapamubod talang ang mapapremyo ta, no? So ining grand draw pati gunon ini sa 24 key areas nationwide na may ara sang Bombo Radio kag Star FM station. So imagine kung pila naman ka milyon ibubo naton sa grand draw, mga prizes ta karon sa hapon. So liwat suliton ko first prize winner makabaton sa 30,000 pesos sa cash. Ang second prize winner makabaton sa 15,000 pesos sa cash. Ang third prize winner ang makabaton sa 10,000 pesos nga cash. Plus pa sila may tatlo pa kita ka mga consolation prize winners, no, nga makabaton sa tag 5,000 pesos nga cash. Amo na siya managtag, no, sa mga papremyo ang Bombo Radio. So tutok ka mo karon sa hapon sa liwat para sa aton sa nga grand draw. Sige, good luck, no, sa aton nga mga kabombo nga nagpadala, no, sa ilang nga mga entries. Para sa Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 25 minutos ang nakaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Adiman sa ato sini nga pangalagan. Magatag na sa pila ka mapanumdom pagbalik naton, no? Kuha kita mga detalye sa ato sini nga mga balita pagkatapos gidamang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Standby. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamapunggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomendar man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kun ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kun ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig, kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre, likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapila sang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi, o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya galingon nga bibig, o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ng chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kon lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sa kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig.
Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo, pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang mga processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ay isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals kag ang katapusan hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kon eyelash infection bangod ang higko o kon bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis.
Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtub duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtub duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtub 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o kon pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o kon tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kon kalimpyo agud nga malikawan ang paglaptas sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalaptaman ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kon shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Sikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kung fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat ka magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga kag panyapon, bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga vitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels. Sang sa mga tawo nga nagakonsume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories,
4 grams ang protein, 1 gram fat, kag 12 grams ang carbohydrates. Paano mo bala ginatinluan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalasang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay ang imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium intake amo ang mga processed food lakip na ang instant noodles. Nagaunod man ini sang MSG nga naangot sa mga sintomas kaangay sang pagsakit sang ulo, nausea, high blood pressure, pagpalangluya, chest pain kag heart palpitation. Manubo man ang fiber kag protein sa instant noodles nga hindi maayo nga option sa mga luyag magpabuhin sang kabugaton. Ang masami Itong sa nga pagpalakan sa Poporadyo Bacolod Philippines Standard Time, 40 minutos ang nakaligan sa tak ng alas 8 sa aga. Ito para pamati no diri sa aton sa nga pertuturan sa Bombo Haray Bigtan. Update kita na no sa sining ginapatagan nga search and rescue operation sa aton nga City Disaster Risk Reduction Management Office. Diri sa syudad sa Bacolod sa 4-year-old nga bata nga missing until now. So kabay pa nga may mga maayo kita nga update no diri makabanan sa bahin sang sining nasabit iya nga insidente nga natabo kahapon. No kay daw gin kakibot ini sa karamaan kon nga ang tigin pili gid sang Iloy no nga mag-agi dito sa pika-pika no sang nga maglabay sa sigurado no nga alagyan. Ang in charge no sa dito makabaran sang kuan no sang kag Chief Operations Officer sa Bacolod City Disaster Reduction Office si Sir Edward Ramirez no maning check na to karon dugay-dugay iya makabaran di sa aton siring mga kabombo kay sa bahin sa pagpahayag ni Ramirez kagabi o kahapon ang Chief Operations sang CDRMO Bacolod nga wala sa gyapon makita ang bata. So ang katapos ang chamber amity kag Bacolod City Fire Station ang nagabulig naman sa pagpangita sa nidre no sa bahin sang sining missing. Kay sa mga pag-ibalo naton nga gin sumay sa rescuer sa otoridad ang suba dira sa area sang Golden Field kag Sumag no agud nga makita ang nalunod nga bata. So the most man sa nima karon ko ni sa magsampay no kay ti bata anong gidamig persay sa ni no kag kapasidad niya nga maluwas ang kulingon niya kun ara sa mabaskog nga current sang tubig sa suba. Ang posible padulungan niya sining exit niya is sa dagat no. So ti daway gid kuno sila sa may nakita. So may mga kabudlayan karon ang aton sining search and rescue team bangod nga ti kagabi madulom no kag nagainulan kag babaskog pa ang current sang tubig sa aton sa nga mga kabombo no kay ang report no sa didri makabanan nga ti alas 4 kong takna kahapon sang hapon nagpauli sila halin sa iya nga ginaobrahan ng Iloy apang sa naglabay sila sa pika-pika nakadalinas kag nahulog sa suba no nahulog sila sa suba. Nakasalbar siya kag ang duha niya ka mga kabataan apang ang 4 ka tuig niya nga bata ang ginanod sang baha. So
suro diri sa Iloy nga si Michelle nga naghingagaw pa ini saka sa hagdan matapos nga mahulog sa pika-pika, no? Kag nagpangayo sang tabang pero daw ay kuno sa may nakabati sa iya. Nasalbar ang 7 ka tuig nga bata ka grade 5 sini nga bata, no? Pero ang 4 ka tuig niya nga bata waay waay niya na mahawiran. Waay niya na masalbar bagod nga mabaskog ang dalo-do iya makabanan sang tubig. No? So amo ni siya, no? Ang isa sa mga ginalantaw naton kababayan ti kuha na subong dito kung nag-resume na, no? Ang ining nasambit sa nila makabanan nga patigayon sang search and rescue operation. So ti kabay pa ha, no, nga makita lang iya makabanan, no, ang ining bata. No, so kag ti mabalik sa diri makabanan sa iya nga kuan no nga miyembro, no, sang iya sining nga pamilya. So mumala nang ato na, no, nga pangamuyuan, no, ang ining kutani, no, early pa nga makita, no, ang ini nga bata kag ti makita nga buhi, no. So galing kay tiyo may mga kuan galing kita, may mga obserbasyon kita bala nga basta mag-abon ni gani kalawig, no, ang kuan ang inoras, no, nga naglabay ti daw kuan bala nga makahambag kita nga ti basibla, no, kung may ara na sang nga may ara na sang malain nga matabo, no, sa diri makabanan sa sininga bata. So mamala na rin ato na, no, nga ti kwanta, no, mapangumuyuan. So actually ti ani paghapon, no, gaupon mo kita diri sa pangamuyo, no, nga kung pwede nga makitaan lang, no, ang ini nga bata, no. So sa mga ginikanan naton bala, no, binigay ko nagaluntad ang mga ang mga pag-ulan-ulan, no. So hindi nyo na ibutang bala sa sa risgo, no, ang kabuhi sang inyo sini nga mga kabataan, no. Kay tiyo pinsara bala daw kadton ta siguro ng aton nga siko sinidri mo, daw kadton ta gurong siko ta sa pagod sa sining natabo, no, sa sining 4 ka tuig nga bata. Sige, no, so i-check ta lang na karon, no, diri sa ato sining nga makauturan at the same time sa bahin sa aton nga mga kabombo. Sige, oras sa Bombo Radio Bacolod Philippines Standard Time 45 minutos ang nakaligan sa takna alas 8 sa aga. Okay, no, kay tisin ako nung mabulos dira ta, no, sa iya. So way kita sang rabuton dira kay daw si Doc Fernando lang alang man, no. Sige, no, i-check na to ni karon na. Anyway, damo magita mga dapat nga ibuloon, no. Kay kahapon ang area is medyo kuan gimo, no. Grabe gali mga pagbaha. So amo tong nga daw medyo pugada lang bala ang kuan, no, ang pagtupa sang ulan, pero kung imo nga kwanto nga supton, no, ang ulan to nga nagatupa sus ka kuan siguro, no, ang pati kadamo-damo ka ang kwanto bla ang tubig nga natipon nga pati kadamo-damo. Grabe mga ulan daw limbawa daw ginbubo man, no. Na notice no pila ka semana man ano medyo nagkuan kita, no, patigayon kita sang experience sang tuman ka kuan, no, tuman kalawig man nga tig-ilinit do natingala kay to ay silikot na, no, hindi na nitig ulan kun hindi gali kun wala gali bagyo hindi bagi kasigi-siging ulan, no. No, sa mga obserbasyon talang ina, pero kahapon do sobra-sobra man halin sang Webes ang gabi, no, hasta kahapon sang adlaw Biyernes do sobra-sobra man ang tubig nga ginhatag diri sa aton sa syudad sa Bacolod, especially sa Southern Negros, no, at the same time sa bahin iya makabaran sang Northern Negros.
So 47 minutos sa kaligan sa tak ng rason so saga. I-try abito si Mayor Nico Yulo. Balikan tala na karon no ang CDRMO Bacolod no. Pati sa sining update no. Ti daw ay gid sila totoo sang ano sang nakita pagid no kuno. Oh, sige. So sa aton nga mga kauturan at the same time sa aton nga mga kabomboy baloon talang niya no. So naka-blue alert status ni ang aton CDRMO kahapon pa no because sa sining tropical storm nga si Bibinka. So ti pagsulod sa Philippine Area of Responsibility gintawag ini siya nga Freddy no ti makahanalit man no ining Freddy ti ato na sa isigawam talang no nga ara sa mayong sitwasyon ang pila man aton sini nga makauturan. Sige, no? So, sa kuan man ni sila to sa CDRMO office, no? Si sir, si ma'am Mikey Shokon, no? Sige. No, si ma'am Mikey Shokon sa piyakalinya sa CDRMO Bacolod. Ma'am, good morning. Live ikaw diri sa Bombo Radio Bacolod, ma'am. Si Bombo Ponce ni. Good morning, sir. Kung sa imutag palamati. Sige, no? So, confused ang ngalan mo, ma'am. Sige, anyway, ma'am, any update, latest update sa sining search and rescue operations ng Pilipinas sa CDRMO Bacolod, upod man sa aton mga rescue volunteers ka Bureau of Fire Protection, sa missing 4-year-old nga bata, lalaki ni sa ma'am, no? Ang ning bata? Yes, sir. 5 years old ni siya nga bata nga lalaki. Ang pangalan niya, sir, si James Arnaiz. Sino, ma'am? James Arnaiz. James Arnaiz. So, any update or development sa search and rescue operation, ma'am? Since yesterday, sir, may gina-conduct, sir, nga search and rescue operation sa aton nga emergency responders in partnership sa Philippine Coast Guard kag iban, sir, nga agencies. However, sir, I did na retrieve ang isa, sir, kabata, ang 5 years old. So, today, may ara kami another joint rescue and retrieval operations in partnership, sir, sa aton yung Philippine Army kag with Philippine Coast Guard kay para, sir, nga makita lang gid ang bata miski ang chances nga buhi siya is negative na gid, sir. Okay, sa amo inyo paglantaw, no? Okay, because sa capacity niya abi, no, sa 4 ka tuig ti daw abud lagid nga iluwason niya ang kaugalingon niya, no? Oo, kagkabasko gid, sir, sang current, sang tubig, kagrabe gid, sir, ang inulan. So, amo na sa, sir, ang isa ka nakita man namon nga nga cause kung makambal kami nga basi hindi na siya buhi, sir, pag rescue namon, and it's been more than 24 hours. Okay. So bali kung kabalikan naton, ma'am, sa base sa report sa CDRMO, diin gid officially nga lugar ni sila na hulog ay nga bata, ma'am? Sa Barangay Takuling, sir. Oo. Sa creek da? Oo, sa tuba sa Takuling, sir. Oo. So nagtabok lang ni sila kuno. Pero tinga ang ginpili tabok sa pika-pika, anong lakturan lang ini, ma'am? Hello, sir. Pwede mo masulit, sir? Oo. Siguro, ano naglaktod sila? Bali, ang natabo, sinikuno, sir, pagsaka nila, nagataas ng tubig, kagrabing ulan. Pagsaka nila, nagsaka sila sa may kawayan nga ladder. Dason gulpi nga nagtudog gid ang current, na dagdag sila nga 3. Dason may bystander nga naghingagaw, butong sa nanay, kag sa isa ka bata pasaka. Ang 5 years old, sir, why did na hingagaw kuha. Okay, dali lang gid, no? Kabi development, 5 years old, not 4 years old. Yes, sir. Oo. So, nakadanlog siya, no? Or sila? Oo, nakabuya sa ladder, sir, nga kawayan. Sige, ano ginapangdapit ni Gurusang Iloy, no? Oo, doon din na, sir. Amo man na ako ni Samson. Oo. And see. No, so and then ang dira nga suba, anong ginalantaw tamang mga posibilidad sini, diin ni siya posible maagi punaanod man gid siya kag diin sa dalon sang tubig. Subong, sir, ang initial nga nga plan sa Barangay Singkang na, sir, makandak sang search, rescue and retrieval operations kailan tawon didto kung basi didto na ang bata. So nasubay na ninyo ni ma'am, no, ang mga alagyan posible? Oo, nasubay na sa, sir.
So second, daning rescue operations naman for today. Ginaano man namon sir nga hindi amo na katudo ang ulan kagabaskog sang balod sir kay ginamake sure man namon nga safe man ang amon responders, otherwise sir damo ato nga casualty. Okay. No, so amo man lang din no ang insidente kahapon, other than that wala naman no. Oo sir. Okay. So subong ma'am, di na lang kamo mapwesto kay ti daw na subay nyo naman na ding ang posible lagyan. Singkang na lang gid kamo mag-concentrate pakadto na sa dagat. Yes sir. Okay. Oo, so ti ang tiyempo to subong daw ay naman ulan no. Okay na lang to sa agang daw damol-damol naman. Hello sir. Oo, subong ma'am, ang tiyempo to daw okay naman no. Oo sir. Actually na-expect namon nga magmayo na ang weather conditions pa late this afternoon until tomorrow morning sir. Okay. Ma'am, kay ti sila mo ginadaw dako ng chances nga possibility basi nagtaliwan na ni nga bata. Pero sa obserbasyon naton pila ka hours ni 24 hours man guro Japon no. Kung naanod lang gid siya, posible malutaw na gid siya or kung nasampay siya ti amo na ang kabudlayan. Ang tendency na malutaw na lang siya sir or masampay siya sir kung di na area nga mahawidan ilawas. Oo. Ahay kuloy man no. Ti why nyo maistorya to ang Iloy ma'am nga ti nga dira gid abi kamo nag-agi. Why na kamo iban nga lagyan nga mas safe pa dira? Actually sir ang mag-Iloy subong ang Iloy mismo sir subong hindi siya mastorya kay do natulala gid sa sir. Okay. Sige. Anyway, muna no ang aton sa nga panumdum bala no nga dapat sa muni nga mga senaryo hindi gid mag patugat-tugat especially nga may kay kung gamay lang tubig delikado man na Japon kay basi sa babaw bla golpeada tabok mo dalo lang tubig delikado man no. Na gani sir gabi gid ang daan ng current pag itubong sir so gid kataas ang risko. Okay. Sige. By the way, ma'am, ano gayong posisyon mo sa CDR mo Bacolod? Local Disaster Risk Reduction and Management Officer 3, sir. Ikaw nagbulos na kay Sir Juan, no? Ramirez? Yes, sir. Akong officer on duty. Nagbulos kay Sir. Sige. No? So, tito, ari ka naman ni ma'am, mamangkot lang kami. Ano, may mga kuha kita di sa Bacolod nga mga nag-evacuate since kahapon because nagtaas ang baha sa ilang lugar? As of today, sir, ang amon nga latest nga head count is 989 individuals, sir, sa pito ka barangay. As of 7 o'clock this morning na siya, sir, nga data. Oo, so 989. Kamang individuals, pila ni ka families? How many families, ma'am? At record? 267 families, sir. So pila ka barangay ito gani liwat? 7. 7, no? So amo ni siya ang dumanan Japon, Panukoy, Kabog, Singkang Airport, Alihis. May Banago pa kita, ma'am? Wala, sir. Wala ta Banago. So, Abanan ko, sir, nga affected ara subong sa south, sir. Okay. Ma'am, pwede lang ito mapasulit ang mga barangay liwat? Okay. Barangay Alihis, Barangay Handumanan, Barangay Sumag, Barangay Pahanukoy, Barangay Kabog, Barangay Takuling, Barangay Singkang. Okay. So, why pa kita sa mga release nga evacuation na dire? So, ara na Japon sa evacuation center as of this time, no? Actually, sir, ang iban galing gid sila gapuli, gid sila sir sa ila balay kung dugatahaw naman lang ang tubig. Pero gina make sure lang sang barangay nga mapabalik sila sa evacuation center para hindi magsulit-sulit sir ang aton nga rescue. Okay. Sige, no? So, why man sa reported nga na there nga missing luwas sining 5-year-old nga bata nga lalaki? Wala, sir. May mga injured kita, ma'am? Wala? Napilasan o no? Sir, wala reported. Sige. So, ini mga evacuation mix man, no? Alin sa bata, guro man, hasta sa tigulang? Yes, sir. Oo, sir. Alright. Sige. Ma'am Mikey, ma'am, update kami na sa imo, no? From time to time sa sining mga ginapagayad pa Japon nga, sir, and
At hindi na siguro ano na, retrieval na lang ni ma'am? Anong term ta? Oo, search and retrieval operation, sir. Kaya hindi na siya ma-rescue kay tungod nga ang possibility nga buhi siya do negative na gid. Ay, di kaluoy man. Oh, sige. Anyway, ma'am, lastly, anong imong advice, especially sa makaturan naton nga kung may mga kalamidad kita, dapat unahon tagid ang safety naton. Anong advice nimo? Thank you. Nandun na nato ng aton mga pumuluyo na kulod noon nga during severe weather calamity o mga kung ano man nga bagong pinapakanamduman tong tamon nga mag-evacuate sa inyo nga mga tagsa-tagsa nga puluyan kapin pagid kung ang inyo nga area prone siya sa baha. Advice man namo ng aton nga mga barangay nga manging ready sila whenever there are disasters para mangin madali aton nga pag-respond kag pag-rescue sa aton nga mga pumuluyo. Sige, alright. So, salamat good, ma'am Mikey, no, sa update. Good morning, ma'am. Halong kita. Good morning, sir. Alright, no, ang operations officer on duty dira sa bansang CDMO diri sa Sudan sa Bacolod. The search and retrieval operation sa lang gito, no, ang ginapatagayon subong sa sining to correct ka naton, not 4 years old kundi 5-year-old na bata ang na missing kahapon. So ang posibilidad sining nga buhi siya, pati yung taga CDMO naton, no, nagahambal naman. Why naging chance pero sige lang to sa as long as nga hindi naton makita ang lawas ini basi man tuod nga may nakasagop sini sa iya, no, kung may nakaluwas, as long as nga hindi naton makita ang lawas sa sining bata, no, nga lalaki, i-presume taman Japon no, nga kabay pa nabuhi siya, no, nga makita na subong. So isa lang gid, no, ang lagyan sa suba pagadto na dito sa singkang. Ang concentration sa rescue operations or retrieval, search and retrieval operation ara na pagadto sa singkang airport nga way, no. So palapos na ukon pagadto na ginaguro sa dagat. So kung way man ginakasampay, no, ang lawas sa sining bata, ti may posibilidad nga ti any moment from now, no, malutaw ina. Okay, ti kung malumos ka, siyempre malumos ka na to, makainom ka na damo tubig mo, masudlan ang lawas mo sa tubig, tini ka na kaginhawa damo nga intake mo sang tubig, no. So ti mautas ang ginhawa mo kag ti masulod ang tubig, and then in less than 24 hours may posibilidad malutaw ina kung way ka na kabuhi. So, ti siling ko na so nga sanita makita ang lawas ini, ti nagalaom kita Japon ka pumiyuan ta Japon makita lang nga buhi ang ining bata. So halong-halong kita aton for how many times nga ka-failure kita, no, how many times nga kuan kita nagakalipat kita sa kaugalingon ta, ang safety naton ay tanang kuan ano gina panumdum, no. So pero san o kita madudla wala, no. So hindi ta pagpiliton, no, ang kaugalingon ta nga hambal nga makaya ta pero hindi ta makaya, no, nga ti magtabok kita dati okay lang hamuni. So muna bala dapat abanse man ang utok ta, no, sa kuan sa lantaw sang aton nga kaugalingon nga safety sa mga kabombo naton. Kaya no, parugyan naton ti mga ibanta nga lugar sa probinsya, damo pa mga lugar diri sa aton nga posible nga kuan ano, posible nga makakuan kita, no, patagayon sang sining pila ka mga sitwasyon pa nga until now lubog pa sila sa tubig baha tungkol sa sining nga mga pag-ulan. Sige, no, so si Governor Bong Lacson, no, sa Dirmakaban upod sa bansang probinsya sa Negros Occidental sa siring ating ululan, no. So may mga reminders sa kita ho, no, gamay lagi nga mga reminders para sa ato siring nga mga kauturan ang ining pagluntad sang heavy rainfall, no, pagid subong, no, kung basihan naton may grabe pagid nga mapag-ulan. So namit tani Bumodinis kung i-forward mo bladi sa akon ang kwan, no, ang hindi lang pag-screenshot kado hindi ko makwan, hindi ko makita masyado, no. So may
heavy rainfall warning number 12 kita, no? There is abay sa aton sini nga mga kabombo, tiabe check tadi kung ari pa di, gali kay di ko makita ho. So heavy rainfall warning number 12, no? To pwede mga tao kasi po dinis kaya hindi clear ang kuano, ang hindi niya pag-screenshot to, i-forward niya lang, di ba? No? Sa aton. Kaya kung i-screenshot mo na, naglubog pagid. Sige, sa mga kabombo naton, no? Halina kay kay Governor Bong Lacson, no? So heavy rainfall warning number 12 and number 13 na ni, no? So may mga pagbaha na, no? Flooding, threatening, no? So ini sa area sang no? Sang Kawayan, si Palay City, Kanduni, Hinubaan, Kabankalan, Himamaylan, dali lang gid, no? Sa bahin sang Himamaylan, sa Moises Padilla, no? Kag the rest, no? So do blur gid sa to. Sige lang. Basahon ta lang niliwat karon sa bahin sa to sa ringa mga kabombo. Nagbalikan naton, no? Ang ining pila ka mga pormasyon man iya makabanan, no? So mga pag warning, no? Sa diri makabanan sa mga kabombo nato, the same time sa ato sa ringa mga kauturan. Sige. Diretso na lang bito, no? Si Bombo Grayson Baton, no? Direkta na sa bahin sa sunod sa Bago. Kay ginpakatuan na tonto ang ining mga sitwasyon kag duga nga mga evacuees, no? So may mga lugar patugali sa bunga lubog pa sa tubig bahao. Why pag nag-subside? Kay sang kagahon, no? Grabe pagid ang kwan, ang ining paglaslas, no? Sang ulan, no? Sa nga kagahon. May mga lugar pa to sa Bago, ara na to may mga gin-forward na sa Bombo Grace. Pwede mo mapakita sa aton nga matag permate. Nga ti ara pa nagalubog pa sa tubig. Ang karsada may tubig pa mo. Grabe ba? No, kaysa Southern Negros, ang ulan teryo kun basihan naton ang hambal sang in the RMC, ang ilang alert ni Balaho, no, sang MDRNC kagabi pinadala pa ni sila mo, no, sang ilang kwan nga yellow or orange warning alert, no, sang NDRRMC, no. So ang ulan lin kagabi Negros Occidental, Capiz, no, Aklan, Guimaras, kag Antique, diri sa bahinsang Region 6, no, ang iring pagtupa, no, sang madamol sa nga ulan. So nagatutot man ang aton nga telepono, so may nabaton man kamuda guro, no, kay automatic na nga padala, no, sa diri makabanan, no, sa bahin sang aton tagsa ka cellphone, no. So dira na, no, patigayon sa diri makabanan sang sining nasambit nga pagtupa sa pagulan. Sunubo magid, no. So i-check naton pinakauli nga sitwasyon dito sa bahinsang area, no, sang Southern Negros sa Bago City nga may madamo man nga mga evacuees as of this time. Check naton si Bombo Grace din na baton sa pikin niya. Bombo Grace, kamusta nara? Please come in. Yes, Pon. Sa Pangapon, kita nung sa aton nga Facebook Live, yung may nainaling connection naton. Okay, sige. Oo, i-try ko lang di Bombo Grace, i-check naton. Sige na, okay na? So, Pangapon, sa kita diri sa may Bacolod, Bago City, Coliseum, sininga aga, bagulang dito diri ka adot, no, kaga. Sa karang nga kung pila diri ka mga kulturan ng ara sa boom, kahit tingin na himo nila nga evacuation area ang Coliseum, diri nila sa proper lang ni kag mga kaupo na to ng first councilor sa Bago City, si Councilor Mayet Abilian.
No? So, sa karon nga pinabi kung as of now, kamusta ang ating rin nga mga kulturan, nagpong sila sa mga households and individuals ang ari diri tungkol pa sa kagapon nga daw kag may mga lugar pa sa gihapon sa paglabay natin kag ginawang post nga ginabaha just like ang sa Sampinit sa ang malapit diri ngayon Bombo sa Grace? Okay, Councilor. Bombo Grace? Si Councilor Mayana Ruapon. Bombo Grace? Bombo Grace? Sa Bombo Radyo Bacolod, Bombo Radyo Bomopon, Pino. Kamusta sa subong ang sitwasyon diri sa Coliseum? At sa Coliseum, prepare sa bilog na bago, pero i-share ko mo ang CDRMMO na report. So far, we have 11 barangays affected. And then, maning kaigil sa mga langatan, natituluhan na Pulas, Tulaw, Sampinit, Pakul, Balingatag, Busay, Maaw, sa Agbalingin. Ang supong kita calling, nariting poblasyon sa Sampinit ng mga evacuate. Okay, so, yes. So, 11. Out of the, out of the 24, 11 ang affected. Tapos, currently, per report ng CDRMMO naman, we have 1,354 individuals currently sila yung line na evacuate to city. But I'm sure, our the TSW namin doing everything at CDRMMO. So, kaya sila may. Tagalog lang ako sila para may citihan po ng lahat. Kamay lang, Anaton? Household, and more or less. Household, i-check ko anay, may adi kami di situational report. So far, ang sa CDR, Tagalog tayo, yung CDRMO namin, yung may 11 barangay. If household, I have to check to verify, and I'll give you the figures, yung number of households. But, umabot na po tayo ng 100. I think so, more than 100. Definitely. Okay, yung individuals, umabot na tayo ng 1,000 plus. 1,000 plus yung sinabi ko sa iyo earlier. Ano na tayo, mga 1,000, there are the report, 1,354 yung affected individuals so far, as per the current count. Yung last report, CRMO na. Kung anong oras po sila nag-evacuate? Yesterday, they started yesterday when na nito mo. Nag-add na lang po ng mga evacuate. Yung sa gabi, may mga additional pa na evacuate. So far, ito na yun. So ano po yung mga natulong na natin? Yung mga responses na kinandak sa CRMO, nag-update ng weather at yung mga determinations, yung mga warning messages ng mga directive, of course. And yung mga barangay natin, ready naman na mag-evacuate ng mga evacuate. So far, wala pong na-trap, wala pong nagka-problema. One barangay sa barangay San Nicolas, we were trapped there. Pero okay na yun. Nag-rescue na ng CRMO natin. And rest assured, every city is doing everything to make it, maging, tapos kung mga injured persons. So far, no reports pa naman. And I'm sure, hopefully, lahat maging okay na today. But the city, I'm sure, and the mayor, the mayor, and the rest of the CDRMO natin, yung CSWD, nandito, since last night, walang tulog na sila. And they'll be, I'm sure, giving out and food within the day. Ano pa po yung mga kailanganin natin, Mayor, baka po kining councilor, baka po magbigay ng tulong yung ibang lugar. Any help mabibigay dito sa city namin. We really appreciated. And the more help that will come in, sigurado naman ako na we will really be grateful to the city. Anong imo nga mga hitligen na lang ta katuloy? Anong imo mga panugdong sa constituents abi sa Bago City? So wala pa kung nagipuli. I'm not sure pero wala ko man so far do nagkaya di mo dito amo man isla di ka pud na no. Gaway. May tubig na ngayon. May nag-message yung mga tubig kung nagdala lang sa bigay. So kaya continue mo kami dito. Tanan man kami ng mga pisalit. Tapos tubig mo lang. Kagabi, tubugin. Kandera kami areas, Sampinit, o kasi bigid yan.
May ara kami areas na nag-advise na gani ang City Bridge na hindi passable sa mga ilihan, si Wood Bridge. Pero actually, akabay pa ako ba yun at buhat daw. Bali, na siya, ang ma-describe na ito, in yung situation subong ay masala, madilikan. At sa palang tagdunda mo sa ipon po kayo siguro. At sa tinda na ito yan. At subong do, ay, tayo magyapon. Ay, preemptive niya siya. Sino ko ba siya sa intensity man siguro? But actually, nung hindi naging as bad as ang last time, kailangan na tayo. Kaya kung during kailangan hindi monitor yung mga karoon ng mayo, siyempre po yun sa call. At yung call, ginasila, matamot o mga ilan, the follow. So far, okay, materialin yung mga ganyan. Sa kurente, sila niya, may number of stage nila. Sa burn out, basta yung kit. Kung natin kasi tamat man, God bless. Sige, salamat. Sige. Ito po, Oo. Pabo mo guys, until when pa na dang mga evacuees sa Bago? Hindi pa nga pala, kagawlat na sila pumupon sa mga guidance, Brian ba, sa CDRMO, sa Transtab Network, sa Senfor mo. Okay. So bali, ano ni mga low-lying areas gini sila, nga barangay? Oo, utog sa mga ternig kapektuhan, kasi mga dalong-dalong na nga area sa ilang tuloyan. May sila nag-i-start ng mga areas. Usually, may sila evacuate once yung nagdalo ng tubig. Oo. Ara o sinanay palapit TV na kung anong mga eksperyensya nila da, ano na ng ilang lugar da masamig maginabaha na da. Kamusta ka sa mo? Wala sila. Nay, may mga agad tagadiin ka. Barangay sa Pinir. Sa Pinir. Iyan mo na si Audio. Ay, okay. Sa funeral. Uliko daw. Mali ko na ng edad mo. 57. Ang pangalan ta? Si Belen. Imiterio. Sa Pinir, kagagaga puli. Dugay ka na tayo. Oo, dugay na kami na sa amin na isaran. Anong oras ka mo nag-evacuate? Mga alas 2. Sa hapon. Tinas ng tubig sa inyo. Nangdalong. Tagalin? Tagalin siya? Hindi yung balay sa dalong-dalong. Dalong ako. Hindi ka mo lang ginatahan? Oo, hindi ka mo lang. Nagigid ang muna. Nakapilot ka mo ang ngara. Nang balay lang, takdo lang kami. Well, yung tata ko nabili na sa laki. Gina-check ito? Oo. Okay lang matata? Okay lang matata. Pero sila na ka mga pamalay ang ngaragid sa tupad. Sa tupad namon? Dalong ba sila to? Apat, mga 8. Wala man sa mina. Away man. Ay, kapila man nga ba? Nandamo na. 7 years old ka na? Sa ang kakapo, ito ng may gato. Yung takuha mo, wala ka na plano magaling? Hindi pa man ang takta, nakipag sa kwarta nga ano na to. Hindi na natuta. Iyan na sang baliya na sang nasinda. Dugay na kung mga nanay kag tatay. Kaya every time mag-ulan, lawig-lawig, mabahagi. Mabahagi tayo. Wala siyang solusyon nila para hindi nakangutak eh. Away. Wala. Kaya hindi na ginamit na kayo nung na ginamit. Nagtakwet ka to. Kung naglabay ka lang. Hindi na bakwiti kami yan. Hindi ba na nun? Hindi pa. Tapos pa. Hindi. Takadaman naman. So, kahit yung mga pa-fresh sa inyo lang to. Hindi kayo. Siyempre na. Ano kami yung kanada mo. Kapon basta kami niya. Yeah. Kaya para sa inyo magbaha. Tara. Tapos siya ako. Okay. Siguro nga hindi ba? Okay. Okay. Hindi tamo niya. Ano nga ito? Ay, paman. Pero kung naka-years yan, kagabakit. Nangalindang. Ay, nalindang. Nalindang ba? Oo, dalakit ako. So, bumiyapo ka na? Oo, bumiyapo na. Sapo mo, rama na. Hindi, atas Manila. Saan? Sabi din na bakit may bata ko yung among na din. Lain sa doon. Hindi ako na mabalik. Pero tanga na tauhan.
Hindi ako na mabalik. Bumbo Grace? Kaya balik na. Nang dipindi sa tubig. Eh, dalong pa ito. Pag bakwet ka mo, nalagay mo. Oo, ginaready niya na lang dito. Ano lang, naliway na naiiba. Yun lang ka kanina. Oo, kasi kasi ka mo permis sa bugdo para may nilagay. Siguro eh. Yes, okay. Yan ba naman? Tayo na. Sama na lang sa mga bata. Pero bro, mamakasang na. Nasa Gauditi. Gusto mo na lang yung utak na kasi. Sa Gauditi. Okay. Kaya ba sinigang lang ka mga bulig? Panawagan? Yan lang. Ano? Okay. Anong panawagan mo? Kung zawyak sa iyo? Oo, ano ay. Kasi may nota ka mo da? Pero okay lang man yun. Wala nga taas ang dugo. Ayman. Oo. May mensahe ka? Wala ka pati? Ayman ka nga. Yung nila. Oo. Kasi mo sa buong daw nila nang ginagas ko bang wala, no? Lado, mapasagan naman natin ng init. Like, kaya naman gusto mo na. Para mo yun lang kita. Kira, thank you na yan. Thank you. Kumutawag. Oo, sa lingko ano kadalom na dang baha nila sa Sampinit na obserbaran. Tagaliog. Tagaliog. Oo, sa pinakapunta, tumapon. So, kung sa dalan ka lang niya, mga tagahawak sa Maradera. Pero sa nagsiya sa iba, kasi lalapagin. Oo, okay. Ang ginagyan nyo to gina nga may tubig pa sa dalan, anong barangay to? Hambal sa kilala ko sa Pinit. Okay. Nubo maginada? Oo, nubo siya. Kakalampuwas mo na sa may dumitay na dadayon doing sa Baco City Market. Monarch po, wala na dadayon pa. Okay. Sige, anyway, kung hindi mag-subside ang tubig, hindi kinisilak balik sa balay nila to. Hindi, isla danay ma-stay as mag-subside nagit ang tubig kay kabudlay mo sa buwapog. Ang galang taon ako din sa akon kilid. Budlay ito yung mga gagawi. Kung magawi ito yung mga mabilin ito yung guro, dapat lalaki ka kaya para wala ka pilian. Wala kang arpihan ng babae. Kasi, nagsunod na sa mga balay ang mga tubig. Okay, sige. Anyway, ara madano nga aton nga mga city officials, no? Headed by Mayor Nicolas Yulo, no? Kag mga councilors na, no? Nga nga matagad di ako ma-address ang problema. Nami yang bago city kay do may mga tents sila yun na yun, no? Nga ready na, no? Amo ning nami mo pong kaya ang ilang ang mga tents hindi do mga bago pa gani no kaya government sa ang pila ka siguro more or less anong kumimbo sang pamilya no baka ego bata siguro lang sa may-ari mandiri nga ko hindi tents sa plaster sila sa mga bangko, mga carpet na sa loob ng bopon, no? So, sorry sa mga city officials na sa subong. So, bopon, ang ila sininga plastradan kita sa camera, nagataon rin iban, gatulog ang iban, gatoyo, kikikagabi, wala kayo tinulugan, kalapaan sa ila, tulog manok pala, diba? Tapos meron naman niya nga ito sa buwa. Talagang kayo kinaduringan, rosulod. Tapos ko na magpuli. Iba din mga kabataan, nag-balibol sa digani ko. Kung ito sa ito nga, ay para mahingit lang. Gagula kong kasi siguro. O sa iba, lang sa mga bangko. Arimid sa tulisan. Go policy din mo. Okay. Bataan niya, ga-enjoy yung Waisak Balong kalamidad na ini, no? Bobo Grace. Kamusta naman ang distribution sa mga food packs da, no? May available na nga food packs ang Bago City Government kang DSWD? Yes, kagina sa pagkuha natin ng statement kay Chancellor Mayet, Juliana, may mga natag lang na food packs at may mga gatugdan na food packs na nag-a-upgrade mismo sa evacuation center. So, may arapagit ang ilang at tubig, wala man sa problema. Kay sige ang sa gas supply diri sa ilang tubig mo kada nga pagkaon
ang iban gani o do ang iban video po sila pag na magkaon. Oo. Daw na nagkaon. Mamo galas sa pero ano pa lang niya pagkaon sa iba na so ang nila diri nga kasada may kiti tiya kangay sa mga sunog palabo po sila siya bit sunog abi matabo din sa kalugat no so nga bigyan sila pero subong niya pag once yung may baha may lawig sa pagulan may mga bit sila ya bumukod. Oo. Okay. Ate, sige, no? So, do may mga infants pa na, wala? Tamo, di bata. Ah. Tira man lang sa sa carpet at ulog. Tapos namin, pag kimiyara sila talang portable na lang, electric fan. May kaginot man, may part rin litnan sa hangin. Ang iba niya nag-plaster pala sa loob kasi payo lang kamera sila sa electric fan. Alam na gagmay na lang electric fan. Amo naman kinanglan. Ang mga kasapatan nila to? Ati, Like sa mga ido, abi nila, duwan sila pagdala mga ido da? At ang mga bata nilang lalaki, utang bilin sa ila balay, kami mga sapat, ang sila bukong. Na hindi Okay. kaya, hindi ganito kanon lang, tapos kaya lang sa safe na area bumupon. Okay, sige. Iti, mga abay guro sa puluyan niya, nagbalik na to sa ilang balay, no? Para nga tatapon tong ilang mga sapat. Oo, meron. Amot lay diri kung mabusong ka, kuminahinay ka gid. Tapos meron gid sa TV, gid infant gid bala. Kagang mga obis naton ti ang pawis may na may mani wala galin sa ilang mga area. Oo. Ate, sige, no? Anyway, ti, mamala na, no? Ang kanaton nga i-check sila da. Kag, ti, daw, hindi man gid 50% sa barangay sa bago ang apektado. Kay kung mag-amusin ang declaration sa state of calamity, ti, basi kinanglanon naman ini. Ate, kung maglawig sila bumukon, kag ang syudad o hindi na makaya pala ang pag-supply sa mga kinanglanon na posible ma-declare state of calamity. Pero natawan tani karon kay basin nagkauli na sila sa ila sa mga puluyan since nga nag-amat ng subside ang tubig. Okay, sige. Babagay, salamat, Ged. Yes, po. So, lagi sa sa may bago city policy implementation ng Region Network and the Radyo Philippines, Dr. Radyo. Bumbo! Sige, no? So, salamat sa report ni Bobo Grace na baton. At sabay sa bago City Coliseum sa Ramon A. Torres. Coliseum sa Sudad sa Bago, no? Nabo kung may bakwisda, no? Nga makotora naton nga taga Bago City ang natigayon sa Nedre Makabanan, no? Nga na kuan no? Na apektuhan sang sining nasambit sa Nedre Makabanan nga pagbaha. Medyo nagkuan gid, no? Nagtaas gid, no? Ang tubig baha, no? Karon nga mga tiniyo. Oras sa Bomba Radio Bacolod, Philippines Standard Time 26 minutos sa kaligid sa takna nga alas 9 sa aga. Anyway, kung mag-subside man karon ang tubig, may posibilidad man nga ini sila ang iga balik, no? Magabalik na pagaling batasan sa Pinoy. Bisan di ka o kung bisan ang balan gani nga hindi magbalik, mabalik pa mo. Ano mo nang batasan sa mga Pilipino, ya tiga ulo gid, no? Oh, sorry na, no? Ang gipasa sa atong gina ni Governor Bong Lacson pa hanumdom sa bilog nga probinsya, no? Sa Negros Occidental, alas 8 sang aga, gini-issue, no? Ang ining heavy rainfall warning number 14. Ang mga pagbaha posible nga pagluntad sa Banwa sa Inubaan to sa sur, nga probinsya, nga porsyon sa probinsya, Candoni, Siyudad sa Cabancalan, Bacolod City kag Morsya. May pagpamahog man sa pagbaha dara sa mga LGU sa Sipalay City, lugar sa Kawayan, Ilog, Mamaylan, Bilabagan, Hinigaran, Pontevedra, San Enrique, Valladolid, Polopandan, Isabela, Moises Padilla, La Casillana, La Carlota, kag Bago City. So ari mga classification balasang warning level, no? Kung yellow warning level, may mga awareness na nga ginapagilan sa community. Flooding in low-lying areas and near river channels. Kung orange warning level naman to, no, may preparedness, community preparedness na ina. So, flooding is threatening
orange na, no? Itong mention na sa mga sipalay, kawayan ilog, no? Papumahog sa pagbaha. In low-lying areas near river channels, landslides are threatening in landslide prone areas. Kung red naman niya, tiyari daw sobra na gini, no? Daw intense sigit. May community response na, severe flooding, nagkatabo pero kahapon sa Bago City. Sa mga flood-prone areas, higher chances of landslides over the landslide-prone areas. Amo ni siya, no? Ang isa sa mga ginantaw sa ninaton, no? Nga posible nga magaluntad ang ini mapagbaha, no? So yellow, normal pa lang ina, no? So nagamamat pa lang na tipon-tipon matubig, mag-orange ti ara na, no? Ang kadilikaduhan kag red pagenti na nga nagalumapaw na naguro ang tubig. So muna mga panugyan naton halin sa aton gobernadora sa probinsya sa Negros Occidental, sa kay Governor Bong Lacson, no? Ang ining mga panumdum kag siyempre dugang paghalong, no? Sa aton nga mga kauturan sa pagluntad sa mapagbinaha. Oras sa Bomba Radyo Bacolod Philippine Standard Time 28 minutos sa kaligat sa tak ng alas 9 sa aga. Balik naton baha man ni Japon ang aton nga istoryahan pero nahon naton anay ang ining mga panumdum nagikan sa Negros Electric Power Corporation on Negros Power. Kahapon may pag-delay sa pag-responder nila pag-troubleshoot, no, sa call nga gindangat sa Negros Power Office, no, kay may natumba nga kahoy sa dining area. Pero naton kay isa sa mga engineers ang Negros Electric Power Corporation may kaupod naton kag dugang panumdum sa mga konsumidores iya sang NEPC kag Seneco sining ating ulunan. Ang flood control project nga proposal ang bantay baha, no, sa Kabangkalan City discuss naman latest bahin sa politikang update sa Kabangkalan City kag at the same time ining tukuron nga nga headquarters ang Negros Island Region Regional Office sa PNP. Balikan tayo ba ng mga balita kang impormasyon pagkatapos ginamang sini. Stand by. Ang hair loss o kung pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon
headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones ukon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones ukon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga unang gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod pariho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura. Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa mga risgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung sa ding ginapagwa ang mga particles, apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible man ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic.
Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure kag makabulig paayo sang insomnia bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tawo agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kon kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kon pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas. Diri na nagaumpisa ang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sanggana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas ang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kon mag-ubo o kon magpangatsi kag ihaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kon wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kon siko kon mag-ubo o kon magpangatsi. Hindi pagitabon sa baba ang palad bagod makalapta man ini sa gihapon sang germs. Masami man nga maghugas sang kamot gamit ang tubig kag habon. Maggamit sang alcohol-based sanitizer kung hindi available ang tubig kag habon. Yari ang mga tips agud nga malikawan ang sunog sa balay. Ini pagpabayaan ang kusina samtang nagaluto. Kung kinahanglan nga magbiya sa kusina, siguruhon nga may mabantay sang pagkaon nga imo ginaluto bangod sinigundos lang ang pag-ibwal sang kalayo. Taguon ang anuman nga flammable products sa husto nga lugar. Ang household cleaners kag items kaangay sang hairspray o kon shaving cream ang delikado kung i-expose sila sa source of heat. Ibutang ang mga ini sa cool area. I-maintain ang mga wires antes magsaksak sa sakit. Chikyaron nga wala ini sang kinagtan sa ang ido o kung iban nga sapat ilabi na kung ikaw ang may hinuptanan. Kung may damaged wire, islan ini sa gilayon. Siguruhon man nga may yara sang fire extinguisher o kon fire blanket sa balay. Dapat man nga nakaibalo ang tanan nga family member magamit sang fire extinguisher agod mapalong inigilayon. Ang tagipusoon ay isa sa mga pinakaimportante nga organ sa lawas ng tao. Gani, nagakadapat lang nga ini ang halungan. Paano ba na mapabilin nga healthy ang aton heart? Agud malikawan ang risgo sang heart disease, dapat na magkaon sang healthy nga mga pagkaon. Kinahanglan man nga maging aktibo, kaangay sang pag-obra sa mga physical activities kag pag-exercise. Ginarekomendar man ang pagpabilin sang healthy nga kabugaton. Agud malikawan ang mga balatian sa tigipusoon, dapat likawan ukon ang taton ang pagpanigarilyo ukon magpalayo sa second-hand smoke. Kung mag-inom sang alcohol, drink moderately. Dapat man nga kontrolon ang cholesterol kag blood pressure kag hindi magpa-stress. Tumalagsaon nga madula ang kanon sa lamisa sa mga Asian countries, particular na ang Pilipinas. Halin sa pamahaw, panyaga, kag panyapon. Bangod ang iban nagakaon sang tinapay. Ang pagpili sa tunga sang kanon kag tinapay ang nakadepende sa imo nga nutritional goals. Ang kanon ang makahatag sang mas madamo nga bitamina kag minerals, apang ang tinapay naman ang may manubo nga calories kag carbohydrates. Ang mga tawo nga nagakaon sang mas manubo nga whole grains
ang mas may manubo nga bugat kag manubo nga blood sugar kag cholesterol levels sang sa mga tawo nga naga-consume sang jutay nga whole grains. Kung luyag mo naman nga limitahan ang calories o kon carbohydrates, ang tinapay ang pinakamaayo nga choice sang sa kanon. Ang tunga sa baso sang brown rice ang nagaunod sang 108 calories, 3 grams sang protein, 1 gram fat, kag 22 grams sang carbohydrates. Samtang ang isa ka slice sang whole wheat bread ang nagaunod sang 69 calories, 4 grams sang protein, 1 gram fat, kag 12 grams sang carbohydrates. Paano mo balagi na tinlukan ka ginatago ang imo toothbrush? Ginarekomendar sa American Dental Association nga pagkatapos magbrush sa ngipon, bunlawan ini sang maayo agud nga makakas ang tanan nga residue. I-shake agud nga mataktak ang sobra nga tubig kag taguon nga nagatindog. Hindi flat o kung nagahigda kag wala nagatupad sa iban nga toothbrush. Mas ginarekomendar man sini nga taguon ang toothbrush sa open nga lugar, agud nga mahanginan kag mainitan agud nga magmalas sang natural antes nimo gamiton pagkasunod nga adlaw. Ang moist environment abi kaangay sang closed container ang sahugid nga tubuan sa mga microorganisms. Labaw sa tanan, hindi pagibutang ang toothbrush sa sulod sang toilet. Kung gamay nga imo toilet kag makusog ang flusher, ang toilet water ang delikado para sa imo toothbrush bangod sa lang ini nga malapot sang agsik sang tubig. Santo sa pagtuon, ang microorganisms halin sa toilet ang sarang nga magtumbo sang 2.7 feet to 6 feet. Gani sarang nga malabot ang imo toothbrush kag masulod sa imo ba ang higo. Ginarekomendar man sa American Dental Association nga isla ng toothbrush kada 3 ka bulan. Madamo ang nanamian magkaon sang instant noodles bangod sa convenient inilutoon, barato kag manamit. Apang nakaibalo bala ikaw nga madamo ini sang matugang nga risgo sa ikaayong lawas? Ang instant noodles ang may mataas nga sodium nga hindi maayo kung masubrahan. Isa sa pinakadako nga contributor sa dietary sodium Ito sa ring pagbalag sa Pambaradyo Bacolod Philippines Standard Time, 44 minutos ang nakaligan sa takna nga alas 9 sa aga. Dire kita sa aton sa ring pagbalagad, no? Dito kita sa pabalita gikan sa Kabangkalan City, Negros Occidental. Ang Kabangkalan City nagligad, no, sa Typhoon Odette 2021 kun ito magsala, no. Year 2021, no, sang natagayan to bala, no, nga masulob ang almost 80%, no, sa Kabangkalan City sang pagbaha nganos na kibot man tong tanan matapos nga ti amo ni ang na-experiencean sa mga pumuluyo. Despite, no, sang grabe nga mga kuan man no, mga pagpahanda nato pero galing kay ato sa Bagyo Odette, mo to ang pinaka kuan, no, pinaka makusog nga ulan, no, nga dalasang bagyo sa sur nga porsyon sang aton sa iya makabaran nga probinsya mo gito ang kuan sang pagbaha. So napinsaran sa administrasyon ni makabaran ni Mayor Benji Miranda ang ining parigayon sang flood-free Kabangkalan City or FFKC, no, nga gipresent sa Kabangkalan Kontrabaha Task Force sa City of Kabangkalan. No, so may resolusyon sabay sa City Council nga pwede nga makapangita sang pondo, no, si Mayor Benji Miranda sa sining parigayon sang paghatag solusyon sa mga pagbaha. No, so the first class nga component city ning Kabangkalan and second most populous city sa Negros Occidental, no, nga according sa record sa PCA may 200,198 ka mga populate. Largest city man kon land area ang paghambalan nga nagdanga sa 69,927.13 hectares. May 32 ka mga barangay, 17 ang urban barangay, kag ti Ilog Hilabangan River Basin ini siya, no? So ti Negros sa Negros producers ang tubo, humay kag iban pa nga mga crop. Ano mo ning profile, no, sa Kabangkalan. So ti ginapayag nga ang ining nasambit sa ni makabaran nga plano para matagan sang solusyon bisan papano. Ang mapagbaha sa nasambit sa ning lugar, so nag-convene diri, ano, naglalain nga maensa, no, sa Kabangkalan City agud ma-address, no, ang mga pagbaha. Pati mga purong barangays present pa ni
sa sining pagsinapol sa presentation sa mga plano. Pero plano lang ini, way pa budget, no? Pangitaan pa ni, no? Sang budget, ang ining nasabit sa dito makabanan nga proyekto. So, para mag-abot ang pagtupa sa Madamol, ambot, no? Kahapon, may mga evacuees man to sa Kabangkalan. So, i-check pa nato ni karon, no? Ang ining mga evacuees dito. Kay may resolution adopting the FFKC and authorizing the city mayor to initiate sourcing of funds last June 8 ini, last year 2023. Kung nabalaw naton, local funds 2 billion pesos sa national funds rin, ibang solicit is mayor to sa mga national agencies nato ni, no? Sa Office of the President, no? Mounting to 3 billion pesos or more. Sang pundo para nga ma-address gid, no? Totally ang ining mga pagbaha da karon sa pila ka mga barangay sa syudad sa Kabangkalan. Tiwai pa man ini presentation pa man lang ini kag mga plano sang liderato ni Mayor Benji Miranda sa Kabangkalan City ang ining pag-address sa mga pagbaha. So pamatian nato na ang kabahin sa pahayag ni Mayor Benji Miranda sa Kabangkalan City angot sa sining pag-convene sa mga grupo naglain sa Kabangkalan sa pag-address sa tinutuyo nga pag-address sa mga pagbaha nga na-experiencean ligad nga ti how many days man na nalubog sa tubig baha ang Kabangkalan City sang nagpanalasa si Bagyo Odette. Ani si Mayor Benji Miranda sang Kabangkalan City. Jet, okay. Presentation pa lang, well, tanaw naton sa mga expert naton kung kay ang goal naton diri is paano mangin flood free ang Kabangkalan City. Okay. So ang problema naton nga dekada na nga kita naton every time may low pressure, may bagyo, bisan hindi man super typhoon, pag nag-igo sa Kabangkalan, amo na dahil ang problema namon. So para it's high time na siguro nga amata-mato naton i-address ang problema nga ini kay kita naton ang mga investors daw medyo pag siling Kabangkalan instead nga kanamit ani kay sentro siya pag siling ta NIR sentro ang Kabangkalan. Pero ang issue is every time may low pressure, may bagyo, Kabangkalan number 1 nga pwede pag once mag-igo. Gaanaw gidayon. So amo nang aton nga goal subong is paano mangin flood free ang Kabangkalan City kag para makaganyak pa sang damo nga investors. Kag kita man imagine pila ka billions of pesos siguro tanaw naton makaruguba, no? Ang mga gamit sa mga tao, sa mga constituents naton every time malunupan siyang ilang mag-example mga appliances, mga gamit nila na tambak sa basurahan sa nagligat. So that's why siling ko ining dekada na naton nga problema ang ining baha naton ato na niya matamatan solusyon para innovation innovation isang Kabangkalan amo na aton nga goal. Na-determine yun na mayor kung anong cause ng flooding? Yes, isang cause ng flooding. Nakita nato na over ang load ang suba naton bala gaawas kag medyo kay tunubo kita ibang gasulod and the rest ang volume sang tubig kag kinahanglan naton may i-address ta niyang mga problema sa mga drainages, ang mga creeks i-clear ta ina, limpyuhan ta, palaparan, padaluman. Same man ang aton nga main river naton. Magkailan gastuon sa ninyo? Wala pa ko exact nga wala pa ta exact nga amount sila. Kaya harapan na ongoing pasubong ang posible din mahalin ang budget. Well, yun na ko naton nga nauna da nga may resolution man ang sanggunian sa aton sina. No nga to negotiate to transact or nga tanaw na ora siguro base sa city sa local funds. Kay bago ta mangayo sang funds salin sa nasyonal, pakita ta di anay nga kita gusto naton. So una daw kung mapakita kita may ara sang do may rason man ang nasyonal nga magbulig kay ang LGU gani nagatingwa. Then of course kay obligasyon man sa nasyonal nga buligan kami. So at least makita nila nga kami mismo may inisyatibo na una para maka-counterpart man ang nasyonal. Hindi ni part sa 1.5 billion nga ginaplano tang loan? Well, kung mag-abot man sa point niya kung pila man gani, that's why dira kita. Wala pa man sang kuan nga pila na dayon ang kundi tanaon ta na yung area. Tun-an ta na hindi mo nakahulas. Poblasyon sa Kabangkalan ang unahon gid no? Yes, o sana poblasyon going to Daan Banua. Amo na siyang target naton. Bali ining grupo mayor anong ilan nga trabaho? Siyempre amo ni siyang mga task force baha bala, no?
No? Oo, sila ni siya ang aton create nga ano, para nga sila niya mag look into kung ano man ang paano natin ma-address para natin masolusyonan. Pag sila man siyempre may mga ideas man sila kay may mga engineers man kita kag of course ang aton nga RRM kabalo ini sila na mga presenter karon kung naakin ang lanon tagid ni kala kinahanglan ta na mangin flood free ang Kabangkalan City kay dako ang area naton ang population kag ang wala na taga gusto naton mangin grow mga gaton economy kinahanglan tagid ma-address ini kinahanglan naton makuha ang ano na gani nakita naton dira nga nabaw ng suba no medyo nabaw na ang suba kag kinahanglan naton i-clear nato na ang palibo ang lagyan niya para mangin ang iya balang waterways niya mayuman ang iya pag ano kay kung hindi ta na mag-clear amo man na gyapon ang matabo so kung tanaw nato nagigan awas sa Talubangi City Hall karon makita nyo sa presentation nga amo ni gali ka vulnerable ang Kabangkalan during or every time nga may ara sang bagyo nakita ko to ang akong migo nga ilang balay may nabala na mo ni tang during sang nanang during sang muna nga mga bagyo kung diin kutob ang mga baha nalista may courage sila na kung diin so mga pabili na lang balata nga kasubong sina nga every 10 years every 10 years kung magbaha na every 10 years. So wala, nag-invest ka. May balay ka, imo propiedad gamit mo dira mga salakyan kabalog ikaw ra mo salakyan nga naglulubog sa mga time. Okay, all right. No, si Mayor Benji Miranda ini sa presentation no sang sinema plano nga pag-address to it's a long term ini ang solusyon no sa sa pagbaha kita pating City Hall to na usulob no sang baha sang nagpranasa ang bagyo Odette. On the other hand no nagistorya man kita parte sabay sa politika no dara sa Kabangkalan City kaya katunog sa balita although why man sa confirmation sa kampo sa mga psycho pero makita mo sa mga giho sa mga psycho nga daw mabalik gid isa sa mga balik dira no ang former governor former board member kag former mayor nga nagkatapos sa iyang 3 term dira no sa Kabangkalan City as mayor former mayor Isidro Saico makita mo sa giho no ni former mayor Isidro Saico nga ti mabunggo gid sa kay Mayor Miranda ano bala ang kapalaran ni Mayor Miranda anong destiny niya sa politika no. So, why sang ibalogid no ang kadamaan? Why dinahom-dahom nga madaog ni sa ibilang mayor last 2022? Sa bansi nga more or less 200 plus votes no? Against sa Pasay ko utod sang former mayor, utod sang former governor nga si Pedro Saico, former board member man ini. Last term na lang to sa tani no bilang mayor last 2022 nga election. No? Pero pitik sintas ama taga Kabangkalan had spoken. Binutang nila sa Miranda bilang mayor. Ano mga rason ti damo tanabalaan mga rason sila dira no? So why man ni nagtagkwarta, why man ni resources, why man ni kagang-kagang mo naging service ni. No, pero nagdaog bilang mayor. So subong sa politika, kino gusto gid sa Masayko nga bawion no ang corona dira no ang trono sa kay Benji Miranda ang present ka mayor subong sang Kabangkalan City. So matunog man ang balita nga Miranda hindi doctrine no tandem Mayor Benji Miranda kay asining asawang isa ka teacher no government teacher no dira man sa bahin sa Kabangkalan. So ti matabo marisan ang asawa niya para mag-upod sa iya nga magpapili bilang vice mayor. Kaya sa piya ka kampo, Saico. So iya ko no, masimuon niya Miranda. Isidro Saico for mayor, no? Kung ano niya, ti grabe, no? Kuana ni siya, no? No kumbaga daw nakuha na ni sa Kabangkalan niya nga plangga gisang tawo, no? So ti nagpaway duha ka term. Ti tatlo kumbaga 9 years kagliwat nga magabalik pero iya vice mayor ang incumbent ka vice mayor subong no vice mayor Miguel Saico spiak niya Miranda no pero nablos niya ni
former Governor Isidro Saico, former Mayor, si Miguel Saico. Pero ang itandem yan ni Mayor Miranda subong asawa. Lipat sa pangalan sa asawa yun to. Pero plano pa malang ina, hindi pa man gid kwan gid no, nang confirm. Pero Aryo, no, may pahig des Mayor Miranda, di ako ya open man ko ya, no, for the talks, no. Ano, ma-open sa pag-areglo kung ano. Oh, ngayon mo ta ka executive assistant, total. Oh, basing kapalaran, why makabalos Mayor Miranda kung anong kapalaran niya. Umadaog sa kung hindi. Oh, kay nakapundo naman sa gani. No, may ara naman sa mga investment ko, may ara naman sa guro sinuptan. Oh, dala sa Kabangkalan, no? Nga magpapili sa bilang mayor. Oh, sa Kabangkalan City. Oh. Halang po niyang hambal niya nga ako ya open gid ako for the talks. No? Ano nga pag-istorya ang bot silingon ni Mayor Miranda? Ko nagusyaron lang sa okay mo lang na guro sa iya. Pero mo na i-prove niya lang anay ko no nga ako manerbisyo lang ko anay subong sa mga Kabangkalanon sa no? Niya kung ano magid matabo na balik ko sa normal kung pagpangabuhi kung perde magid ako no sa palabuton ng eleksyon no? May mga consultations sa mga supporters niya ano sigurado ka mo nga imuong ko asawa ko bilang vice mayor kaya basta hindi mo sigurado balo ka mo lifetime ng retirement sa kwan o ma-resign siya tapos magbalik sa back to zero naman sa no kung gusto niya tiyati basta ibutang nyo lang ko yung black kagihulog nyo ko sa italital ko atotos babaw bla tensyon ka panigurado man siya kung politikas Kabangkalan tiyarewa confirmation Miranda tandem si Kabangkalan City Mayor Benji Miranda. Wala man ako masiling 100% na ina. Kaya every time naman may mga ano naman na, no? Depende na na sa mga istoryanay. No? Kaya actually iba nagpa-float man, di kinahanglan ko man ipa-float man. No? Kung gapa-float sila, no, gapa-float man ta. So ang ako naman nila kagina of course gakuan man ko sa mga tao kung ano sa ila. Kung pabor sila o hindi pabor? So far, initially, pabor sila hindi. Pabor, gid. Kay nakita man nila, nga damo man municipality, ang city, nga magutod, mag-asawa, wala man kuno sila nakita nga problema. So siling ko, siguraduhon nyo lang, ang ginhambal nyo, sigurado ka mo. Kay siling ko, asawa ko, public school teacher. Pag once mag-resign na siya, resign gid na. Ma-broken in service na siya. Just in case ano, sige ko maluoy man kamo sa iya. Nga maluoy man kamo sa akon. Hindi na maghulig sa akon. Pero, muna siya. Full state kami of course. Ilang vice mayor to city councilor? Yes. Ilang po incumbent na councilors? Wala guro. Pero open pa ko gyapon na. Kung mayara man lang mag-istorya sa aton. Mablang ko ka sa slate mo councilors, tiga nabisipan ng... well, kung masiling ko gani, anytime pwede naman niya maistoryahan tarang nga bagay. Open niya diri sa ibabaw sa kalibutan niya pwede kita magistoryahan ay para maka-come up kita sa maayong solusyon sa aton mga hamilo. No? Win-win. Wala hindi ko ya dalok sa posisyon. Siling ko sa ila kung opdan niyo ko salamat kung hindi okay lang ko mapuli lamang ko sa akong barangay. Gusto ko man mga simple kay puro pila na ko kay years sa public service from Iski Kagawad, no? From Iski Kagawad to Kapitan Kagawad tapos Mayor Subong. 6 years as inyong kapitan army. 4 years as Kapgo as Iski chairman. 11 years as kapitan, 3.5 years as Kagawad, barangay Kagawad. Ano pa kung damon ako sa edad ko 48 subong damo ako nga kabudlayan na agyan. Okay. Si Mayor Benji Miranda. Anyway, damo man ta ganito obserbahan din sa mga LGU din no. Nga parona lakas sila ng mayor bata no, Mayor Maylani Cor magilimutan. Ang Vice Mayor Amay, no? Former Mayor Bordig Nicor. Sa bahin sang Hinigaran, ang bana Mayor, no? Mayor Nadi Arceo, may ka na dumanta ni Garan, no? May isyo patagaling pulapon sa Nigaran da sa Gilang. Patsimpuan ta na sunod si Mana, to bla. Itong ugahan ni Ma'am Kwanto bla, no? Lilibet, no? Oh, sige. Ang Mayor si Jose Nadi Arceo, Vice Mayor, asawa niya. Sa Binalbaga, namuman. Ang Mayor to, si Mayor Alejandro Mirasol. Ang Vice Mayor, si asawa niya, Mirasol man. Analin.
may rasol ang asawa. Grabe, no? Mirian? Oo. Why man na iya kuno sang kwan sang problema. Kung ang bana mayor, ang asawa vice mayor, kung bagay, pero galing kati daw kwan na iya. No? Daw pamintahan na iya sa mga pumluyo nyo da. Ano kamo na lang hindi nakaluwas sa inyo kung ano matabo na sa mayor, mag-resign, may itip ang mayor, pulos sa mo Japon, no? Pero situation gid nga ang posisyon why niya gid pasawa sa inyo lifetime, no? Abot sempoya, no? Masipaan man kamo da kag mapirdi man kamo. May araw din. Karon sa kaplaran ni Miranda o kag diri sa Silay ni Black o kay Mayor Judith Gallego last term ni Goles pero na bilin man na ginpulot mas tangkungan. Si Mark Goles. Maog man si Gallego ay gid sila ka balo ay tinimok-timok. Kaya mo nas politika, pero do ay gid sa kwaon nga incumbent councilor subong, no? Sa Kabangkalan si Mayor Benji Miranda kay ang kwanda subong ti grabe pitanay man Japon ang budget da. Sa mayor's office, no? Sang Kabangkalan City. Sige last part, no? Sinidrete gid pamangkot na lang gid siya kay way back dito kung last week to sang August or first week sa September, no? Last week ro, no? Sang August nagkadtutubla nagbisita ang aton nga regional director sang Police Regional Office 6, no? Kon PRO 6 Director Brigadier General Jack Wangki, no? Pod man si Mayor Benji Miranda. Tidaw ka nami ini kay dako nga pribilehiyo ini sa Kabangkalan City kay ang proposed nga headquarters sang NIR Regional PNP Regional Office, no? Dito ibutang, no, sa compound sang Sipisyo. Anyway, sa duta, way na problema kay donate ining duta kag boundary gid, no, kumadayon ng aton nga Negros Island Region, no, kon NIR. Isa ina sa maginantaw nga site sang NIR PNP Regional Office or headquarters, no, sa Philippine National Police. Tiaro, no? So dako nga bentaha para sa mga taga Kabangkalan, no? Ang ining pagbutang dito, plano pagbutang sang regional office sang NIR sa bahin sang compound or duta dira adjacent sa CPSU compound. Reaksyon sang alkalde sang syudad sang Kabangkalan angot sa siring nga maplano sa liwat, Mayor Benji Miranda. Yes, sir. Police Regional Office Inayar. Yes, Kabangkalan. May nagkapto di si kagi nagligad lang. I think Friday. Upod kami ni General 1K, ang atong regional director subong sang Region 6. So nangita sang area. Sulod ko. So may ara to kay according niya sang Central Philippine State University President si Dr. Muraca and mga board nga may allocated gid man nga 500 hectares para sa NIR, para sa mga regional center offices. Ang 100 dira intended naman ina 500, ang 100 kadto sa mga ma-displaced way, ma-relocate nga mga pamalay. Okay. Ang 400 para da sa mga kung anong opisina ang mapatindog diri. So ginupdan ko gid si General 1K dito tanaw sa area. So namian man sila. Kagkabay pa matigayon. Kay dako ni na nga bulig sa Kabangkalan kag especially ang aton nga graduates sang Central Philippine State University nga after sila may makatuan sila nga maobrahan. Di na nga area mayor. Sa area sang barangay Tagukon sang Kabangkalan. May pila ka area mayor hindi na ila to initial na mga 10. O basi masobrahan pa, o basi mabot pa sa 20. Ano binta si Mayor sa ato? Binta, hindi lang binta sa Kabangkalan, kundi binta sa Kabilugan, sa Negros Island Region. Una-una, sentro kita. Sa Occidental, sa Oriental. And lapit na lang dito. So, amo na. And then, ano pa? Hindi ka na magpabakal sang duta, kay ara na available nga duta. So, why na problema? Kisa magbakal ka pa duta, tagpila sa mong per square meter. Why nagabase sa mong per hectare? Per square meter ang baklanay. So donation na siya sa City of Kabangkalan? No, ang CPSU, Central State University. Okay. So ang reaksyon ni Mayor Benji Miranda sa plano nga pagatukuron sa dito makabanan sang PRO sang NIR.
sa Philippine National Police. Region Office no sang NIRPNP. Sige, 6 minutos sana kaligan sa tak ng alas 10 agad sa ato sa riga pagpalagad naman sa ato sa riga para tuntunan. Check na to nabi, no? Okay na to, no? Si Bombo Grace Nobaton. Sa ato sa riga pagpalagad may gamay la kita nga development, no? Sa bahin sa sining para yung nga pagpangita sang sining na anod sang baha kahapon, no? Nga isa ka 5-year-old nga bata nga lalaki. Based sa record ginasang aton si Deremo ha, so 5 ka tuig, no? So i-check naton kay do nakita na kuno. Ini bata ano ang mga development no? Sa dili makabanan di sa aton sa ringa makauto, the same time sa aton sa ringa makabombo konpiho na. So confirm na, i-check bito ko confirm na. Mangkuta sabi ko confirm na lang. Gamay lang gid, no? Kung confirm na lang, okay na malang na para ma-flash naton. Diri sa aton sa ringa makabomba din balik lang sa karon, no? Kung makaabot na sa dito sa bahin sa area, no? Sa sining na sa height, no? Ti kubi nga do basi masubo-subo na. Kabay pa, no? So hindi lang kita Japon magdula sa paglaom kay mo nag-embag ko as long as hindi na to makita nga ang lawas ang bata, hindi kita na gid mag-confirm diri. Sa mga kauturan sinato the same time sa aton nga makabombo. Sige, no? 7 minutos sa kaligan sa tak na alas 10 sa aga, medyo lang na tempo naton. Diri sa ato sa ringa para tuntunan. Tawag bito sa kwan atong in-interview naton kay Inabla, no? Kung alang-alang ang para nga ma-check na lang gid naton, no? Sino to gani, no? Mikey, si Ma Mikey. Sige, siyabing tawgi, no? Para before we wind up, yung makabanan, no? Ma-check naton ini. And then, to follow, ta na lang na ang patrol kung makaabot na dito sa area. Dito sa ato sa ringa pagpalag. 8 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 10 sa aga. Sige pang ulan, no? Medyo daw ano na, no? Nagkanay-kanay na. No, ang pag-ulan din karon sa ato, pero daw ang diri sa portion kuno kagabi isang Carvic o kahapon, no, nagtaas-taas sa tubig. Doon duman yung last year, September man to nga naglabot ang tubig diri ho, no, sa tubang sa estasyon sa Bombo Radio, naglapaw man da sa kwan sa tubang sa isa ka molda, no, naglapaw man da ang kwan ang tubig. Last year to September man to kung di ka mo malipat. Lipat ako sang pizza 9 bibla to mo. No, petsa 9 to sa September last year, nga nag-awas man ang tubig diri sa Carvico, diri sa Bandalagan Bridge. Grabe gali, no? So, sa mga kulturan naton, along-along lang kita, no? Pamana ng aton mahatag progryan sa inyo kay kung may mga pagbaha man gid, no? Unahon tagid luwas. Ato sa kagulingan importante nga buhi kita, no? Kag ti magdugay-dugay pang pagtiner naton diri no, sa kalibutan. Sige, no? So, pila pa ka porso alihis, andumanan, no, gamay area nagbinaha man sa bahin sang Takuling, no? Bauti kadamo gali, no, sa mga lugar nga inlomtaran, no, sang mga pagbaha. Alright, sige, no? So, stay tuned lang kamo, no? Mga kabanan sa ato na mga kauturan, kaya na kunado, konfirmado na ini. Sige, balikan ta na karon, no? Sa patrol diri sa ato sa mga taga Paramati. So, 10 minutos sa kaligan sa tak ng alas 10 sa aga. Medyo lang nato sa ringa tiyempo diri sa ato sa ringa pagpalagad. Pero confirm to, why mo pinamangkot? Ang mga nabilin to ko confirm. Sabado kita ng edisyon, petsa 14 sa bulan sa Setyembre tuig 2024. Ayun agad si Bombo Ponce Espino, nagapasalamat sa upo-upo na pagpamati para sa number 1 and most trusted radio network in the country. Ang Bombo Radio Philippines sa Basta Radio. Bombo! Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda naman ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice. Ipabili nini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo, kag syempre,
likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita diri. Ang mga causes ang chapped lips amo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtub sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agod nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. #1! Basta Radio Bombo! Unsa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini isa ka milagro. O kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan, mga misteryo
sang kabuhi, mga misteryo, sang kabuhi, kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton panatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi, DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod, kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Kagkaroon sa pagsugod sa aton pag-ong nga sugiranon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Aga ka pang nagpang-impake sa mga dalalon mo? Oo, Nay. Malakat naman kami ni Nong Dante eh. Kadtuan naman namon ang mga tigulang nga dalalaan sa mga ayuda nga ara sa listahan sang mayor. Amo gali. Kag malayo subong nga amon nga kaladtuan, Nay. Gani nagbalon ako sang ilislan kay hindi lang mapaktan, nagaulan. Kag ang kaladtuan namon subong tama kasuludlon nga lugar. Amo gali? Sige na ya. Amo na ako. Mapadulo na lang gani ako sa bangga kay Nung Ramon para nga makasakay ako dayon. Hindi ako gusto nga malate sa akon obra na Kay base kon maakiga naman ako sang amon nga head. Sige. Maghalong ka mo, ha? Hala, Nung? Nakita mo ba lang nakita ko? Ang diin? Ang tigulang sa gamay nga payag sa kilid sang taytay. May nakita ako nga tigulang, babaye, kag nagapamintana. Kag pamatsyag ko, nagakinahanglan siya sang bulig, Nung. Kung wala lang kutani kita nakadali, mapadulugan naton siya. Kag makadtuan naton. Pero alang-alang na kita sa oras Sino ayan ang kaupod niya sa payag nga ina, Nung? Kagkadelikado pa sang kahimtangan sang payag niya. Paano kung magdako ang tubig? Sigurado nga anuron gid ang iya payag, Nung. Mungkin salamat, ma'am. Wala sang anuman mga lolo, lola. Kag bilang pasalamat ko, ihatag ko ini sa imo, ma'am. Ma, bato nga kurti kasing-kasing? Kabay pa nga manamian kasi na, ma'am. Aba, oo. Nanamian ako, lolo. Mahiyo ko na mo. Balik ka mo diri, ma'am, ha? Sir. Aba, oo. Oo, lolo. Mabalik kami diri. Sige. Naghulat na sa amon ang salakyan Malakad na kami ni Nung Dante. Pero, base kung makabalik man kami dili sa Madason para nga magdulong liwat sang inyong mga grocery nga mga seniors. Makita gid ang kalipay sa naong sa mga seniors kay na samtang nagabaton sila sang ilang mga groceries. Oo, matuod. Ay, oo, gali, Nong. Nga man? Total, temprano pa man.
Dugay pa man mag alas 5. Basi pwede nato nga mahapitan ang tigulang kaina sa kilid sang taytay. Ate, sige ah. Kay, base ko nagakinanglan siya sang bulig. Mapalambot nato ni na kay Mayor. Ari na kita. Medyo malayo og galing distansya sang iya balay sa dala, no? Amo matuod nong. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo. Bombo Flash. Flash. Bombo Flash Report. 22 minutos ang nakaligan sa tag na alas 10 sa aga. Insakta na si Bobo Grayson Baton sa bahin sa area. Kung siya din nasa panining missing nga bata kapon pa, no? Matapos maanod sa mabaskog nga current sang baha. Insakta, no? Kung din ining area nakitaan ang ining nasambit nga bata. Sige, station naman ng inambal na ton kay Inabla, no? Nga ti ara na, no? Sa nga aga, tiway malabutan sang 24 oras. Kag ini siya makabanan ang nakitaan, no? Sa mga kabombo naton. At the same time sa ato sa nga mga taga-parmati. Doon tanay, no? Sa makadali ang inyo sa nga pagpamati sang matahom nga mga drama. Sugbon ta lang na karon, no? To, liyog ka na ito. Hindi ko pag bumanton. Oo, na. Ano man? Nag-advise lagi ko da sa imo to. So 23 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 10. Tsura ko, why mo giginalantaw? Oh, sige si Bombo Grace na baton sa piya kalinya. Bombo Grace, please come in. Mababon sa mga kabombo, wala gini signal. Nasapwan ining bata nga naanod kapon diri sa may barangay Alihis sa suba sa barangay Alihis kapon malasang hapon. Diri nasapwan sa may barangay Sigal Airport nga sakop sa may Purok RDN Sigay. Bali tukong lang gid nga oras na sapwan sa may agad ni sa nasapwanan. Oo. Sino nakakita gid? Then yung nakakita, gid? Oo, dahil lang gid mo po. Pamputun ko di ang gauban sa bayo. Nga, siya nila ko nakakita. Sir, ngayong aga, paano mo nakita ang bata? Nakita ko sa ma'am. Kita mo kung ito ma'am, para makabulig mo sila ba ma'am? Kasi? Sa Pagita 3 ma'am. Ano pangalan ta? Rico ma'am. Rico? Oo. Ano Rico? Dilata ma'am. Dilata? Oo. Bali, ano oras ka nang? Nakita ko mga alas 9 dyan ma'am. Nakita ko sa baybay dito ma'am. Katabo na. Ano mo, sir? Why ma'am? Isa, extra na ma'am eh. Kaya, destroyer. Ba't ma'am kaya, mga tayo bulig, mga tayo, bantay. Mga ano oras ka nang sulod ang itayan? Tapos na ibig ma'am. Tapos na ibig medya. Tapos na ibig medya. Oo. Kita mo sa pilang minuto ng ikat? Mga 3 minuto, yung tanong ma'am. Ibig baybay, nakita. Ma-describe mo kung paano mo siya nakita? Nakita ko ma'am, yung ulo yung ma'am, para sa balas, gito ma'am, tabunang, bisa sa kawayan, kaya ang ATL, nakagwa lang. Oh my God! Sa tungakit ma'am. Natabunan sa dagat dito ma'am. Okay. Natabunan sa? Kawayan. Yung mga kawayan. May mga pilas siya, sir? May mga ambot lang ma'am. Yung tangay, yung kalangapat mo. Kami ko ma'am, mga kapagitali ma'am. Yung pamilya ma'am. Pero diri ka? Napagita 3 ma'am. Okay. So, bali, pagkakita mo sa iya, ano na tong color ya? Galag? Lagom na sa ma'am. So, lalaki na siya, no? Lalaki ma'am. Maniwang. Maniwang siya daw. Bali, anong ginag-push sa imo nga gusto mo gid makabulig? Gusto ko ma'am makabulig ma'am sa ila pamilya man ma'am. Kasi voluntary man kami di ma'am. Pinaligay mo kami ma'am. Hindi mo ni printe? Hindi ma'am. Mga salary mo kami ma'am. Sabihin nga part mo siya nakita dito sa likod. Hindi ma'am, solda gid ma'am. Oo, sakop sa barangay. Hindi sa Bando. Bando, Purok sa Bando. Purok sa Bando. Barangay Singkang? Oo, barangay Singkang. Bali, ining bata nga lalaki nga po nadula niya siya mo sa barangay Alihis, no? So ba? Di, ma-describe mo sa ino kalayo ina? Lapit-lapit ma'am, mga 30 minutos lang bro, lakto ng puntaw. Oo. Yung agaw mo ko, ngita man may pero makabulig mo sa mga tao man daw ang gusto makabulig man.
Wala ako. Ito pa ni Bayo. Dito na tayo, ma'am. Wala sa chinilas, ma'am. Pero nakita ko. Mama Paul, Oo, exact ang lugar ng Bombo Grace. ang exact na lugar liwat niya, sir. Serbando, ma'am. Purok Sa bando. Serbando. Purok Serbando, Barangay Singkang Airport. Singkang. Sa tunga niya siya, sir. Ang gusto mo, isa, ma'am. Ang tubig, ro, taga-drenas mo. Dira, manugunas, ni? Manugunas, ma'am. Sa tuhan, gid. Tuwag, isa, ma'am. Pagka kita mo, pila ka mo nagtuangay? Ako lang isa, ma'am, nagapat, ma'am. Sinasulat mo lang gid Oo, sila? ako lang isa ako nagapat. Mag-ano lang, ma'am. Ay mo na matyagan mo? Ano, ano naman ko, pangulba man ko. Tapos, sino ka na nawag? Mga destroyer, ma'am, yung naman yung mga grupo, manamon. Plan chairman, may vice. Nagagmas mga grupo dahil. First time nakakita ba, tama, ma'am. Ang iba niya nga mga individual, or mga persona nga nagkalaro. Well, ma'am, kung First time lang. ma'am, mga kaluwas bata, ma'am. Pinastorya mo ng nanay ko na eh. Well, ma'am, okay lang sa ako, ma'am. Kung kapatan rin makabuk. Sige, ano pa nga tayo, Rico Julata, ma'am. Rico Julata, taga Puro. Kapagkita, tre. Sige. Thank you, kid, sir. Oo, thank you, kid. Oo, bumapon, gaulan na. Mapasilong kita. Amo nang nagpanaog to gali, kanang kuha sa bata. Oo, kay kagina, bumapon. Sara kita sa may taytay, bala na yun. Sa National Highway, bala. Haling kami sa sumag mo. Oo. Tapos, mapapanaog sa isang ilan nga ginagamit pala nga bangka na pang-rescue, gina dito sa taytay. Kaso nagtawag, may nagtawag sa ilan. So, timing man nga kita. Amo to dayo nga nagdali-dali kami takadto pag i-confirm kung inibala nakita man gid. So amo na po kumpirmado nga ining bata nakita amo ni nadula kagapon. Sige, haiti kaluluoy, no? Rest in peace na lang sa iya. Kabutambal sa rescuer kina sa Bacolod, sa dere mo nga ti layo ng chances na makita pa sang buhi, no? Makita man gid tuod pero masubo-subo na. Kay ti posible nga ti mabawian ini sang kabuhi bako sa hindi naman mamanage yung kagalingon yung alawason, no? Sa mutong kabaskog nga current sang tubig. Sige lang, ang pamilya, tidugay-dugay na maabot na nila. Abantayan mo lang na Bombo Grace, no? Makakuha kita duga ng mga interviews. Yes, bumapon. So, sundan tani sir. Actually, ari ding pamilya. Kaso kay hinibi, tapos wala tang anhan, maistorya, gid. Kay tungod sa dasig sang sitwasyon. Kay nagabulig sila. Ang nanay, guro bumapon, ang nanay, to. Wala uluhin lang para kakuha kita interview. Oo, ang nanay sa barangay hall, kag ang pamilya nga nagabulig, mga pakaisahan ng gasalong. So, kuanta ni karon sang pahayag din nila, no, sa pagkasapo sa ila sa niya nga himata. So, bloated na ang bata? Hindi siya bloated. Hindi. Ang iya lang sige hapon nga ang badibin, no, kag so, naglutaw na gid siya, no? O sampay lang? Wala siya nasampay. Dara sa nakatabi lang siyang kawayan para sa dagat. Tapos, hindi mo siling nga dalom, gid mo. Tapos, ang iyan nga lawas, itom na bubupon. So, naman siguro nga nag-bloated siya. Oo. So, kaluoy man sa iya, no? So, kompleto na iya. Short kag iya nga bayo. Okay. Ati, sige, no? Okay, so, at kubing ati na lang na guro sang punerarya man, no? Kag ipauli sila balay ito. Barangay Alihis, no? Sila? Oo, bali diri ni sila mo Alihis kag Takuling. Okay. Oo. Sige, iba mo po sa dugangan ta ni karon. Oo. Tapos sini nga breaking news. Mo po sa ini si Bombo Grace and the Batang number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Bombo Flash Report. Sige, no? Salamat sa kay Bombo Grace rin na baton sa siling update. Nakita na ang bata nga na-missing kahapon. Tapos sa ginaanod sa pabaskog nga current sang baha, no? Sa area sang Barangay Alihistri sa siyudad sa Bacolod. Rest in peace, sa siling 5-year-old nga bata. Nga pa interviews karon kag development, no? Angot sa siling kaso. Kagati ang mga interviews pa sa pamilya labi sa Iloy sang siring nga bata. Balik kita sa aton siring nga drama. Kinahanglan pa naton nga magpanaog sa dalan o galing makalambot sa iya nga payag. Sige lang Kay bisan ako daw curious man sa iya Dali. Manaog na kita diri sa salakyan. Oo, anong?
Samtang nagahilapit kita sa payag, daw kalain sa mga panhimahuan ko Matuod nung no? Nung, may mas ako diri sa bag ko. Anay ka ha? Kay kuhaon ko. Ari. Ari nang imong isa. Kay akon man ang isa. Abe. Salamat ha. Nung, Ari na kita sa atubang sa iya nga payag. Do kalinong nung? Madali lang kay manawag ako. Tagbalay! Lola! Ara ka dira? Wala sang may nagasabat ho. Tilawan ko abi nga magpanawag liwat. Lola! Tung? May nagaubo? Basi kung ara lang siya sa sulod. Mga abyan kami Lola! Hatagan ka kung tani namon sang groceries. Wala siya nagasabat sa baylo. Ubo lang niyang mabatian naton. Basi kung hindi siya makabati no? Sudlo na lang naton siya. Ate, sige. Uy, ating plastic bag nga ini nga may groceries Anong? Abi? Buksan ko na lang ang kawayan niya pertahan. Ara, bukas na. Hala? No? Ara siya sa tunga sang payag. Nagahigda. Kalain sang ibaho. Dira nagahalin sa pila sa iya tiil. Nga doon nagkakaagnas na. Dali ka. Palapitan natin siya. Lola? Kamusta ka? Nga nag-aisahanan ka lang diri. Makaluluoy man siya. Sa panulo ko sa iya. Masubra no bintaan niyo sa siguro Lola, nagatrabaho kami sa isa ka foundation. Kaginabuligan namon ang mga abandonado ng mga tigulang. Wala ka ba sang paryente dire? Nagihom siya? Kag daw ka misteryoso ngayon? Kaniwang sa iya katama. Daw tulan na lang siya nga ginputos sa panit. Lola, hatagan ka namon sa groceries kag mga bulong. Nung, daw may nabilin pa man yung bugas sa sako. Kag daw may mga dilatas pa man ta. Ang maayos siguro, kuhaon na lang naton atunong. Kag ihatag kay Lola. Sige. Madali lang ha. Kay may kuhaon lang kami sa salakyan. Dugang ato nga bulig namon sa imo. Mabalik kami dayon. Kabugat. Ari ginhatag na lang namon sa imo ang bilin nga mga bugas sa sako. Kag may mga dilatas man dira sa sulod, imo na inatanan. Nagihumon siya. Kag daw ka lang po na. Hindi! Buaya! Hindi! May buaya nga nagwahalin sa idalom sang katris ang tigulang!
Ginahapuhap niya ang ulo sang buaya? Lula, basi kung kagton kaniya? Nung, nagihom lang siya. Hindi! Ang buaya! Nagapalapit sa ato, no? Dalagan! Hindi! Hindi! May buaya mo sa portahan! Sa bintana! Dali! Dali! Hindi! Nong! May nagtangwa pagig nga isa! Lola? Anong buhat sa lingon sini? Hindi! Gintiplang lang niya kita! Hindi! Ang buhaya! Hindi! Buhaya! Nang! Oh, Diyos ko! Nang Dante! Hindi! Wala siya nagahulag! Patay na siya! Hindi! Ang duha ka buhaya! Ara! Nagapalapit sila! Hindi! Ginpulihan nila kaon sinong Dante! Sa balayan! Makabit ako! Dila ako matinan sa ibabaw! Diyos ko! Makaluluoy man sinong Dante! Halos wala na sang bilin ang lawas niya! Hindi! Ang isa ka buaya! Gintaba niya ang isa ka bayan sang lawas sinong Dante! Hindi! Kinhatag niya sa tigulang! Anika, ang akong cellphone! Kuhaon ko sa akong bag! Aring cellphone ko! Ang tigulang! Ginusap niya ang unod dinong Dante! Diyos ko! Ano ba lang asahis ang tinugang tigulang nga ini? Ano? Diyos ko! Hindi man ako pagpabahi. Hindi man. Madayal ako. Malawag ako sa opisina. Maparescue ako. Salamat. Nagaring na. Hindi. Nabuyan ko akong cellphone. Kaya nakibot ako nga hinali lang nga nagpalak ang buaya. Hindi. Ginpulot sa tigulang ang cellphone ko. Kaginbutang sa iya kilid. Diyos ko. Kabay pa nga may nakasabat sang tawag ko. Kabay pa! Tabang! Tabang! Diyos ko! Paano ako diri makahalin? Kinakapoy na ako sa kahimtangan ko diri sa balayan. Kinakapoy na ako. Ang mga buaya, wala na nagahulag. Natulugan sila sa kabusog. Kagang tigulang na lang nagabugtaw. Apang nakita ko, ito nagapiyong-piyong naman ang iya mga mata. Aparador? Ang aparador ni ina. Magamit ko ina. Tinguhaan ko nga makalambot sa ibabaw sini. Kinahanglan nga mabuhat ko ang ari sa huna-huna ko. Mahinahinay ako. Makamang ako din sa balayan. Pakadto sa uluhan sa aparador nga ina. Salamat. Ari na ako. Karon, lambuton ko sang akong tiil ang likod sini. Kag sipaon
Agud matumbahan ang tigulang. Karon na, sipaon ko na. Ato, natumba na nga parador. Kag wala man ako makabati bisan tig-ik lang sa tigulang. Kag ang mga buaya. Nagakatulog gihapon sila sa kabusog. Karon, manaog ako sang hinay diri sa balayan. Kag kuhaon ang cellphone ko. Ari na, nakuha ko ng cellphone ko. Karon, mahalin ako dire. Dire ako sa bintana maagi. Ari bintana. Mataklas ako. Hindi! Buaya! May buaya nga nagatangla sa bintana. Hindi gihapon ako makahalin dire. Mabalik ako sa balayan. Kag magpanawag. Kinahanglan nga makapangayo ako sa bulig. Diyos ko, puliki man ako. Hindi man pag-itugot nga ang naagyan ni nung Dante. Maagyan ko man. Patrol car? Nakabati ako sang tunog sa ilang sirena. Salamat! Salamat! Ang mga buaya nagbulog taw? Hindi. Ato, madasig sila nga nagkamang pagwa sa balay. Kag nagdiritso sila sa suba. Ari na mga pulis. Tabang! Ari ako diri! Tabang! Mina! Anak! Ay! Ang laom ko! Kung hindi ko na ikaw makita, liwat. Ang laom ko! Katapusan ko na, nay. Apang gagkaluyan pa ako sa mahal nga Diyos. Kag nag-abot ang nag-rescue sa akon. Kag kanugon. Nga wala mapatay ang tigulang nga ato. Sang natumbahan siya sang aparador. Nabuhi pa siya. Apang manabat siya sang iya kalain ay. Manabat siya. Uti, paano ang mga buaya sa amo nga suba? Suno sa kapulisan. Madugay na kuno sila nga nagapanghalit sa mga residente sa among nga barangay. Ginkaon nilang mga kasapatan. Kag ang mga tawo, amuman, ginapamatay nila, nay. Kag isa na dira, amo sinong Dante. Nay, gusto ko nga magpasalamat. Mapamisa kita para sa akon ikaduha nga kabuhi nga ginhatag sang mahal nga Diyos. Mapamisa kita, nay. Oo, anak. Oo. Magabiyak, natapos na itong matahong kasaysayan sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Number 1! Bombo Radio Philippines. Patuloy na number 1 sa drama. Fast Radio Bombo! Ang hair loss o pagkaunod sang buhok ang isa sa pinaka-common nga problema sa bilog nga kalibutan. Santo sa pagtuon, ang tag sa kapersona nagakadulaan sang isa ka gatos ka strand sang buhok kada adlaw. Paano ba lamang punggan ang pagkaunod sang buhok? Una, dapat regular nga habunan ang buhok gamit ang mild nga shampoo. Makabulig man ang pag-inom sa mga bitamina batok sa hair loss, kaangay sang vitamin A, vitamin E, kag vitamin B. Ginarekomenda man ang pagmasahe sang scalp gamit ang essential oils. Likawan ang pagbrush sang buhok kung ini ang basa. Testingan man ang pagpahid sang garlic juice, onion juice o kung ginger juice.
Ipabilin ini sa buhok overnight kag bunlawan pagkaaga. Importante man nga magpabilin nga hydrated gani mag-inom sang madamo nga tubig kag likawan ang pag-inom sang alcohol, pagpanigarilyo kag syempre likawan ang stress. Masami bala nga dry kag nagakapilas ang imo nga bibig? Masami nga dry, nagahapdi o kung nagapanit-panit ang bibig sang isa ka persona, kung mayara ini sang habit nga pagdilap o kung pagkagat sang iya kaugalingon nga bibig o kung paggamit sa mga produkto nga makairita dere. Ang mga causes ang chapped lips sa mo ang dry weather, kakulang sang oil gland sa bibig, paggamit sang lipstick o kung lip balm nga hindi hiyang ang bibig bangod nagakairita ini. Tuman nga exposure sa adlaw kag hindi pag-inom sang bastante nga tubig. Ang ginarekomendar nga treatment diri among paggamit sang husto kag maayo nga lip balm, pag-inom sang madamo nga tubig kag paglikaw sa masami nga pagdilap sang bibig. Kung maglala pa ini, magpadulong na sa espesyalista agud mahatagan sang kakaigo nga prescription para sa bulong. Kalabanan sa karon ilabi na sa mga pamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion nga nagausar sang gadgets. Apang ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones. Nakahibalo bala ikaw nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas sang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatin-an. Dapat nga ipabilin nga yara lamang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga magsobra sa 4-5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutes nga break matapos ang 1 ka oras agod nga makapahuway ang aton nga eardrums. Masami nga tidloan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang earphones. Siling nila, mas malambing ang bata kung ini ang nagtiti sa iloy tubtob sa duha ka tuig. Ang breastfeeding, ang mayara sang maayo nga ituga sa iloy kasubong man sa lapsag. Ang breastfeeding ang nagahatag sang nagakaigo nga nutrisyon para sa mga babies. Ang breast milk, ang mayara sang importante nga antibodies. Nagapanubo man ang breast milk sa risgo sang balatian kag infections. Nagapromote man ang gatas sang iloy sang healthy nga kabugaton sang lapsag. Sarang man nga makapaalam sa babies ang breastfeeding. Samtang sa iloy naman nga nagapasuso, nagabulig ang breastfeeding sa pagbuhin sang kabugaton. Nagabulig sa pag-contract sang uterus, nagapanubo sang risgo sang depression, nagatap na sang menstruation, kag makabulig sa pag-save sang oras kag kwarta. Mahilig ka bala magkaon sang chicherya? Dapat nga likawan ang masami nga pagkaon sang processed junk food sa baylo pilion na lang ang pagkaon sang matuod nga pagkaon. Santo sa mga research ang processed junk food ang tuman ka makahalalit sa lawas. Ang ini nga mga pagkaon ang ginhimo agud nga mag-trigger sang pleasure center sang tawo kung sa diin ginapapati sini ang utok nga magkaon sang sobra-sobra. Kung kaisa nagatuga man ini sang food addiction sa pila ka mga individual. Apang mga kabombo ang mga processed junk foods ang may manubo nga fiber, protein kag micronutrients samtang mataas man ini sa mga hindi healthy nga ingredients kaangay sang added sugar kag refined grains. Ang processed junk foods ang hindi man makahatag sang calories sa lawas. Ang 1,000 peso bill nga ginapagwa sa karon sa Bangko Sentral ng Pilipinas ang isa na ka polymer banknote. Ini ang nagaisahanon nga Philippine Peso denomination nga mayara sang polymer banknote version. Ang Cotton Abaca version ang naga-feature kanday Jose Abad Santos, Vicente Lim, kag Josefa Lianis Escuda sa atubang. Samtang ang Tubataha Reef Natural Park kag South Sea Pearl ang gina-feature sa likod. Samtang ang polymer version naman nga una nga gin-issue sang Abril 2022 ang naga-feature sang Philippine Eagle sa atubang samtang sa likod padiho ang design sa iya sang Cotton Abaca version. Yari ang mga tips agud mapabilin nga mahipid ang 1,000 polymer banknote. Hindi pagsulatan, hindi pagpiluon, hindi pagguntingon, hindi pag-staple, hindi paggamitan sang rubber band, hindi pagsunugon o kon ipalapit sa kalayo, hindi pagplansahon bangod ini ang malunay, ipalayo sa mga toxic chemicals, kag ang katapusan, hindi pag-i-expose sa mataas nga temperatura.
Uso sa karon ang eyelash extension. Bangod madamo ang luyag nga makaangkon sang malaba kag madamol nga amimilok. Apang nakaibalo-bala kamo sa marisgo sini. Ang natural nga amimilok ang nagaprotect sa mata, batok sa yabo kag mga debris, gani madamo ang nagapanumdom nga ang extensions ang mas makaprotekta diri. Apang suno sa mga eksperto, hindi ini matuod bangod gina-divert sini ang hangin nagikan sa mata kung saling ginapagwa ang mga particles apang ginapasulod ang moisture. Magluwas diri, makatuga pa ini sa iban nga problema, kaangay sa allergic reactions, kalabanan nga mga glue nga ginagamit ang mayara sang preservative nga formaldehyde nga makatuga sa allergic reaction sa mata kag sa panit sa palibot sini. Posible ba ini nga tunaan sang dry eye kag stye o kun eyelash infection bangod ang higko o kun bacteria ang nagakatrap sa eyelash extensions. May mga tanom sa aton palibot nga ginabaliwala lamang bangod wala na hibaluan nga mayara inisang madamo nga mabulig sa aton agod nga mapabilin nga maayo ang aton ikaayong lawas kaangay sa huya-huya. Ang huya-huya ang scientifically kilala bilang Mimosa pudica kag ginatawag man nga touch-me-not plant. Ang ini nga tanom ang mayara sang madamo nga health benefits. Santo sa pila ka mga pagtuon, ang huya-huya ang nagahatag sang relief sa asthma, kag ginakonsiderar nga antibacterial, analgesic, antidepressant, kag diuretic. Ang pagkonsumo sang juice sang dahon sang huya-huya, ang bulong sa pila ka mga balatian kaangay sang high blood pressure, kag makabulig paayo sang insomnia, bangod bayara ini sa anti-stress property nga nagabulig pa relax sang tao agud makatulog. Ang juice nagikan sa dahon sang huya-huya ang makabulig man regulate sang blood sugar levels, paagi sa paghatag sang nagakaigo nga insulin kag makabulig man ini sa mga nagasuprer sang diarrhea. Yari ang mga dapat mahibaluan angot sa whooping cough o pertussis. Ang early symptoms sang pertussis ang nagalawig sang isa tubtob duha ka semana. Ini ang ginalakipan sang sipon, hilanat, panalagsa nga pag-upo, apnea o kun kabudlayan sa paginawa, kag cyanosis o kun pag-purple sang baby. Isa tubtob duha ka semana halin sang nagsugod ang una nga sintomas, diri na nagaumpisang pagbarukoy sang bata o kun lapsag. Ini ang nagadugay sang isa tubtob 6 ka semana o kun 10 ka semana kag nagalala. Diri na mabatian ang whooping sound bangod ginalagas sang bata ang iya paginawa matapos ang pagbarukoy. Ipakonsulta gilayon kung nagasigi ang ubo sang bata. Nabudlayan maginawa kag wala sang gana nga magtiti. Paano malikawan ang whooping cough o pertussis? Ang pertussis ang highly contagious o tuman ka makalalaton nga respiratory illness. Ang pinakamaayo nga pamaagi agud malikawan ang whooping cough amo ang pagpabakuna. Mag-practice ang good hygiene o kalimpyo agud nga malikawan ang paglapta sang bakterya nga makatugas sang whooping cough kag iban pa nga respiratory illness. Tabo ni ang baba kag ilong sang tissue kun mag-ubo o kun magpangatsi kag iaboy galayon ang tissue nga gingamit. Kun wala sang tissue gamiton ang upper sleeve sang bayo o kun siko. Number 1 Fast Paradyo Bombo. Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalos sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end.
Once, there was a love. Sa tagsa kakabuhi sang tawo, kag sa tagsa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kag karon, sa kasugpon sang kasaysayan ni Janine, agin pasakop ni Jasuping, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan, kutob na lang sa damgo. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know Ay, kabuang gid sa ako na. Nga balang kini ko mapunggan ang akon mga luha. Pahiran ko inya. Hindi ako maluyag ang makita ni tita kag tito na nagahipi ako. Sa sulod sang 7 ka tuig, ginantusan kong balatsyagon ko. Nagtrabaho ako para makaeskwela ako. Kaya makatapos ang kurso nga ginkuha ko. Nagbaka-baka ako sang obra. Nagbaton pa ako sang 2 ka part-time job. Tubtob lang nurse ako. Kanaka-obra sa isa ka ospital. Nga ginaobra ni Tito Mike gabana ni Tita Lucy. Ginbuhos ko nga akong panahon sa ospital. Kulang na lang. Gusto ko nga pag-abot ko sa balay. Malipong na lang ako sa kakapoy. Para hindi na ako makabatsyag sa ginatawag nga homesick. Kagang kasakit. Nahidlaw na kita ko kay Dave. Kagsubong, finally, nakapauli gid man ako. Oh, nga wala ka pa nagtulog. Ang maayo pa, magpahuway ka na. May jet lag ka pa. Ay, tita. Nalipay ako nga. Nakita ko naman kamuliwat kang makaupod. Juan, iha. Ang maayo pa siguro, diri ka na lang. Total, nagaisahanon ka na lang dito. Doon nagsala gid ako. Agin paapas ko pa ikaw dito kay tito mo. Nga manog-retire na siya sang tion gato. Ay, okay lang, tita. Kinahanglan ko lang isa ka bulan nga bakasyon. Pagkatapos, mabalik na ako. May lang gani kagin pasugtan ako eh. At least, matiliwan ko nang mag-spend sang long holidays pareho sang Christmas. Kini, may tiyon ako sa pagbisita sa mga abyan ko diri sa Pilipinas. Oh, of course. Hindi mo pagkalimtan nga duawon sila ni tita mo, ha? Masani kanila nga ginakamusta sa akon eh.
Kung kaisa, nagabisita man sila diri. Nakaibalo ka naman siguro nga nagsaylo sila sang ilistaran. Oo, tita. Tata, sige na. Magpahuway ka na. Kay buwas, makadto ka na sa ila. Malipay sila kung makita ka. Oh, Janet, ikaw gid ba na? Oo, tita. Ari na ako. Nagbakasyon ako. Abo, Diyos ko. Ikaw gid, Janine. Tita, ginahidlaw ako sa imo. Abo man ako. Madugay nga nadula ka diri. Kag salamat nga ari ka na. Si Tito. Ay, ato siya gali sa sulod. Dali ka. Sigurado nga malipay siya kung makita ka niya. Tita, kamusta nagalisin ng Cora kag sinong Henry? Dako nang ila anak, no? Ay, abaw oo. Mabisita sila kuno diri sa Badason nga si Mana. Amo bala? Ay, ang cellphone ko. Madali lang, tita, ha? Hello? Sunshine, salin ka pala. Ari ako din sa ilan ni Tita mo, Lucy. Wala ka gani nagpasugat sa akon sa airport, tapos wala ka pa diri? Ari ako diri sa ilan ni Tita Clara. Iyatag ko sa imong ilang